Si Erwin Garcia sa exclusive interview ng Bombo Radio, hindi lang ang mismong iboboto ang kinakailangan nating isipin para sa publiko at kundi ang angkop din naman na gawain para hindi masayang ang kanilang magiging pagpili ng mga kandidato. Isa na rito ang pagtitiyak na hindi lalagpas sa tamang bilang ang ihahalal na kandidato para sa partikular na mga posisyon, habang importante rin ang kalinisan. Huwag masayang yung mismong balota na siyang gagamitin. Payo pa ni Garcia, iwasan ang paggamit ng mga damit, mask o kaya naman ay sombrero at iba pang kagamitan na may larawan o kaya naman ay pangalan ng kandidato. Sa ngayon kasi mga kabombo, maliban sa liquor ban ay ipinagbabawal na ang pangangampanya at iba pang political activities. Narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay COMELEC Commissioner George Erwin Garcia. Alas 6 ng umaga hanggang alas 7 po ng gabi ang ating pong pagboto sa araw po ng Lunes. Huwag po niyong kalilimutan, kahit po wala kayong dalang ID, basta ang pangalan niyo po ay nasa sa mga bawat presinto, kayo po ay makakaboto. Pero huwag niyo po kakalimutan, mag-face mask po kayo, ha? At sana po yung face mask niyo, wala na po nakalagay ng mga imahe pa ng mga kandidato at baka kayo sabihin nangangampanya. Hindi po kailangan, uulitin ko po, hindi kailangan ang face shield, RT-PCR test, antigen test, hindi po kailangan at siyempre lalong hindi rin kailangan ang vaccination card. Kahit po kayo hindi bakunado, kayo po ay makakaboto sa darating na halalan. Kung pwede po, ang t-shirt nyo wala na rin pong imahe ng kandidato. Kahit po anong kulay pa yung suit nyo, okay lamang po yan. Hindi po namin pagbabawal ang mga cellphone, maipapasok nyo po yan sa mga presinto, pero please lang naman po, pakiusap din. Huwag nyo na pong gamitin habang kayo bumoboto. Huwag na magpa-selfie at huwag na magpa-picture-picture kung ano pa. Baka po kayo ma-object ng isang watcher at sabihin pinipicturean nyo yung balota. Bawal po kasing picturean ang ating pong mga balota. Sa ating pong mga nakatatanda, PWD, sa mga nanay po na magluluwal ng kanila o sila po ay kasalukuyang sila po ay nagdadalang tao, sila po ay makakaboto doon sa ground floor. Meron po tayo, kung may mga second floor, third floor ng building na pinobotohan nyo dati, meron po tayo inilaan na tawag po natin dyan emergency polling precinct or polling place. Doon po kayo boboto kung gugustuhin nyo, ang mga balota nyo ay dadalhin sa inyo. Kung kayo po ay 37.5 degrees pataas ang temperatura, may nararamdaman na kahit na anong simptomas ng COVID-19, huwag po kayo makakaalala rin, makakaboto pa rin po kayo. Kaya lang, hindi po doon sa regular na presinto kung saan kayo bumoboto, dito po kayo pabobotohin sa ating isolation polling precinct. Ang mga balota muli ay dadalhin din po sa inyo. So yan po ang ating mga paalala at Ay, Commissioner. Huwag na magdadala ng bata. Huwag na magdadala ng bata, Bombo Dennis. At iwanan na lang po sa bahay. Meron pang humihirit dito. Yung pag-iingat naman po sa balota, siguro uling hirit na talaga to. Ay yung pong balota natin, huwag pong tutupiin, huwag pong babasain, huwag pong yuyukutin, huwag pong pipilasin. Pagka po nasira ang balota, o sa inyong kagagawa dahil hindi na tinanggap ng mga makina yan, hindi po kayo papalitan o bibigyan ng substitute ballot. Subalit, kung ang kadahilanan hindi naman dahil sa inyo, maaaring kadahilanan kagagawa ng electoral board, yan po ay papalitan sa inyo. Muli, Bombo Dennis, hindi po baling kulang ang boto nyo doon sa kung ilan yung nire-require. Ibig sabihin, pag sinabing isa, dapat eksakto ang boto isa. Hindi pa pwedeng dalawa, magiging straight po ang boto, hindi bibilangin. Pag sinabing 12 lang po, pwedeng kulang, pero hindi pa pwedeng sobra dahil hindi na po mabibilang yung boto nyo, sayang din lang po. Subalit, hindi po maapektuhan yung buong balota, maapektuhan lang po yung mismong posisyon na sumobra ang boto po ninyo. Tinig ko yan ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, nadiskubre ng Commission on Elections si COMELEC ang humigit-kumulang 800 vote counting machines na may depekto sa huling testing at sealings. Base pa sa report, kabuang 790 VCM ang nakitang may depekto na mas mababa sa 1% ng kabuang bilang ng mga VCM. Gayunpaman, hindi naman bababa sa 233 VCM ang napalitan na noong araw ng Sabado. Hindi rin bababa sa 143 SD card ang nakitang may depekto, ngunit 107 naman ang napalitan na.
Ang huling testing at sealing ay nagsimula yan noong Mayo 2. Sinabi naman ni Acting COMELEC spokesperson John Rex Lodianco na ang mga hindi nagamit na balota sa araw ng halalan Mayo 9 ay hahawiin yan sa kalahati ng Electoral Board bilang bahagi ng proceedings pagkatapos ng pagboto. Sinabi rin ito na ang mga ito ay nakasaad sa mga pangkalahatang tagubilin para yan sa mga Electoral Board at ididagdag na ang 2 kalahati ilalagay naman sa magkahiwalay na mga sobre. Sa iba pang developments, may kabuang 472,559 mula sa 1,697,250 na mga botanteng Pilipino sa ibang bansa ang nakaboto na. Samantala mga kabombo, check natin yung bahagi po ng Cotabato City dahil nagkaroon ho ng tensyon itong nakalipas ho na gabi at alamin natin kung kumusta na sila sa kasalukuyan at yung presensya ng ating mga otoridad. Alamin natin sa pag-uulat ng Star FM Cotabato. Bombo Dennis, Bombo Jane, tumiklab ang tensyon kagabi dito mismo sa Bangsamoro Government Center, particular sa may bahagi ng COMELEC Bar matapos hindi pumayag ang mga supporters ng isang grupo na i-transport ang mga VCM dahil gabi na at maaaring magkaroon ng anomalya sa mga VCM. Nabalot naman ng takot ang mga guro na magsisilbing electoral board matapos mambato at manghampas ang mga di pa nakilalang mga tao. Basag ang salamin ng isang nakaparadang sasakyan sa harap mismo ng COMELEC matapos anyang paghahampasin at batuhin ito. Nilinaw naman ni Attorney Nagib Sinarimbo, Secretary General ng UBJP, na kaya umusbong ang tensyon dahil sa transparency ng pag-transport ng mga VCM. Kinukwestiyon nito kung bakit itinransport ang mga VCM kahapon or bakit hindi itinransport ang mga VCM kahapon ng tanghali at bakit kinakailangan pang abutin ng gabi bago ito ilipat. Ay ayaw i-escort ng PNP Cotabato City dahil hindi pumapayag si City Director Javier na i-escort yung mga sasakyan na magdadala ng BCM doon sa mga eskwelahan. Pati si Colonel Rostia ng Task Force Cotabato ayaw din niya i-escort yung mga BCM. Ang dinadahilan nila, nagkausap kami ni Election Officer Ali, ay dahil daw hindi safe yung pag-transport kaninang tanghali. Late in the early tonight, nung gumabi, nagkaroon ng change doon sa election officer. May lumabas na order na may panibagong election officer. Ito si Attorney Mustafa, galing ng Lanao del Sur. Nung nag-assume siya kagad, hindi ko rin alam na nagkapalitan. May tumawag sa akin na pinupush ngayong gabi na ilabas yung mga BCM ngayong gabi para daw madala na doon sa mga polling places. Merong mga tao na ayaw nila, humarang sila doon sa paglalabas. Kaya ako nagpunta ako rito para makausap si Election Officer Mustafa para alamin sa kanya kung ano ang talagang plano, kung ito ba ay ilalabas ngayong gabi. Sa pag-uusap namin, sinabi ko sa kanya na hindi advisable na ilabas ngayong gabi. Kasi kung hindi safe kaninang umaga na may araw, maliwanag, wala pang tensyon, paano magiging safe ngayong gabi? Yun din ang pinapaliwanag ko kila Colonel Rostia at saka si City Director Javier na kung ayaw niyong pumayag kaninang umaga na i-transport yung mga BCM papunta dun sa mga schools dahil ito hindi safe, paano natin i-justify sa mga tao na safe ngayong gabi at merong tension na i-transport yan. So yun ho yung naging cause talaga nung tension rito kanina. Yun yung pinag-usapan kung paano i-resolve. Si Attorney Nagib Sinarimbo, Secretary General ng UBJP sa naging eksklusibong panayam ng Star FM Cotabato. Samantala, mga kabombo ka-Nation, ligtas namang nakauwi ang daan-daang mga guro na naipit sa nangyaring tensyon kagabi at ngayong araw na lamang isasagawa
ang final testing at sealing ng mga voting counting machine. Sa panig naman ng TNT mga kabombo, ginagawa lamang anya ng mga ito ang kanilang trabaho, katuwang ang Joint Task Group ng AFP. Habang siniguro naman ng mga ito na walang nasaktang sibilyan, ngunit inaalam pa rin kung may sugatan sa kanilang panig. Bombo Dennis. Okay, abo, DJ Tom, ang nais nating kumustahin yung kasalukuyang sitwasyon na dyan. After that incident kagabi, kumusta naman ngayon? May presensya na ba ng mga otoridad at sapat na ba yung mga nagbabantay dyan para hindi na ito maulit, DJ Tom? Bombo Dennis, ay ang Regional Special Operation Task Group na ang nag-overtake para sa seguridad ng buong Cotabato City ngayon at para na rin sa halalan. Kanina pagpunta natin dito sa BGC or dito sa Bangsamoro Government Center ay walang sino man ang pwedeng pumasok maliban na lamang sa mga guro, otoridad at kagawad ng media. Madagdag ko lang, Bombo Dennis, kagabi isa tayo sa natrap dito mismo sa loob ng BARMM compound kung saan alas 11 ng gabi na tayo nakauwi or nakalabas mula dito sa bar matapos nga itong nangyaring tensyon. Bombo Dennis. Naku, kinakailangan mo rin ng iba yung pag-iingat at sana ay maging matapos ng mapayapa yung eleksyon dyan sa Bangsamoro Region. Maraming salamat. Ingat-ingat tayo, DJ Tom. Maraming salamat at mula dito sa Bangsamoro Government Center para sa Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM. Ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato, nag-uulat para sa #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa mga balita, pinapagana na ni Interior Secretary Eduardo Año ang anti-vote buying team sa bawat syudad at probinsya 2 araw o 1 araw bago ang halalan. Sa isang memorandum circular na inilabas sa Secretary Año, inatasan nito ang mga PNP regional and provincial police offices at city at saka municipal stations na magtalaga ng anti-vote buying teams. Layo na nasabing team na tumanggap na mareklamo at imbestigahan ang vote buying at vote selling cases na naaayon naman sa election laws, rules and regulations. Binigyan din ng kalihim na ang mga evidence-based complaints ay agad aaksyonan. Ipapasa sa COMELEC na siyang may motu proprio power. Sinabi pa ni Secretary Año sa mga regional police, city at provincial directors na dapat malaman ng publiko na existing ang anti-vote buying team. Ang mga police regional offices ang siyang mag-collate at mag-monitor sa status at progress ng mga reklamo na isinasampa sa kanila. Ayon pa si kalihim sa ilalim ng Section 264 ng Omnibus Election Code, ang parusa na kakaharapin ng isang individual sa vote buying and selling ay imprisonment of not less than 1 year but not more than 6 years and shall not be subject to probation. Naghatid yan sa atin sa oras na 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ang pinuno ng Sandatahang Lakas ng Bansa ay pinaalalahanan yung mga sundalo na manatiling non-partisan at professional. Ngayong paparating ang eleksyon, bukas na yan, at narito ang bahagi ng pag-uulat at iba pang mga impormasyon na kalap ni Bombo Annalise Soberano. Isang araw bago ang halalan, pinaalalahanan ni AFP Chief of Staff General Andres Centino ang mga sundalo na manatiling non-partisan, neutral at professional sa pagtupad sa kanilang election duties, lalo na bukas, May 9, 2022, araw ng halalan. Ayon kay Centino, ang sworn duty ng militar ay protektahan ang sanctity ng mga balota at ang malayang karapatang bumoto ng mga tao na walang pagbabanta. Nasa mahigit 45,000 composite members ng Philippine Army, Air Force at Navy ang deployed na ngayon sa iba't ibang bahagi ng bansa para tumulong sa Commission on Election. Pakinggan natin ang pahayag ni AFP Chief of Staff General Andres Centino. To my fellow soldiers, as we hold the elections this coming Monday, I once again remind all of you that as protectors of our country and people, we are bound by our sworn duty to ensure a secure, accurate, free and fair national and local elections. Our Constitution mandates us to remain non-partisan and neutral.
Thus, we must perform our tasks to secure with utmost integrity, impartiality, and professionalism. Let us embody the core values of honor, service, and patriotism as we safeguard the sanctity of our people's right to suffrage. We have the trust of the people. Thus, let us remain to be the reliable and trusted organization always ready to serve across the country at all times as one united and strong armed forces. Para sa aking mga kababayan, sa Lunes, tayo ay muling maninindigan para sa kinabukasan ng ating bayan. Sa pagsapit ng araw ng eleksyon, makakaasa kayo na ang buong kasundaluhan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay magiging lubos na alerto at buong tapang na magsisilbi upang tiyaking malaya at mapayapang magampanan natin ang karapatang bumoto. Ang inyong Sandatahang Lakas ay handang tumugon at protektahan kayo sa buong panahon ng eleksyon. Kung kakailanganin ninyo ang tulong, huwag kayong mag-atubiling lapitan ang mga sundalo sa inyong lugar. Sana magtulungan po tayong lahat para sa isang mapayapa at maayos na eleksyon upang maabot natin ang pangarap na isang maunlad na bansang Pilipinas. Maraming salamat. Yan si AFP Chief of Staff General Andres Centino. Nasa 400 sundalo naman ang nakastandby ngayon sa Philippine Army Headquarters sa Fort Bonifacio na magsisilbing contingency force para sa halalan bukas dito sa Metro Manila. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, ang nansabing contingency force ay nakahandang i-deploy anumang oras sakaling may mga untoward incident na maitala sa Kalakhang, Maynila. Ang contingency force ay binubuo ng Civil Disturbance Management Team, K9, Explosive Ordnance Disposal Team, AMBU Medic at Chemical, Biological, Radiological, and Nuclear Teams. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, lantaran umano na vote buying doon sa Iloilo, inimbisigahan na ng PNP mga pinamimigay na pera 500 pesos hanggang 1,500 pesos. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Iloilo. Magandang tanghali, Bombo Jade, mga kabobo. Nagbabala ang pulis sa hinggil sa umano'y nangyayaring lantarang vote buying sa lalawigan ng Iloilo. Sa Iloilo, sa mga pulisya, natanggap namin na impormasyon na may reklamo na isang tumatakbong mayor dito sa bayan ng Miagao, Iloilo na may vote buying umano sa isang paaralan. Samantala, sa bahagi naman ng Igbaras, Iloilo, may natanggap rin sila na impormasyon na may nagaganap na vote buying noon sa isang mountain resort. Ngunit wala naman anyang formal complaint na isinampa. Sa bahagi naman ng Oton, Iloilo kahapon, may ipinamamigay rin na sample balot at may nakaipit na pera. At ngayon, kaugnay dyan, na Bombo Jane, mga kabombo, makakasama natin yung spokesperson ng Police Regional Offices 6 dito sa bahagi ng Western Visayas, si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sir, live tayo nationwide, worldwide. Kamusta yung assessment natin, investigasyon ng pulisya hinggil sa umano'y lantarang vote buying dito sa bahagi ng Iloilo? So far, lahat na information na dumating sa ating mga police units sa Iloilo, inaktuhan po natin ito, no? And lahat po yan na-verify po natin na wala namang nangyayaring vote buying, walang complainant. Pero sa part po ng ating mga kapulisan na pinuntahan po natin at sinek po yung mga reported na ito. Bombo Jane. Okay, si Bombo Dennis ito, Bombo Cruz dyan, ano? Nais ko maitanong kay Colonel Solis. Ito bang mga nangyayaring kahalintulad na ito, baka naman talagang takot lang din magreklamo yung ilang individual at na-validate po ba natin yung mga inilalabas ng mga larawan at anong plano natin dun sa mga nagpakalat ng naturang impormasyon? So far, sir, validated po ito kung saan po pinuntahan po ng ating local police unit ang naturang lugar at nakita nila po marami pong tao pero wala naman po silang nakitang akto na nagkakaroon ng vote buying. Also,
they are closely coordinating sa kanilang respective election officers para matugunan po yung mga informasyon na dumadating po sa ating pulisya. How about yung coordination ho ng PNP at ng Commission on Elections sa mga pagkakataong ito? Dahil pare-parehong talagang tutok ang atensyon dito ho sa isang araw na lamang ho kasi ay eleksyon na. Yung iba pang mga preparasyon ng poll body at ng PNP. So far sir, napakalakas ng relationship po ng ating PNP with the Commission on Elections dito po sa Western Visayas. Marami po tayong mga meetings na kinandak para po sa ating preparations ngayong election, and sa ngayon po sa part po ng PNP, handa na po kami and na-deploy na po namin ang aming mga personnel on the ground. Kami ho'y nagpapaabot na lamang din ng good luck wish sa ating sandatahang lakas at sa PNP, sa inyo pong panig at maging doon sa mga force multiplier. Alam po namin magiging busy talaga kayo sa araw ng bukas. Mula yata ngayon talagang busy na. Colonel, panawagan na lamang ho para sa ating mga kababayan na kahit papaano manatiling vigilant dito ho sa sitwasyon. Maraming salamat po sir sa time. Gusto po nating ipaabot sa ating mga kababayan ng ating objective po ngayong halalan is orderly and peaceful election comes May 9, 2022. The PNP cannot do it alone, and kailangan natin po yung suporta ng mga kandidato, ng kanilang mga supporters at ng taong bayan para ma-achieve po natin ang ating pangarap na isang tahimik na election comes May 9. And also, we are appealing na sana suportahan nila ang ating Commission on Elections, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, and other government agencies sa ating pangarap na isang safe, accurate, free, and peaceful national and local elections. Okay, with that, maraming salamat po, Colonel Solis. Christian, Bombo Christian. Napakinggan yung bahagi ng panayam ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, itong spokesperson ng Police Regional Office 6. At dito sa Maya Bombo Radio Philippines, hinikayat din natin, particular dito sa flagship station, na kung may nangyayaring mga vote buying, hindi mag-atubili dapat itong mga botante na magsumbong sa pulisya na kaagad na mga nagsabi na magbibigay sila ng kaukulang pansin sa nasabing mga reklamo. Bombo Dennis, Bombo Jane, mga kabombo. Sige, from your end, Bombo Christian. Mula dito sa Police Regional Office 6. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Oras natin 23 minutos makalipas ang alas 12 ng tanghali. Binalaan ng Interior and Local Government Secretary Eduardo Año mga tauhan ng PNP na naiwasan itong pagkakampi sa mga kandidato ngayong paparating ang halalan dahil sisiguraduhin daw na mananagot ang mga sangkot na pulis sa umiiral nating batas. Sa mensahe ng kalihim sa isinagawang retirement honors ni outgoing PNP Chief Junardo Carlos, hindi niya hahayaan umano ang mga pulis na lalabag sa kanilang direktiba. Sinabi pa ng kalihim, hindi dapat mawala ang tiwala ng ating mga kababayan sa pambansang pulisya. Pinatitiyak naman ni Secretary Año kay OIC PNP Chief Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. na maging maayos, mapayapa ang halalan at tiyakin ang pananatiling apolitikal ng hanay ng pambansang pulisya. Sa ngayon, all systems go na ang PNP at nakadeploy na ang lahat ng kanilang mga personnel, lalo na yung doon sa mga tinukoy na areas of concern at mga lugar under COMELEC control. Batay nga sa COMELEC resolution, simula bukas ay tuloy-tuloy hanggang sa mismong pagtatapos ng mga aktibidad dito sa eleksyon ay iiral nga itong likurban o ngayon ay umiiral na ho itong likurban at sino man nalalabag ay papanagutin sa ating batas. Samantala, Bombo Jane, sa iba pa nating mga balita antabayanan mamaya ay may makakausap tayo mula naman doon sa mga opisyal ng mga otoridad natin doon sa rehiyon ng Mindanao. Sa iba pang balita, alamin natin yung sitwasyon doon sa paghahanda ng mga guro dyan sa mga polling precinct para naman sa halalan. Yan ho ay bukas. Check natin ang linya ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Gerald.
Yes, Bombo Dennis, 100% daw na handa na itong Aurora Quezon Elementary School dito pa rin sa lungsod ng Maynila para pa rin sa halalan bukas. Sa ating panayam kanina kay Sir Randy Emen, itong principal ng naturang eskwelahan, Bombo Dennis, ay sinabi niyang alas 12 pa lang daw ng hating gabi ay posibleng magbukas na yung mga polling precinct dito para ihanda itong mga paraphernalia na gagamitin dito pa rin sa halalan. At ilan sa mga guro na magsisilbi bilang Board of Election Inspectors or BEIs dito na matutulog para bantayan itong mga kagamitan para pa rin dito sa halalan na bukas. Yung mga pero dito na magsisilbi nasa 50 personnel at nasa 40 na mahigit itong mga polling precinct dito sa school na ito at yung kanilang paghahanda last week pa daw noong nakaraang linggo pa sila naghahanda dito para matiyak na maayos itong pagsasagawa ng halalan sa naturang eskwelahan. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong ating panayam kanina kay Sir Randy Emen, itong principal ng Aurora Quezon Elementary School. Unang-una, huwag pong kalimutan na magsuot ng face mask kasi nag-require talaga kami na no face mask, no enter. Then, kailangan pa rin nating i-observe ang social distancing all the time. Marami pa rin kung anong ginagawa natin just to observe the safety sa requirements ng IETF, sundin na lang po natin. Yung hindi tayo pang-stay na sa room after na makaboto, kung pwede pong umuwi na except of course the watcher. Pero kung ordinary voter, pagkatapos pong bumoto, kung maaari, pakiusap lang po namin, wag na po magstay sa loob ng school premises kasi lilimitan po talaga natin ang madaming tao ngayon. 100% ready na tayo. So, yun lang. Good luck to us. Good luck to us. Sana po maging matiwasay ang election bukas. So, Bombo Dennis, alas 6, bukas 6 a.m. ay pwede nang bumoto at magtatagal yan hanggang alas 7. Kampante naman si Sir Randy Emen na matatapos itong botohan alas 7 or bago mag alas 7 ay matatapos na yung botohan at itong mga cluster precincts dito ay ready na at ipapatupad pa rin nila itong mga minimum health standards, minimum health protocols para sa pagboto bukas dahil mayroon pa rin tayong pandemic, itong COVID-19. Kaya naman ay mayroong mga adjustment dito sa pagboto, hindi lang dito sa school na to, sa buong bansa. Bombo Dennis, nag-adjust sila. Dati 8 to 5, ngayon alas 6 ng umaga pa lang. Yung mga nakikinig ngayon, pwede na kayong pumunta sa polling precinct. Alas 6 ay start na talaga itong botohan. Magtatapos siya ng alas 7 ng gabi, Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay, Bombo Gerald, isang tanong lamang, may nakita ka ba dyan yung isolation polling area, Bombo Gerald? Oo, meron, Bombo Dennis, dito para doon sa mga may sintomas. Doon sila boboto, Bombo Dennis, dahil yan din yung direktiba ng Commission on Elections sa lahat ng mga schools na pagdarausan ng halalan na dapat ay mayroong isolation na polling precinct para doon bumoto yung may mga matataas na temperatura at may mga sintomas nga ng COVID-19. Pero paalala nga ng Commission on Elections, yung may mga sintomas, pabobotohin yan. Hindi nila pipigilang bumoto, maliban na lamang doon sa mga nasa talagang isolation facilities sa Bombo Dennis. Kaya itong school na to 100% na handa na at all set na yung mga Board of Election Inspectors, maging mga guro na magsisilbi pa rin dito sa halalan. Nandito na rin pala, Bombo Dennis, may nakita tayo dito na 4 na PNP personnel na nagbabantay na dito at doon sa labas nakita rin natin mayroon na ring mga outpost, maging itong Bureau of Fire Protection ay mayroon na silang mga outpost din na ginawa para aalalay dito sa ating mga botante bukas, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Aurora Quezon Elementary School dito sa lungsod ng Maynila para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM. Ito si Bombo Gerald B. Ulet, nag-ulat para sa #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo.
oras natin, 30 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali at mapalad tayo sa pagkakataong ito. Nasa linya ng ating komunikasyon ang tagapagsalita ng Western Mindanao Command at nandito si Major Andrew Linaw. Magandang tanghali po sa inyo, Major. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Jane Buna. Good noon, sir. Good noon, Bombo Dennis, Bombo Jane at sa ating mga tagapagpakinig sa Bombo Radio. Magandang tanghali sa ating lahat. Unang-una, kukumustahin po namin dahil kung di ako nagkakamali, saklaw din ho ng inyong jurisdiction, yung area ho ng BARMM at may report ho kami from Star FM Cotabato yung nangyari ho kagabi na tensyon. Kumusta naman ho ang inyong monitoring sa mga bagay po na ito? Yes, Bombo Dennis, no, yan din yung isang tinutukan namin dito sa area ng Western Mindanao Command, spearheaded by our WISMINCOM Commander, Lieutenant General Alfredo Rosario Jr., yung pag-iikot sa mga joint task forces natin in the preparation for the upcoming election tomorrow. And halos naka-deploy na yung ating mga security forces intended for security preparations in support doon sa ating PNP counterparts and of course ating Commission on Election. And yun nga, confirm yan, Bombo Dennis, nagkaroon ng commotion dyan. Actually, mga 3 days ago, namumonitor na namin yung situation dyan sa may Cotabato and Comelec Farm. Doon sa pag disagree no ng ibang teachers which are designated as the Board of Election Inspector. May issue doon sa mga listings no together with the BARM. So nandiyan naman yung ating mga kapulisan, kasundaluhan, ang ating Comelec, under control nila yung area. Kahapon lang, supposedly dapat mayroon tayong transport na dapat o mga VCMs and election paraphernalias. Hindi ito na-hit no dahil yung timeline na yon hindi na-hit dahil nagkaroon na naman ng commotion kahapon with the protest of both parties no, yung mga supporters sa harap ng Comelec Farm. So nandoon yung ating mga security forces and, together with PNP to pacify the situation and bago lang may updates na na-transport na yung ating mga BCMs doon sa mga specific precincts designated for these things and other SOPs by the Comelec and BEIs na mag-spearhead dun sa upcoming election bukas, Dennis. Okay. Major Linaw, kumusta naman ho yung coordination po ninyo sa Comelec at sa PNP? Kasi syempre, hindi lang ito solong trabaho ng inyo pong panig, nandyan din ho ang pambansang pulisya na talagang nagpa-function din. And of course, yung direktiba ng Paul Body. Kumusta naman po so far yung mga direktiba at yung coordination? Yes, maintain din is yung lateral coordination namin with Comelec. Sila yung parang main effort dito and supporting effort is yung PNP and the armed forces. So under control naman yung area with our joint task group Cotabato together with the joint task force Central and 99 IB yung specific battalions natin no, na naka-designate for election duty dyan sa area ng Cotabato City. Wala naman so far na mga nasaktan, reports na nasaktan, and we are constantly coordinating and connecting with the Comelec in that area. And may mga may mga specific developments right now so far, but rest assured that we are in the upper hand in this situation, Dennis. Okay. One just last point siguro, Major, maliban ho dito sa talagang pagtutok natin dito sa election preparation, hindi ho ba naman maapektuhan yung ibang ginagawang binabantayan ng ating sandatahan lakas na ibang mga puwersa na ho, may mga posibleng magsamantala sa panahon po na ito at yung dati na ho nating yung mga security threat na dati pa kahit hindi pa panahon ng
election period. Kumusta naman ho ang ating latag ng seguridad? Yes, Bumbo Dennis, no, magandang tanong yan. Actually, by January pa lang is intense na yung preparation, especially guidance ng ating Joint Task Forces at saka ating Commander Western Mindanao Command. Yung pag-iikot niya sa mga Joint Task Forces, nag-start yan January, and yung pinaka-last na ikot niya last week doon sa Joint Task Force Tawi-Tawi, and he attended also doon sa mga security briefings ng mga Joint Task Forces natin, and election updates nila sa mga deployment ng troops. And isa sa mga guidance doon is to see to it na magkakaroon tayo ng safe, accurate and fair election, and hopefully we'll be able to deliver that doon sa pag-exercise ng suffrage, no, ng ating mga kababayan, especially dito sa area ng Western Mindanao Command. And one of the guidance of our commander is mag-commit tayo ng mga kasundaluhan specific purpose solely for this national and local election. So mayroon tayong specific group of troops. May mga Joint Task Forces, especially dyan sa 1st Infantry Division, nagbuo sila ng provisional battalion for this purpose sa election lang. But tama yung question mo and query mo, Bumbo Dennis, na paano yung ibang concern. So hindi natin pinagwawalang bahala, no, that these threats available here, yung communist terrorist group which compose the CPP, NPA, NDF, and the local terrorist groups composed of Abu Sayyaf Group, Dawla Islamiyah, and Bangsamoro Islamic Freedom Fighters will take advantage of this major activity of our country that we are having right now. So mayroon pa rin tayo, Bumbo Dennis, na mga tropa na naka-allocate for the combat operations, focus military operations to address these current threats lurking and nagpaparamdam, especially when it comes to resource generations. Tinitik advantage nila yung mga local and national politicians, no, na mga tumakbo through their permit to win and permit to campaign efforts. Nasa upper right hand naman tayo dyan when it comes to security, and we will see Dennis doon sa preparation natin for election, and the make sure of effectiveness of this preparation natin is yung honest, orderly, peaceful, and safe conduct of election bukas. With that, maraming salamat po, Major Andrew Linaw, tagapagsalita ng Western Mindanao Command. Thank you, Bumbo Dennis, Bumbo Jane, sa inyong pagpa-unlock. God bless ating lahat. Mga kabombo, mga Kastar Nation, natin nung nakausap ang tagapagsalita ng Western Mindanao Command, si Major Andrew Linaw, kaugnay ho doon sa naging sitwasyon dyan sa BARMM at yung iba pa hong latag ng seguridad, lalo't dyan ho kadalasan na itatala yung mga insidente related doon sa mga terrorist groups, ano, mga kabombo. 39 na minuto na ho, makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mamaya may mga balita pa tayo tungkol ho doon sa mga depektibo na mga makina dyan ho sa Northern Luzon. Hintay lamang ho tayo ng mga abiso mula ho sa ating mga kasamahan para sa mga live reports. Samantala, it's showtime! Bukas na ho, mga kabombo, ang 2022 national and local elections na tinaguri ang greatest show on earth. Nasa 67 million Filipinos ho kasi yung registered voters ang magpapasya para sa kapalaran ng ating bansa sa pamamagitan ng paghalal ng national at local officials. Dito ho ay historic national and local elections na magaganap sa gitna pa man din ng pandemic. Ang Bombo Radio Philippines ay muli hong magpapamalas ng airwave supremacy at dominance sa pagdadala ng pinaka-komprehensibong election coverage at yung resulta ng halalan fast, first and right sa pamamagitan ho ng ating The Vote 2022. Ang network ay magde-deploy ng 1,000 Bombo Radio at Star FM employees. Kasama din ho yung mga volunteers at mga correspondents natin para mag-cover ng historic event na ito. Pangunahin na ho sa ating mga
binabantayan yung mahalagang konsiderasyon dito, yung pagtugaygay sa halalan sa mga lugar na highly contested. Kaya ang network ko ay maglalaan ng group insurance para ho sa lahat ng volunteers at employees. Magkakaloob din ho tayo ng tig 1,000 piso sa lahat ho ng volunteers, plus meron ho silang 200 pesos na cellphone load allocation at 2 piraso ng specially designed na The Boat t-shirt. Para naman ho, pag pinagpawisan at may iwasan ho na bumaho yung damit, may pamalit tayo dyan. Ang comprehensive coverage ng The Boat 2022 ay mapapakinggan ho at mapapanood sa lahat ng platforms ng Bombo Radio Philippines bilang ito ho ay isa sa mga dapat na bantayan natin ay talagang pakatututukan natin. Isa ho ang Bombo Radio Philippines sa 4 lamang na radio network na accredited ng COMELEC para ho mag-cover ng 22 presidential and local elections. Kaya ho, yung mga nagsasabing accredited din sila dyan ho sa inyong mga lugar, tapos hindi naman kabilang dun ho sa listahan na ibinigay o inilabas ng COMELEC, pwede ho silang tumawag, humingi ng saklolo sa mga himpilan ng Bombo Radio para naman kahit papano maka-access po sila doon sa mga impormasyon, mga balita at updated dapat doon sa resulta ng ating bilangan. Atin hong tutugay-gayan ang kabuuan ho ng mga aktibidad ho na yan. At mga kabombo, inuulit ho natin, mayroong tag 1,000 may pagkakaloob para ho doon sa isang araw na sasagawa ho ng kanilang o pagre-render ho ng kanilang serbisyo mula doon sa ating panig ng mga volunteers ho natin. Pagkakalooban natin sila ng kaukulan hong bigay ho natin sa kanila na monetary at meron din ho silang t-shirt. Ito ho maliban doon sa isusuot ho nila. Ito ho remembrance. Isuot natin pareho. Palit-palit din tayo ng t-shirt para hindi ho tayo mag-amoy pawis habang nasa coverage. At tayo ho mga kabombo ay maghahatid ng mga balita at impormasyon bilang parte ho ng ating serbisyo publiko dito pa rin sa atin hong tinututukang kaganapan para sa election coverage ng Bombo Radio at Star FM. Dagdag pa mabalita sa oras na ito, 3,000 na mga sundalo idineploy sa buong Western Visayas upang magbigay seguridad sa darating na halalan. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Kalibo. Bombo Jane, Bombo Dennis, handang-handa na ang buong puwersa ng Philippine Army sa buong rehiyon dito sa Western Visayas para sa halalan bukas. Ayon kay Captain Kim Apitong, tagapagsalita ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, na umaabot sa 3,000 na mga personnel ang kanilang idineploy sa buong Western Visayas. Kasabay ito ng isinagawang multi-agency stand-up ceremony sa Camp Martin Delgado noong Mayo 4 kasama ang Commission on Elections, Philippine National Police at Philippine Coast Guard. Ayon pa kay Captain Apitong, wala pa silang naitalang anumang election-related incidents kung saan umaasa sila na magpapatuloy ito hanggang matapos ang halalan. Aniya, nagsimula na ang ilan sa kanilang aktibidad mula pa noong Mayo 6, kalakip ang pag-inspeksyon sa kanilang mga kagimitan upang maiwasan ang anumang aberya. Samantala, mahigpit umano nilang tinututukan ngayon ang mga natukoy na areas of concern ng COMELEC upang masiguro ang kaayusan at kapayapaan sa halalan. Sa kabilang dako, naging matagumpay naman na Bombo Jane, Bombo Dennis ang isinagawang province-wide na final testing and sealing ng mga vote counting machine ng Commission on Elections o ng COMELEC Aklan kahapon. Ito ay sa kabila ng pagkakaroon ng aberya ng 4 na mga VCMs kung saan agad namang nagsagawa ng troubleshooting ang komisyon sa isang machine, habang ang 3 iba pa ay ipinadala sa Cebu para i-repair. Ipinasiguro naman ng COMELEC Aklan na walang dapat ikabahala ang publiko dahil 100% manong gumagana ang mga VCM na gagamitin sa 327 na mga barangay dito sa buong lalawigan ng Aklan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Captain Kim Apitong, ang tagapagsalita ng 3rd Infantry
division dito sa Western Visayas. Ngayon sa araw na ito, starting nung May 4, nung nag-send of ceremony po tayo, ay isa-isa na pong nagde-deploy yung ating mga brigades and battalions doon sa mga areas na kung saan ay ating pong tututukan together with the PNP. Alam naman po natin na talaga pong napaka-significant po yung presence talaga ng mga state forces, lalong-lalo po sa ganito pong mga pangyayari tulad po ng national and local elections. Bombo ninyo? Yes, Bombo Dennis. Ay sige, kami ay makikibalita na lamang kung may mga panibagong development. Ingat kayo dyan. Para sa The Vote 2022 elections coverage ng Bombo Radio at Star FM mula rito sa Kalibo Pilot Elementary School dito sa lalawigan ng Aklan, ito si Bombo Niño Regine Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Doon naman sa lalawigan ng Isabela, mga kabombo, may mga natukoy din ho na may problema na vote counting machine. Lamin natin ang update ng Bombo Radio Kawayan. Handang-handa na ang Comelec Region 2 sa pagdaraos bukas ng local at national election sa bansa. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Attorney Jerby Anthony Cortez, ang Assistant sa Regional Director ng Comelec Region 2 at siyang Acting Election Officer ng Comelec Kawayan City, kanyang sinabi na pangkalahatang naging maayos ang naganap na final testing and sealing ng mga vote counting machines o VCM, bagamat mayroong 8 nagkaroon ng problema. Ayon kay Attorney Jerby Cortez, 20 contingency VCM ang dumating para sa Isabela at dinala na kahapon ang mga VCM na kapalit ng mga nagkaroon ng aberya. Sira ang scanner ng mga nabanggit na VCM kaya automatikong pinalitan ang mga makina. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Assistant Regional Director Jerby Anthony Cortez ng Comelec Region 2. Okay naman na ang ating testing and sealing. Dumating na yung mga contingency natin. So yung mga nagkaroon ng aberya noong testing and sealing, napalitan na. Siguro magkakaroon ng final testing and sealing para sa mga nasira. Depende sa election of ang Kawayan lang, meron 2 nasira. Ang Cabatuan, may isa. May 3 rin sa Ilagan, may isa sa Santa Maria. Sa ibang province, meron din naman, pero mangilan-ilan. Una na ang inihayag ni Attorney Jerby Cortez, ang Assistant Regional Director ng Comelec Region 2, itong mga lugar sa ikalawang rehiyon na isinailalim sa red category. Sa Cagayan nga, ang red category ay ang mga bayan ng Bugay, Rizal, Amulong, Peña Blanca, ang bayan ng Tuwao, Bagao at ang Enrile. Habang dito naman sa lalawigan ng Isabela ay ang lungsod ng Ilagan, San Pablo, ang bayan ng Jones, San Mariano at San Guillermo, Isabela. Ang mga lungsod at bayan sa Region 2 na wala naman sa red category ay nasa green category, na ibig sabihin ay normal lang ang sitwasyon. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ako si Bombo Ezekiel Kilang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at mula sa consistent overall number 1 radio station sa Isabela, Basta Radio, Bombo. Naka muna tayo dyan sa Bicol Region, mga kabombo, dahil meron din mga natukoy doon na areas of concern. Kumusta naman ang latag ng seguridad? May pag-uulat ang Bombo Radio Naga. Bombo Danny sa Bombo Jane na mahigpit ng binabantayan sa ngayon ng mga otoridad ang ilang mga bayan sa lalawigan ng Camarines Sur na isinailalim ng Commission on Election o Comelec sa Election Area of Concern na. Mababatid na nasa 34 na bayan sa nasabing lalawigan, 3 dito ang nasa ilalim ng Red Area of Grave Concern kung saan seryosong banta ng mga rebelde at karahasana. Nasa 17 naman dito ang nasa orange category o mga lugar na area of immediate concern na, habang 3 rin ang nasa yellow area of concern na o may mga election-related incidents sa nakalipas na 2 sunod na halalan. Subalit wala namang presensya ng mga rebelde na pwedeng makapagatid ng kaguluhan. Nasa 13 naman ang mga lugar na nasa green category o no security concern na, ibig sabihin mapayapa o walang kaguluhan na may kinalaman sa halalan. Ngunit hindi naman na binanggit kung alin sa mga bayan sa lalawigan ang may banta kaugnayan ng eleksyon dahil umano
sa pagiging confidential nito. Kaugnay nito, Bombo Dennis, nasa mahigit 2,000 na mga PNP personnel ang i-deploy sa iba't ibang bayan sa Camarines Sur, kasama na ang iba pang augmentation na forces. Samantala, inaasahan na nasa 1,321,196 ang kabuang bilang ng mga boboto sa lalawigan ng Camarines Sur bukas Mayo 9, 2022. Para naman sa local and national election ay kasama din dito ang nasa 118,961 na mga botante dito sa lungsod ng Naga. Sa kabila naman nito, panawagan naman ni Father Mark Rial, na chairman ng Archdiocese Cáceres ng PPCRB, sa mga botante na pag-isipan ng mabuti ang mga iboboto upang masiguro na ang darating halalan sa araw sa mismong eleksyon ay maaasahan sa oras na mayroong kinakaharap sa krisis ng bansa. Sa ngayon, pakinggan muna natin ang bahagi ng pahayag ni Father Mark Emanuela Riala. Sa tuyang pangapulan sa mga mismong botante, itong sana talagang maghali sa kabuotan ng mahal na Diyos sa tuyang iboboto. So yan ang bahagi ng pahayag ni Father Mark Emanuela Riala para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio Philippines. Mula dito sa lungsod ng Naga, ito si Bombo Vladis Canoy nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Ayan, mga kabombo, may mga update pa ho tayo hinggil dyan sa sitwasyon kaugnay ng bisperas ng eleksyon at iba pang mga election-related updates. Pero bago ho tayo magkalimutan, Happy Mother's Day sa inyo pong mga nanay, kung ano man ho ang tawag sa ating mga ina. Narito ho ang ating special report mula kay Bombo Marlene Pajernos. Sana'y di magmaliw ang dati kung araw ng munti bata sa piling ni nanay. Iba't ibang kwento, iba't ibang mukha ng sakripisyo. Ngayong Mother's Day ay itatampok natin ang ilan sa mga kwento ng iba't ibang klase ng mga ina na hahamakin ng lahat para lang sa ikabubuti ng kanilang mga anak at buong pamilya. Sa paglilibot ng Bombo Radio Philippines dito sa bahagi ng lungsod ng Makati ay nakilala namin si Desa de la Torre na naabutan namin na hinihele ang kanyang anak sa tabi ng kalsada. Pangangalakal at pagtatawag ng pasahero para sa mga jeepney ang kinabubuhay ni Desa pantawid sa gutom ng kanyang pamilya. Kwento niya, dahil sa hirap ng buhay ay kinakailangang kumayod ng kanyang mister na pagbebenta naman ng sigarilyo ang hanap buhay, dahilan kung bakit napipilitan siyang isama sa kalsada ang kanyang mga anak na may edad na 5 taong gulang at 4 na buwan. Ayon kay Desa, talagang sinubok ng panahon ang kanyang pagiging ina lalo na noong tinamaan ng pandemya ang Pilipinas. Pero sa kabila ng lahat ng ito ay wala siyang pinagsisisihan lalo na sa pagiging ina ng kanyang 2 supling. May oras ako sa umaga magtawag. Pagdating sa hapon, nangangalakad din kami. Kumukuha kami ng mga inggan, plastic, para pakinabangan, pambili bigas sa kaulam. Hindi ka naman pinagsisihan na nagkaroon ako ng anak eh. Masaya naman magkaroon ng pamilya nga lang, mahirap lang talaga maging magulang. Kailangan palang panigingan yan. Gusto ko lang talaga makatapos sila sa pag-aaral, ng mga anak ko. Kahit yun lang may papamana ko sa kanila. Gusto ko talaga makatapos sila, makapag-aral ng wasto, makakain ng araw-araw, 3 beses sa isang araw. Gusto ko talaga makatapos sila, mawala sila dito. Huwag lang magkasakit, ilang. Sa kabilang banda naman ay nakausap namin si Nanay Carmelita na aminadong hindi buong oras ang kanyang naibaling sa pagkapalaki sa kanyang mga anak. Ito ay sa kadahilanang kinakailangan din kasi niyang kumayod para itaguyod ang mga pag-aaral ng mga ito. Ngayong may sariling mga pamilya na ang mga anak, isang maliit na tindahan na lamang ang pinagkakaabalahan ni Nanay Carmelita, kasama naman ang kanyang mga apo. Habang nagtatrabaho ako, siyempre hindi ko sila maasikaso. Bago ako pumasok, yun lang. Bago ako pumasok, pinagluluto ko sila, tapos mag-iwan lang ako ng luto, tapos papasok na ako. Sila naman papasok sa mga schools dito, elementary. Wala.
Kasi simula nung bata pa sila, talagang nagsikap ako para mapag-aral ko sila. Kasi ang tatay nila wala namang permanenteng trabaho. Kaya kailangan talagang magtrabaho ako para makapag-aral sila. Ito namang magkaibigan na sina Aaron at GM. Walang kaalam-alam na ngayong araw na pala ang Mother's Day. Pero sabi nila, susulat na lang daw sila ng liham para sa kanilang mga nanay bilang regalo. Wish ni Aaron, sana mabuhay pa siya ng matagal tapos maging healthy. Para po magkasama ko pa po siya. Samantala, nakakaantig naman ng puso ang pagiging sweet ni Tatay Saturnino sa kanyang mahal na asawa na si Nanay Janet. Kahit kasi ilang taon ng biyudo sa kanyang asawa, ay nag-e-effort pa rin itong bumili ng mga rosas at tsokolate tuwing Mother's Day at saka niya ito itatabi sa mga abo ng kanyang namayapang asawa. Mahal na mahal ni Tatay Saturnino ang kanyang asawa. Aniya, kung nabubuhay pa raw si Nanay Janet hanggang sa mga sandaling ito, ay isang simple at matamis na I love you kasabay ng pag-abot ng rosas at tsokolate ang ibibigay niya rito. Ganun din, bigyan din bulaklak. Tapos, ganun lang, I love you. Diba? Kasi tagal na kami nagsama eh. Siya ang number one na mahal ko. Kasi siya ang sinamahan ko eh. Lahat hanggang katapusan, di ba? Mahalin lang nila yung asawa nila. Saka, bigyan nilang pagmamahal na walang katapusan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bagamat may mga pagkakataong nakakaramdam tayong mga anak ng hinanakit sa ating mga magulang, partikular na sa ating mga nanay, ay huwag pa rin nating kakalimutan na iparamdam sa kanila ang ating pagmamahal habang nakakasama pa natin sila. Dahil tulad ng walang perpektong anak, ay wala ring perpektong ina. Pero sabi nga nila, ang isang ina ay walang kapantay kung mag-alaga, walang kapalit kung magmahal, at walang sukatan ang pag-unawa. At bago matapos ang aking special report, hayaan ninyong bumati muna ako ng isang Happy Mother's Day para sa lahat ng mga nanay hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa iba't ibang panig ng mundo. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ayan, Happy Mother's Day sa lahat ng nanay. Dagdagan pa ho natin itong ating mga balita. Yung security preparation naman dyan sa Police Regional Office 13. Alamin ho natin, dahil full swing na raw ito dyan sa may bahagi po ng Caraga Region. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Butuan. Alerto at handang-handa na ang Police Regional Office 13 sa lahat ng mga security preparations para sa national at local elections bukas Mayo 9. Ayon kay Police Regional Office 13 na Police Brigadier General Director Romeo Karamat Jr., full swing na ang kanilang preparasyon kung kaya't planchado na ang deployment ng kanilang mga uniformed personnel upang bantayan at bigyan ng seguridad ang mga vote counting machines, official ballots at ipapagabagang election equipments, supplies at paraphernalias ng Commission on Elections o COMELEC. Sa buong Caraga Region, aabot sa 6,886 na mga Philippine National Police personnel ang gagawa ng kanilang mga election-related functions base na rin sa utos ng COMELEC at sa ngayon ay nasa kani-kanilang mga provincial hubs na kinabibilangan ng 73 mga city at municipal treasurer's offices at 1,349 na polling centers. Na-detail na rin ang mga personahe mula sa Department of Education o DepEd, Philippine Coast Guard, Armed Forces of the Philippines upang makamit ang matiwasay at ligtas na eleksyon na suportado naman ng 258 na mga na-train na mga police force ng Police Regional Office 13 bilang standby electoral boards. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo Kevin Linac para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At ihabol natin mga kabombo, dyan ho sa mga update pa rin, doon sa mga isinagawang aktibidad, mga political activities, yung aftermath, kumustahin naman natin dyan sa Bombo Radio Bacolod.
Hindi mahulugang karayom ang Pope John Paul Tower at Paglaom Sports Complex sa lungsod ng Bacolod kung saan idinaraos ang meeting de avance ng dalawang kampo ng mga kandidato dito sa lungsod ng Bacolod kagabi. Sa kampo ng Grupo Progreso, sinimulan ang kanilang meeting de avance sa pagsimba sa San Sebastian Cathedral sa lungsod ng Bacolod. Tinatayang umabot sa 100,000 o 100,000 ang pumunta sa nasabing event ng Grupo Progreso kung saan naging kulay pula ang paligid ng venue. Sa huling araw ng campaign period kahapon, ang slate ng incumbent mayor dito sa lungsod ng Bacolod ang muling naglatag ng kanilang mga plataporma at pinasalamatan ang lahat na mainit na tupanggap sa kanila sa loob ng 45 days na campaign period. Nag-perform din sa meeting de avance ng Grupo Progreso ang world-class na electric mascara dancers. Samantala, ang meeting de avance naman ng Team Asenso, marami rin ang nagpakita ng kani-kanilang suporta dahil bago pa man mag-alas 3 ng hapon, marami na ang pumunta sa Paglaom Sports Complex. Nag-perform sa meeting de avance ng Team Asenso na sinasabi rin dito na dito sa lungsod na Bacolod sa Negros Occidental na isang bilyonaryong katunggalea ng incumbent Bacolod City Mayor, maraming mga aktor, aktres at banda ang pumunta. Naging kulay puti ang paligid ng Paglaom Sports Complex dahil sa suot ng mga supporters ng Team Asenso kagabi. Natapos naman ng walang nangyaring untoward incidents ang meeting de avance ng magkatunggaling kampo ngayong May 9 national and local election. Maraming salamat, Bomboan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! At mga kabombo, mga Castor Nation, yan na ho ang kalipunan ng ating mga pagbabalita dito sa espesyal na pagbabalita natin sa bisperas ng eleksyon. At kami ho'y nag-aanyaya sa inyo na bumoto bukas, no? At kami ho'y magbibigay pa ng tuloy-tuloy na update dito sa ating mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM. Tutok lamang sa atin pong mga balita. Kami ho ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Bula. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na
na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko, may apo ko kag taas akon sugar. Pasalamat ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bombo, number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Welcome sa palatuntunan na gitara sa bumbo, pizza 8 sa bulan sang Mayo ti 2022. Kag liwat kita pangalagad sa inyo sa sini palatuntunan gitara sa bumbo. Pud sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tumtum kita sa takna nga tumtum kita mga kabinan sa takna nga alas 2 sa hapon. Di sa ito na pangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana. Ako na gitara sa bumbo. Nagbumboranan ako. Pisar ka di gabi na sa bungi. Gitara sa bumbo. Sa ito naman nga maukod yung tagpalamati. May mga talamyawon kamudira. May mga request. Ipadala nyo lang diri sa comment section sa Facebook Live. Kay live kita nga babatian diri sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Medyo naulo atrasar kita sa pagsulod subong kay madamo sa mga balita ang gidulong ang Bumbo News Center. Preparation mga kabanan kag mga update no sa sining pagpatigayon na naton buwas nga adlaw sang local and national elections kag mga nagapadalagan do hindi na makatulog subong gabi kay hindi pa mapatod no. Magluwas sa gilamang sa patod na nila nga ang ilang kadalagan kaya wala gid man sang mabakod nga enkwentro. May ara gani nga daw ay nagidya sang pangontra. No, do may ara sang nagaingaw nga fire truck Bumbo Harold. Do bago lang do may fire truck to no nagagi. O palikubi check basi may ara sunog bla. 19 minutos sa Banwa nakaligad sa tag ng alauna. Happy Mother's Day. Nasa tanan nga mga Iloy sa Puluyan, Happy Mother's Day. Hindi ta na maisa-isa kay tuman kadamo. So tingob na lang no nga akon nga pagtamyaw sang Happy Mother's Day. Naliwat kita magapanglagad tubdob sa tag ng alas 2 sa sining hapon. Kag magalingaw sa inyo sa sining palatuntunan ang gitara sa bumbo. This time mga kabayan, unahon naton ang pagdulong sa inyo sa matahom nga lalantunon, mga lalantunon sa kapon kag karon. Unahon naton sa pagpatugar ang ambanon nga may tigulo uhoy alibangbang. Okay, gabi.
uhoy alibangbang bawo daw nagdugang pagid sa inyo nga ginabatsyag na katuyo subong no. Pero bisan ginatuyo, hindi makatulog. Nga ahayan nga hindi makatulog. Ini bangod nga nagapamati isubong sa palatungtunan, gitara sa bombo. Tiyan mo tong imbokada naton mga kabernangin pabati sa inyong ambahanon o kung nga lalantunon, sonata, ang lalantunon nga may tig-ulo uhoy alibangbang. Ti subong way na ang uhoy alibangbang bombo harol kina na kuanan isla na sang paru-paruji. Paru-paruji na. Ini na uhoy alibangbang, paru-paruji. Anangin uso subong. Okay, live kita nga mabatian ka makita diri sa Facebook Live kag subong man sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. No? Kag sa inyo nga mga request, no? Hindi ka mo maghuya-huya sa padala sa inyo nga mga request. Okay, diri abitan aw naton sa aton nga YouTube channel. Siling diri good noon na bumbudan lihog lang ko greet sa akon mahal nga asawa nga si Mylene sang Happy Mother's Day kag sa akon mga magulang kanday Mary Ann kag Marlo kag request lang ko dayon Greenfield from Arturo Sari. Why ko di sang Greenfield palihog lang ko na abi pangita ang Bumbo Harold no sang Greenfield nga gitara, no? Sige. Shout out pa-request man naman sa dalom sang kahoy nga lawaan. Vote wisely everyone siling di Bilya Rendon. Galing kay hindi tadi pwede mapatok ang sa dalom sang kahoy nga lawaan. Ambot ko may ara sang gitara. Kay kun gitara siguro ba si hindi man na pag doon sa nga Facebook Live. No, ipapangita na lang karon sa kay Bumbo Harold ang isa dalom sang kahoy nga lawaan. Good PM, tune in and watching live from Victoria's Happy Mother's Day. Okay, halin sa kay Bilya Rendon. Okay, so this time mga kabayanan, balikan ko naman abi ang akon nga YouTube channel. Okay, sige, Greenfield tong request no gina. Pero antes ang Greenfield okay na. So this time mga kabayanan ang ambanon nga may tigulo Greenfield. Okay. Amo na to Greenfield. Basila na siya nga Greenfield, no? Kay ang sa mind ko nga Greenfield, ang tunoy bla once there were Greenfield is by the sun. Mo na bla. Doon lang siguro ito nga Greenfield. Anyway, 26 minutos na nakaligid sa Teknang Alauna, diri sa ito na pagpakalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. This time mga kabayanan, dugangan nato ng paglingaw sa inyo sa pagdulog sa mga matahom nga lalantunon sa nga kahapon kag karon. This time ang ambanon nga may tigulo Rusas Pandan.
Rosas Pandan, nagdulog siya sa oras 31 minuto sa nakaligad sa time ng alauna. Mayong hapon bumudan, Rica B. Sargent Pearl Alihis, mayong hapon kay Marta, Miggy, Mama Lors, Mami Che, Polo, Rex, Ginon, sa Iloilo kag tanan ko nga mga students sa agribusiness sa Lasal kag Plabern and Sorico course sa UNOR Agriculture. Request ko love story. Ma-vote na kita buwas. Yes, so ma-vote na kita buwas. Kag kailangan pangamuyuan na gid ang mga muyo kita nga giyagiyahan kita sa bakako nga makabuto kita sang tawo nga insakto gid kag nagakadapat nga magapungko. Jovi Sargi Modente. Siya, good afternoon, Bumbudan, listening with you. Request ko, please, Rosas Pandan. Antes ka man naka-message sa Rosas Pandan, napatukar ko ng Rosas Pandan ba? Bago lang gid. Mayong hapon Bumbudan, mayong hapon man, Ilyasar Tantiado. Okay. Ang request ko si Bugina Bumbo Harold, ang ambanon nga pambala ning si dalom sa kahoy nga lawaan daw ay gitara no, instrumental no. Sige na lang samtang wala pa na ang daw alang-alang gid. Ari anay ang request ni Doc Paul Onyal, ang ambanon nga may tigulo love story.
Okay. Love story gin-request di Doc Paul Onyal. Ba daw ginaduyan-duyan man kuya sang sining love story nga ambanon ba. Mayong hapon bumudan, watching from Caloocan City from Gloria Martizano. Okay, sige. Din pagid ang aton nga mga talamyawon. Sige. 37 minutos banwa nakaligad sa tagnang launa. Diri sa tuna pagpangalagad sa palatuntunan bumbo o kon gitara sa bumbo. Karon dugay-dugay sa tuna palatuntunan bumbo report sa afternoon Sunday edition. Magakwa kita sa mga update report gikan sa tuna mga volunteer reporters. Ini may kang tanan gyapon mga kibanan sa aton sining pagpatigayon sang election sa maabot nga buwas nga adlaw, Mayo 9. Do ka dasig lang sa nagligad nga nga Sunday programa naton diri, gina-countdown pa naton ya ilang tulog na lang bla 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 bla. Eleksyon na, naghingagaw kampanyang aton nga mga kandidato. Subong wala na sang kampanyanay, naglinong. No na notice yo banwa do maguhan man kamo no nga sa malawig nga mga sinimana nga daw sa mga dalanon mabatian mo mga jingle nila patukar sa mga kandidato ng mga tingog nila nga nagapanawagan sang suporta sa mga katawan. Sumong daw gulpiada naglinong. Daw na maguhan ko ina nga kuno ka linong-linong sang kuanaw sang chimpo. Daw ka linong sa palibot singko ay ugali tapos sa galing campaign period. May magwangal dra kag magkampanya pa bisubong adlaw mo. Disqualified siguro dayon mo. Okay. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo kag inyong mga request hingagaw na kay jutay lang oras nga nabilin. Hingagaw na kamo sa inyong mga request kay inyong mga greetings. Padala diri sa comment section sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod do kay hingagawon tam na basa. Uy kagina do may nagsaka gid magpadala sa greetings. May lang kinadumduman ko ginsulod ko pa sa akon nga bulsa bla sa likod. Why ko pa ni mabasa mo? Why ko ni malili gina ko ano ning iyang greetings. Taga-kwan pa to layo pa to ginalinan banwa. Do nagkadto ni sa mo para lang nga makadaho sang greetings. Why siya sang cellphone mo. No, kag gawa siya sang Facebook. Siya basahon ko na lang diha banwa, ginatamyaw ko ang tanan ko nga mga kabataan in Bigil, Trini, Gingging, Jel, Marisa, Nining, Burnalis, Marlin, Lupis, kag Inday, Gamay, Montisar, kag ang tanan nga mga amiga, Sister Stilita Hunyo, Annabel Hunyo, De Roca, Happy Mother's Day, Subong. Nagapanamyaw Nining Sevilla. Okay, sige. Ayos wala problema. Bisan sa ano nga pamagi basta makatamyaw no. Amo nang ginasiling banwa nga kung gusto maraming paraan, kung ayaw maraming dahilan. Di ba siya sang cellphone ginog text diri, magisulat yun na lang sa papel kag duhol diri personal para lang matamyaw yang mga kabyanan. 40 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Good PM Bombodan, request lang ko Faithful Love. Kag-greet lang ko kay Nang Baby Vargas nga nagapamati subong sang gitara sa bombo. Salamat gid. Okay. Sige, ang dahon nga lawaan, kahoy nga lawaan. Wala ginalang-alang. Sige lang-alang ginang dalon sa kahoy nga lawaan. Magabalik kita banwa pagaligad lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants. Pabalik na mga kabiyanan sa tulong pagpangalaga diri sa palatutunan Tips sagod gitara malikawan sa ang Bumbo, insomnia. 43 minutos ang nakaligad Ang sa pagtulog tagtang sang nauna. maayo ang makaapekto May sa hapon mental kag Bumbo physical Radio health sang isa ka from, tawo. Jinilin Apang kung Mamon kaisa hindi maligar nga Gulman. nagaka-experience sa Okay. ginatawag nga insomnia. Isa nag-request Gani, nila sang ambanon nga Faithful Love, no? Faithful Love, si Anisita Gamboa, na ari na ang imong request, Faithful Love.
Okay, Faithful Love. Nagdulong sa oras, 12 minutos ang nabilin. Kaya magadangat kita sa tag ng alas 2. Padayon ka mga nagpapatid rin sa palatuntunan gitara sa bombo. Kaaga, ini ang paagi namon nga maglingaw sa inyo. Para nga makuan man, madula man ang mga pressure, kag tanan nga mga ginalukdo naton nga ginapaminsar sa bilog nga simana. May ara Domingo nga mag-relax na kita, i-relax naton nga utok kay pagkabuwas, wala trabaho buwas kay eleksyon, pero pagkadason adlaw balik naman kita sa realidad. Mabira-bira naman kita sa trabaho. Kay para may maipakaon kita sa aton nga pamilya, no? So amo na ang realidad. So bisan sino pa man ang aton nga suportahan nga presidente, magdaog man o kung mapierde, balik kita gyapon sa realidad nga matrabaho kita ya. No, parang may ara kita nga kaunon sa kada adlaw. Okay, sige, this time mga kaibigan, ang ambanon nga may tigulo La Paluma.
Okay, La Paloma, no, nagdulong sa inyo sa oras, 8 minutos na gilamang ang nabilin, kag magadangat na kita sa tak ng alas 2, bo kag may gamay na gilang sa oras, no, nga nabilin, hingagaw na kamo, mayo kay may mga naghingagaw subungo sang ilang nga mga greetings, no, diri sa aton nga palatuntunan, gitara sa bombo, okay? Siko na to nabi sa aton nga Facebook Live, nga pila ka mga greetings sa aton nga mga maukod nga mga taga-Palamati, no? Thank you for playing my requested song before you even read my messages. Okay, si Joby Sagi Amodente. Always listening over the radio. Old songs bring back memories. Thank you, Bombodan. From Mildred Hilardi. Okay, sige. This time ang mga dumaan pagid nga mga ang mga dumaan pagid nga mga ambahanon. Ang ambahanon nga may tig-ulo lumalabay nga daw aso. Okay, lumalabay nga daw aso. Amo di ang mga ambanon nga sa kwantanal ni mabatian kung may mga katigulangan pa kita nga maka-memorize ni nga ambanon, kaya mo rin makabati kita nga kantahon nila, no? Ang lumalabay nga daw aso. Okay? Sige, sa mga wala pa naka request sa mga ambanon, hingagaw na kamo daw kay dali na lang gid matapos ang ini nga palatuntunan, no? Pila na lang ka minuto sa nabilin. Ang iban nga mga request daw hindi nato ma-play kay kaginasang sa sang kawing lawaan kay wa isang instrumental kung may ara man sang vocal ginastop dayon na sa sangkwan sa Facebook. Ari pagid ang mga dumaan nga mga ambahanon, no? Nga aton igadulot sa inyo, lumalabay nga daw aso bag wala nyo nabatian. Ari ang ambahanon nga salibis ng nayon.
Okay, amo na to kadasig. Do pinsan ko do may sugpon pagili kay okay na. May na kapag pamati man sa kay Leo Vicentino. Sila niya maayong hapon na okay. May sugpon pagili. Do pinsan ko do tapos na to. Okay, tiyan mo na gid niya Bumbo Harold ang ending niya sa libis na nayon. Daw kag amo naman ni ang pagtupagid sa alas 2 nga oras. Kag ginakulabos na kita banwas ang oras diri sa pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Karon dugay-dugay updaray kita sa palatuntunan Bumbo Reports Sunday edition. Upan sigapon sa inyo anchorman hindi si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa
COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases.
unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba ako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon kung ang sintomas nagapaday Nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time 41 minutos na nakaligad sa oras nga alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sang Duralex Sedlex. The law may be harsh but it is the law. Sumayong hapon kita sa ato niya nga mga kauturan sa liwat. Subong adlaw naman kita iya mga kabinan sang Domingo pet sa 8 kita sa bulan sang Mayo tuig 2022. Second Sunday para sa bulan sang Mayo kag Happy Mother's Day sa tanan nga mga nanay, mga mamas, mga mommies, mga iloy sa puloy-an, no? Kung ano naman tawag nyo sa inyo sa inyong mga iloy dira. So, Happy Mother's Day sa aton nga mga iloy, no? So, sa subong diri sa aton nga pala tuntunan sa Duralex Sedlex, of course, padayon niyo nga kaupod, subong nga hapon ang aton niya ang padayon ninyo nga kaupod, ako, Bombo Ann Sindol Sorilla, and of course, may kaupod naton karon or yari na sa piyak nga rin niya, ang aton niya ang abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Taniada. No? So, diri sa aton nga pala tuntunan sa Duralex Sedlex, amo man ni ang isa ka adlaw na lang, no? And pila nang gid na lang gid niya ka oras, no? Bombo Harold sa aton nga mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2. Grabe. So, basically dasig-dasig na lang gid ja. No? Sa aton nga mga kauturan, in less than 24 hours na lang. No? Magapatigayo na kita sa May 9, 2022 national kag local elections. And speaking sina, no, sa eleksyon, so amo ni aton nga mangin tupiko, of course, sa mga
do's and don'ts kaya dapat sundon tagid kung ano ang sa aton iya nga kasuguan si sining adlaw iya sang pinili ay. Hindi kita pwede mag-deviate, hindi kita pwede maglisa, dapat sundon ta para sa una sa mga kandidato para hindi kita ma-electioneering or hindi kita bala ma-disqualify kay matisubong relax na kamo ha. Kay until lang 12 midnight ang inyo kampanya. That is why may mga meeting di avance again patigayon, especially kagabi, no? And then, sa mga tapos subong, hambal gani nila, may mga kinamangay na niya. Anong klase ni ka kinamangay man? May mga bakla na boto. Nakabato na kamukuno dira sang sample ballot nga may paaman. Tsakto na, may nag-circulate na sa aton subong wala. Aber hands up, kaya hindi pwede ha. Hindi pwede nga magbinaklanay ta boto. Subong ha, no? Boto ha ang kandidato nga yara sa tagipusoon mo kag subong man deserving nga kandidato. Not because nga botohon mo siya kay may ginpahamham na da siya, no? May ginpasuhot na da siya sa imo. Tod na. Dumi mga information kita mo perte ko, no? Pero hindi gidya pwede ha. Hindi naton pag ibaligya ang boto ta. May kaupod natin sa piyak nga linya, si Attorney Marvin Taniada. Attorney, mayong hapon! Mayong hapon sa imo man bumbuan, kaga Happy Mother's Day. Sa tanan nga mga Iloy, single, widow, o kon may bana, mga lola, mother, mga tanan, mayong hapon ka. Happy Mother's Day sa tanan nga mga Iloy bumbuan. Kag sa imo tagpalamati, sang Bombo Radio Dura Elected Lex. Mayong hapon sa inyo tanan, ang inyong abogado sa Kanginan, Attorney Marvin Taniada, anda na mag-alagad sa inyo. Bumbuan. Happy Mother's Day kay Ma'am, Attorney Louie Taniada. No? Yes, correct. So, Happy Mother's Day. Tapos sa imo bata to Attorney sa din gani si Ma'am dito sa Luwasang Pungsod, Attorney. Si UK, sa UK. Si UK, na Happy Mother's Day. And of course, tanan yung mga mothers, mga OFWs natin yung mga kauturan, nagka-monitor sa aton, Madam Christina Wycamp, kag sa iban pa natin yung mga kauturan, Happy Mother's Day. Anyway, Attorney Bao, ni gani pagtawag, Attorney, inoras na lang, mapinili ay na kita, May 9, 2022 elections na, by tomorrow, Attorney Taniada. Yes, bumbuan, more than 15 hours na lang. Yes. So, ma-countdown na ta. So, good na ta countdown. Yes. Because 6 o'clock in the morning was, so good na nga itong pinili ay, kag matapos na yun, daw alas 7 sa gabi. Correct. Alas 7 sa gabi. Pero ang mga PW, daw alas 7, ni sila sang aga magsugod at talag sa alas 2. That's right, Attorney. So, mga PDL, mga persons wala, mga naka-detain naton nga mga kabyanan. Daw alas 7 lang na, kasta alas 2 ang pagbinutuhay nila bubuan. Yes, Attorney, no? So, damo nang nagahawat-hawat, doon nagapulok-pukwat-pukwat na sa pulungkuan. Hindi man nga daan pwede nakapangampanya subungan silang kagabi 12 midnight. Attorney Taniada. Yes, ang campaign period stops at 12 o'clock. Inaya ang authorized campaign period. Di kabalo naman kita. It has been going on ever since. Even after the campaign, the legal campaign period, siling mo lagi, or minsan may kinamangay. Kag may tinampanay, panaguro, bubuan. May tinampanay, may sinaputi na, na lang ng pagkaimtang, do ginakuhit ka lang, or do napusangan ka gintodo-todo. Ay, ang eleksyon sa Pilipinas. Daw na kultura na bubuan. Oo. Ang mga butante, do kabugat man sang bulpin nila, kung wala tampaanay, bubuan. Do wala pa danlog, at dito niyada, pero ang bata na gani, syempre, we have to remember, dakpon ka, sinong dakpon sini Attorney, ang naghatag kwarta or nagbaton kwarta? Under the law. Duha na sila bumot parehas mula sa classroom. Ang nagpakopya kagang nangopya parehas man na penalty, failure sila nga duha. Diya mo man sa aton nga lay ang naghatag kwarta kagang nagbaton kwarta para nga butuhon siya.
kuha na yan, no? Parehas na sila guilty sa election offense po buwan. Oo, election offense. So we have to remember that is why subong iban ko na attorney ito pero ting palipod-lipod mo. Pero iban ganito way man gid ka palipod-lipod ado kahayagan man pero do nano ning pagkahimtang ni Attorney Tanyada. Ito daw makita man aton mga otoridad, in fairness sa aton mga otorite, daw sige man sila libot-libot. Yes. At least kung may makita sila nga sigurado na yati dakpanay gina, no? Bumbuan. Yes. Di baloka man naman ng mga daw ga ang pangyakat and mouse mo, no? Bumbuan. When the cat is away, the mouse or the mice will play. Amo nang plastada sina attorney. Dawa mo na siya. Pero siling sa aton mga katigulangan, ang kwarta batuna, buto andaman. Ang kwarta batuna. Pero kung sino yung imo botohon, te boto ha. But under the law, Attorney Tanyada, hindi gidya pwede magbaton. Hindi bawal gidya. May criminal offense gina, magbaton ka kwarta, kung madakpan ka, no? Madakpan ka, kung hindi ka madakpan, okay lang. So kung madakpan ka, that would constitute criminal offense, kag mati, kung hindi lang ni administrative, kundi criminal offense, di pwede ka mapriso, pwede ka na ma-disqualify sa tapos sa mga public offices, public positions. So may mga, may mga accessory penalty, kung sa mga election offense. Aside sa nga imprisonment, ay ara na sa mga disqualification which we call accessory penalty bumbuan. Attorney, may mga information kita nga tiyamakon mo kay inap lang sa kaagahon, aga pang banwa, pertinaya mo may sample balot. Tapos sa sample balot, may paaman, Attorney Tanyada? Daw mo man na ang batian kuman. Oo. Tinano na yung pagkahimtang sinaman. Pero in fairness, sa ato ni mga kapulisan, kung makita din nila, kung didakpon gid nila, pero so far, subong tuway pa man nadakpan na. Amo gani kay lingkod tiga katan mo sampah man mo bumbuan. Amo sadya ni karon ang mga mall ni kay sinumbaganay na dira. Kwarta goro sa kandidato bumbuan, hindi ta magtala nga duha. Ang in fairness, ang gijabi kung eleksyon, dito nang gabuhi-buhi man ang ekonomiya, kay way untat man pinapakadto pa kari sa mga kauturan ta mo, Attorney, mamalaklon? Yes. Damo na sila dira kasi nung baganay na kung aga pa or kung gabi pa lang tinampaanay. Pagka hapon na po na, magsinumbaganay na nada sa mga mall bubuan. Oo. Ang information tapagid gani Attorney, pauna lang ni pagka karon pagidya may mga kinamangay pagidya mo do perte nagid ka eksperto when it comes sa amo nga plastada, Attorney, mga iban ha, hindi man tanan, pero iban ng mga kandidato, Attorney. Amo na sila itabrado, naging kultura na sa Pilipino, basta eleksyon. So, kung gida, yung fanfare, yung eleksyon kay man, mayara, kinamangay, may tinampaanay, may kinamangay. Ito, kasadya, bubuan. Tapos, ang dito sa, sa mga mall, ang sinumbaganay, kwarta, tuya ka, mga kandidato bubuan. May dudahay pa na, Attorney, nano ni, kung nag-abot sa aton, bas ito nga na lang ni, ay nano ni, bukas na ning sobre, ginkatingan ni. Attorney. Amo na sila nga, kupitanay porsyon. Ay, kasadya gituod. Pero, amo lang ning pahanumdom ni Attorney Tanyada sa inyo. Okay lang na, kung hindi kaya madakpan, no? Kaya tiduhagi dyan mo, ang nagapamakal, kag ang ginabakal, ang boto. Duhagid kamuya, pwede gid kamuya dakpon kay that will constitute an election offense, Attorney Tanyada. Yes, correct ka, Bumbuan. Criminal offense at that. So, amo na ha, dapat nato na diba, hindi pwede nga duhayag-hayagan ka na lang nga do, wala, nagidaya, ano-ano da. Pero, kung bala, amo ginhambal naton under the law, abiya, Attorney Tanyada, no? Hindi kita pwede magbaton kwarta sa politiko. Pero sa realidad, sa sitwasyon, sino ay na nagapangindi, subong attorney nga, do ginatok-tok ka sa balay mo, tapos may hambal nga, ariho, may sampol balot, to, kag may paaman, Attorney Tanyada? Bumbuan, ti baloka sa karon ng pantanigidman, balon tanagidman, malatabungos ang goto mo. Oo. Ti mo na nga, ining hindi naman mabasol ni mga autora naton nga ginatan-ayan na bubuan. Oo.
pero butuhon mo kung sino gid niya ang dapat mo yang butuhon, no? Pero attorney, aside from, by the way, Attorney Tanyada, ang ining vote buying, saan ugid niya nagsugod? Since time immemorial or sa inyo yung nga tiyempo, pag abi mga way back, Attorney, nagkakatabo gid man ni, abi mga, let's say, abi during Marcos time or after that, may mga vote buying man gid how? Before that siguro, time immemorial, after siguro sang ano, wala man tayo kaabot sang ano, sang mag-ute na tubuan sang buot. Pero sang natubuan na buot, I think it was only during Marcos time, even several elections before that, nauso naman Nauso ni sang una na, may mga... Kain pa man sang una, gali. No, tag pesos per pesos gidya, as in real. 2 pesos. Karon niya mo tagpila na wala ko palo kay pero sa totoo lang buwan. Ato lang din nila manugid sa iban. Ali pag sugod eleksyon lagi ko katilaw ya sa sila nga halay pag sugod ko boto-boto. Lagi ko ka remember nga nakatilaw ako nga nakabaton kwarta halin sa politiko. Nga tinanyagan. Kasos, siguro matalas man sila. Kulbaan na sila ya sa imo, attorney. Kay abogado, kamo sa inano niya nga, hindi tayo pagatagan sa attorney Tanyada. Kay basi bailan niya tani karon kaso, attorney. Hindi, bisan prior to that, estudyante pa lang ko. Yes, pagka-graduate mo na sa college, daw wala, siguro nga ako nga ngalan, ginakuan kwarta, pero nag-abot sa ako ng kwarta. Ako na problema. May mga amo man sila ka mga akusasyon, no? Kadamo, may kilala ko, nga bilog nila, pamilya, ginakuan sa ngalan, pero pag eleksyon, wala man mag-abot sa ila. Wala man mag-abot. So, amo na gali, attorney, since time nga dugay-dugay na gali, ang vote buying, ara gidya. Ang kinalain lang gidya siguro, attorney, kung makumparar sa mga kauturan, tas ang una, piso-piso lang na, subong niya, attorney, libo-libo na yun. Do hindi ka kapati, mo do mahambal ka nga, let's say, maghatag sila, ang balonta na gid alang abi, 2,000. Mahatag sila 2,000 sa isa katawo, sa isa kabutante. I-multiply mo na sa kung pila hatagan nila. They have that millions of pesos na dapat ipagwa. Tinano naman, Attorney Tanyada? Dumatingala ka lang gidya mo, no? Just a simple mathematics. Paghatag ka lang isa kalibo kada butante. 10,000 bilyones ang imo nga baklon, that would constitute 25 million. Grabe. 10 million. Kung mag 2,000, kundi 20 milyones sa 10,000 mo lang kabutante. Kung mag 100,000 kabutante, pila? At 100 million man Pambal ka na yun. Perte nga tinabungos nga pagkakwarta. Nano man nga pagkahimtang man. Wala lang takabalo. Kaya kung ano nang kabalo ka, wala pa man takagis na nga pinaklanaya mo na. Wala takabalo kung diin nga kwa ng resources nga ipangatag na sa mga butante bumbuan. Amo gani man. Pero ikaw, attorney, siguro, maybe lastly, para sa mga kauturan naton, ano yung mong panugyan, no? Especially bala, para sa aton nga kasuguan, no? Nga sa ilang nga pagbotar, sa mga bagay nila nga dapat himuon, para nga way man taman na ginapangamayo, although nga way man gid man ka-filing kaso, pero hindi man kita kasiguro, basi dakpan ka imo iya. Anong pahanumdom mo, Attorney Tanyada, sa mga botante naton? Less than 24 hours na lang gid karon, no? Kulang-kulang, less than 15 hours. Antes ang eleksyon, Attorney Tanyada. Ang akon nga ang akon ma-advise mo ni dumdumon lang yan sa mga botante naton. Ngayon ang paghatag sa kwarta kag pagbaton sa kwarta, that is criminal offense. Di kung madakpan ka na sa otoridad, pailan ka kaso, mapreso ka, may mga accessory penalty pa na nga upod bubuan, ayan, dumilian ka na magboto liwat sa sunod nga eleksyon. Kaginanglan, was aga pa kamo para hindi maginutok sa sa presinto alas 6 ka bukas. Aga pa kamo magpinaligo, labi na gitong nakabaton iya kakwan, natampaan na. Aga pa kamo da man maginutok naman ta. Ang iban guro bumbuan nga wala pa ka baton, papaligis na. Gapaligis amo nang term. Gapaligis pa.
Oo. Ina nga term dugay na bata pa ko batian ko na sa mga tanguna. Nakaroon lang ta kay mapaligis pata kay basi baklon pata ni karon na. Oo, amo na attorney. Paligis ba dugang papostab na buwan. Oo. Pero alikawan nato namon Hindi ko ya masiling nga hindi ka mo buwaton kay man wala man ko control sa inyo ya. Wala ko control sa politiko, wala man ako control iya sa mga botante. Ang ako lang dumdumon ninyo nga kung madakpan ka mo, may criminal liability ka mo sa gobyerno kag this is an election offense. Ang gobyerno niya ang nag-akusar sa inyo, hindi nga silang private person. Kundi ang gobyerno, estado niya ang nag-akusar sa inyo because this is a public offense bumuan. So mo na lang ginapanumdom ko, amo na wala silang thou shalt not be caught. Hindi amo na. Kaya hindi man ta bumuan makasiling nga hindi ka mo magbaton kay man ila na nga conviction bumuan. Whether to receive or not. Pero ang point nga kung madakpan ka mo, amo na ang mga konsekwensya bumuan. Amo gani man. Basta ra lang ginapanumdom ta lang sila attorney Tanyada, no? Hours, no? Pila na lang gid ka oras antes ang adlaw sang pinili ay, no? Anyway, Attorney Tanyada, thank you so much for your time naman sa subong yang hapon para sa aton nga pagpangalagad naman diri sa Duralex Headlex. Until next Sunday. Bumuan, no? Thank you. Kag Happy Mother's Day again. Ayong hapon da sa kay Joseph Pacifico. Pamati sa aton ni naya 24/7 nga fans ang Bombo Radio Bumbuan, no? Kag si Joseph Sabido man, mga Joseph ni tanan, mga balaan nga ngalan na Bumbuan. Aton ginagreet ang tanan nga mga nanay sa liwat. Mayong hapon, Happy Mother's Day, ang inyong abogado sa kahanginan, Atty. Marvin Tanyada, nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Salamat gid sa ato niyang abogado sa kahanginan kay Atty. Marvin Tanyada. So vote wisely sa mga kauturan ta sa ato niyang mga kabombo, no? Hindi na magpaligis no? Hindi na boto kung sinong para sa imo nagakaangay kag nagakabadapat, no? Hindi tungod nga may ginhatag siya nga pabor sa imo, okay? So sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia, standby na sa pagpangalagad sang Dr. Bombo, may kaupod ninyo si Bombo Liani Zil Minados para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo,
Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamoda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang oras
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matap na, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 3 sang hapon.
Mayong hapon Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag sa bugos kalibutan nga sarang malabutan sang aton programa. Welcome sa inyo tanan subong nga hapon. Liwat ako mangin inyo kaupod si Bombo Lianizil Minardo. Para sa pagpangalagad sa programa kung diin damo kita may matunan para maamligan sang maayo ang aton panghuna-huna. Balasyakon kag kalawasan ang Dr. Bombo. Tune in nasa 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo or magtanaw live sa FB page sang Bombo Radio Bacolod. Kag inisarang man makaka-stream sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag para updated ka sa mainit-init nga mga balita kag makalilingaw nga drama, i-like, subscribe, and click the notification bell ang sang YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Subong mga kabombo, no? Mayo 8 ba? O isang tulog na lang. Isang tulog na lang, election day na. So, muna ang ginahulat-hulat sang tanan. Subong man ang bulan, no? Adlaw man sang Domingo, Mayo 8, 2022, kita nag-celebrar man sang Mother's Day, no? Kung sa din adlawan ini sang tanan nga mga iloy, mga nanay, mga mama, mami, nani, kag ano pa da ang tawag. So, pinag-greet natin tanan dira nga mga iloy, no? Sa nga panimalay, o kon ilaw ng tahanan, Happy Mother's Day to all of you. So, mga kabombo, no? Buwas nga adlaw, Mayo 9. So, it's showtime! Sa mabot nga Lunes, Mayo 9, 2022, sa hiwaton nga national kagal elections, no? Kag local elections, ang ginakabi nga the greatest show on earth. So masobras 67 milyones ka mga Filipino registered voters ang magadesisyon sa mangin palaabuton sang aton pungsod Pilipinas pinaagi sa pagboto o kan pagpili sang aton nga national kag local officials. Sa sining nga maragtason nga national kag local elections sa tunga sang pandemic, ang Bombo Radio Philippines sa liwat maga-showcase sang ya airwaves dominance and supremacy pinaagi sa paghatag isang pinaka-komprehensibo nga elections coverage kag ang pagadulong man sang mangin resulta sang piniliay kung nga sa digin fast, first and right pinaagi sa The Vote 2022. Ang network, no, kanang Bombo Radio Philippines maga-deploy sang 1,000 nga mga Bombo kag Star FM employees, volunteers kag mga correspondents nga amo ang mga-cover sining maragtason nga hilikoton sang aton nga pungsod sa ngalan sang pagkasignifikante kag kaimportante sang sininga exercise o kon hilikoton kung sa diin may mga lugar nga highly contested ang network maghatag sang group insurance para sa tanan nga mga volunteers kag mga empleyado sini o kon guaranteed accident insurance para sa mga volunteers. So may ihatag man nga stipend nga 1,000 ka pesos. So grabe, no? Kada volunteer, no, kaga ini. So ang kada volunteer mayara 1,000 pesos kag ini ang good for 1 day only. So kung magpungko ka nanda, wala hindi ka gin makabaton sang 1,000 ka pesos na. So buot silingon nga kuna may extension ang coverage, may igahatag man ang network nga additional budget. So plus may 200 pesos nga igahatag para sa cellphone load kag tagduha ka specially design nga The Vote 2022 t-shirts. So handa na bala ang tanan, no, para sa palaabuton nga eleksyon, no? So ang komprehensibo nga sang coverage sang The Vote 2022 ang mahimo mabatian kag makitaan man sa tanan nga mga platforms sang Bombo Radio Philippines, no, kag ginagani nang balaton may ara radyo, may ara sa Facebook page kag stream man sa YouTube channel. So bilang isa ka apat ka mga radio networks nga accredited sang COMELEC agod pag-cover sang 2022 presidential election. So buot silingon mayara lamang sang apat ka mga media networks nga ginhatagan sang COMELEC accreditation kag isa na ang Bombo Radio. So nga privilege ini man sa mga istasyon nga nadala diri, no, sa apat ka mga media networks na ang nadala diri isa ang Bombo Radio. So, nga mangin alagyan ng makasulod o kon may access sa tabulation centers sang COMELEC kag sa mga voting precincts. So apang apisan nga limitado lamang ang apat ka media networks
ang ginhatag nga sang COMELEC accreditation, ang Bombo Radio willing to share sang info kag pwede ang iban nga maka-hook up sa amon. So, the vote 2022 election results, fast, first and right, basta radyo, bombo. So, mga kabombo, no, sa mag-aabot nga eleksyon, may ara man na nga pagahiwaton o ko na may mga kinanglan no nga himuon during elections kag may ara nga hindi buhaton during magboto ikaw, no. So election o ko na nagahilapit na nino ang adlaw sa nga eleksyon, isa na lang gani katulog ang nasambit na naton. So kinanglan gid ini sa nga kada isa o ko na sang masubra, no, 65 o kon 65.7 million ka mga Pinoy nga mag-exercise ang ila right of suffrage, ang ilang right sa pagboto. Kung sa diin mga kabombo, no, hindi kaangay sang kinaandan naton nga pila sa mga voting rules ang nagbag-o man tungod, no, ginpang islan ini bangod sa COVID-19 pandemic. So bangod sini may ginapagwa nga mga pagsulundan base sa guidelines sang Commission on Elections o na COMELEC bilang kabahin sa padayon nga pagpatuman sang minimum health protocol sa tion sang pagboto. So, sa tion sang pagboto dapat i-observe o na tumanon ang mga masunod-sunod ang mga do's and don'ts, no, sa tion sang pagbinutuhay. So ano ang pwede lamang himuon, no? Magsuksok sang face mask sa tanan nga tion since ara pa kita na sa pandemya is required gid nga magsuksok sang face mask sa tanan nga tion. Ipabili ng social distancing pinaagi sa malapit sa isa ka metro nga antad sa isa kag isa. So sa luwat kinanglan yapon i-practice ini ang social distancing. Kung may lugar magapanghugas ng kamot gamit ang tubig kag hapon, pwede man na magpang-disinfect gamit ang alcohol. Sa pagboto, usaron lamang ang igahatag isang Board of Election Inspectors o kon BEI nga official marker. Mahimo nga magdala ang isa ka botante sang listahan sa mga kandidato nga luyag niya pilion agod gamiton bilang kodigo. Agod hindi niya malipatan ang iyagin panglista nga daan nga luyag pagaboto. So no, ang importante nga basahon sang maayo ang ginatamdan nga balota agod mapaiway ang pagsala. Sa pagboto sa Mayo 9, 2022, Lunes nga adlaw, mas maayo nga ukon at temprano sa magpadulong, no, ang kada isa sa polling center agod mapaiway ang malaba nga pagpili ako ng paglinyahanan. Sa kinaanda na madamo, no, ang nagapila agod ang magboto sa pag-abot sa takna nga alas 6 sa aga tubtob alas 7 sa gabi. Inibangod sang gindugang nga igapatuman nga mga safety measures o kana measures angot sa COVID-19 pandemic. So kung tapos na ang pagboto, no, kung tapos na isa ka persona sa pagboto, ginapanugyan nga magagwa na kaga magpauli na kag hindi magtiner sa presinto o kana sa gwa sang presinto agod mahatagan sang ligwa ang magasunod nga mga botante. Kaya nga subong ginapatuman na social distancing kag hindi tama gid, no, kung ang ginalikawan gid ini ang mga crowded, no, katama nga mga places. So ang mga don'ts amo ini, no, ang hindi pwede buhaaton sa adlaw sang pagpiniliay o kon sa national and local elections day. Sa pagboto likawan ang mga masobra ang kadamuon sa mga kandidato nga pagabutuhon ang overvoting mangintunaan nga ma-invalidate ang imo boto. No, so ang pilalandang gina-require nga butuhon amo la na da ang imo nga isyudad sa imo nga balota da, no, so hindi na kinanglan nga damo-damuon mo da ang imo nga mga kandidato, no, so kay pwede nga ma-invalidate sini ang imo nga boto. So hindi pagpilion o kon pagpilon kag ukuton o kon gision ang mga balota, no? So ginabawal ginina. So hindi man picturean o kon kodakan ang mga natapos na fill out nga mga balota. Hindi man picturean ang mga voters receipts. Hindi mag-participate sa vote buying o kon vote selling. Kung madakpan ka no, daw dako giniguro nga kaso ang imo pag-atubangon, no, kung madakpan ang isa ka kandidato naga-vote buying o kon vote selling.
So ang isa ka botante hindi mahimo makaboto sa nasudlan nga sala nga presinto gani antes pa man sang Mayo 9, hibaloon na nga daan ng imo presento pinaagi sa bulig sang latest precinct finder sang COMELEC o kon magkadto sa imo local COMELEC office. So ang pinaka-importante sa tanan before magboto no para makadesisyon kagid sang maayo no para ini sa diin ang pagboto sa isa ka taho na mangin desisyon man para sa pagpili sang bag-o nga presidente no para sa buwas damlag sang Pilipinas. So magpangamuyo gid antes magboto at vote wisely. So mga kabombo mo ito ang do's and don'ts no nga kinanglan naton chikeron kag obserbaran sa adlaw sang pagpiniliay o kon national and local elections 2022 kag diri sa Bombo Radio Bacolod. Mangin kaupod inyo man kami no sa pag live coverage no sa nga bug-os ni nga pag pinili ay sa Lunes, Mayo 9, 2022 diri lang so #TheVote2022. So mga kabombo subong nga hapon isa naman katupiko ang aton nga pagadiskusyonan kung nga sa diin no makabulig naman sa mga sa atong ikaayong lawas kag sa aton nga mga panghuna-huna kag kasubong man no sa ginabatsyag kung sinudra may ginabatsyag no kung sa diin ini ang aton nga mangin tupiko no ang mga senyales kung ang isa ka persona mayara poor blood circulation no o kung hindi nami sini ang daloy sang iya nga dugo no kung sa diin subong ang poor circulation no sa ilabi na gid sa paa o kung sa imo dara nga lawas no ang aton nga circulatory system isa ini sa may pinaka-importante nga function sa aton lawas no kung sa diin naga-supply ini sa aton bilog nga lawas ng oxygenated blood kag naga-deliver man no nagadulong sa mga nutrients, hormones kag medication sa nagalain-lain nga mga tissue sang aton nga lawas. No kung ikaw may lain no kung na mahina, weak kag poor nga circulation makaapekto gini sa imo kabugusan no nga ikaayong lawas. So ang proper circulation importante gid especially kung ikaw no o kung napaghambala naton ang paa no kalabanan sini sa mga may poor circulation. Bombo Harold naga-suffer sang varicose veins no tungod na ang ilang mga artery dira may mga problema no hindi na makabalik sang ang dugo ni no sa heart which is ini maka-epekto gid o kung na mabudlay sa isa ka tawo nga maga-perform na sa nga daily activities. So madamo sang kaso kung sa diin ang iba nga tao naga-suffer gid sa nga ginatawag naton nga poor blood circulation sa ilang nga mga paa kag hindi na sila maka lakat sang maayo no even nga magtindog sa nga malawig due to the level of pain o kung nasa tuman kasakit sini nga ilang ginabatsyag. So ano bala no ang causes sa nga paano ang causes sa poor circulation kag paano ini no ma-improve. So nabatian nato no madamo sang tao na ang nagagamit sinisang term nga poor blood circulation. In fact ang mga tao no accidentally nga cut off ini ang ila circulation all that time. So for example kung isa ang kapersona butang sinisang rubber o kung na baller nga ginatawag bala nato no sa ila sini nga kabot o kung sa wrist no may tendency nga mag-cut off ang circulation sang blood dira kag kung tan-aw naton kisa kung butangan ta na labi na gid ang lastiko bala nga kung tama kahugot do naga bluish daw kung nagalagom may ara kisa nga nagalapsi sini ang imo nga kamot tuman ini ang imo blood hindi maka-flow sang maayo no kay bangod na ipit dira ang artery. So ano bala ang causes no sa nga poor circulation ilabi na di sa paa no ginambal naton. So ang una ang peripheral artery disease o kung napad kung sa diin ini nga kondisyon no kasami nga matabo sa imo sini nga legs no kung sa diin hindi na maayo maka-receive sang enough blood flow para para sa demand no sa insakto nga demand sini due to plaque kung sa diin ini ang plaque amo ini ang mga tambok ng mga fat, cholesterol kag iban pa nga mga substances nga amo ini ang naga-build up no sa arteries no kung
ang PAD typically affects no sa arteries mo kung sa diin mo ini ang naga carry sa nga blood pakadto sa imo nga paa. So mga kabombo no, kinanglan at sikyaron at tagida perme ano ang mga dapat kag hindi dapat himuon ilabi na gid no kung weak o kung poor sini ang circulation sang imo nga blood. So ang kaduwa mo ang spinal cord injury no kung sa diin according to research gina-indicate diri nga ang poor circulation no isa sa naga-contribute sang factor sa spinal cord injuries no kung sa diin ang mga small vessel circulation mayara tendency nga magapanaog sa may mga spinal injuries kung sa diin naga-increase no ang risk factor sang atherosclerosis no kung sa diin sunod sa pagtuod sini nagapakita no nga madamo sa nga spinal cord injury patient ang may ara no nga advanced age o kon inactive kag nagagamit sa nga tobacco products nga mayara abnormal carbohydrate and lipid metabolism. So pwede man no nga ang circulation problems makaapekto o kon makaresulta sa sitting for long periods no. Isa ka cause ang pagpungko kag ang pagtindog sang malawig na kung sige ka lang da pungko ilabi na gid sang pandemic bala sige ka na lang da higda sige ka na lang pungko do ka ang imo nga pamatyaga no do ginakapoy ka ang imo nga lawas ang imo nga likod daw kakapoy na lang sang sige ligid. So dapat amo na no ang giho-giho gid no kumbaga nila galaw-galaw para hindi ma-stroke. So kinanglan gid ang mga kabombo ang sa bahin sinino sang wala naga-exercise gid bala dapat kinanglan mo nga stretch ina ang lawas mo kung hindi mo naman kaya gid mag-jogging da o kung yoga nga ginatawag bala nila no kinanglan nga stretch mo ang imo nga lawas para magnami ang flow sini sang imo nga duga. So may ara man nga mga number signs of poor circulation no so may ara mga senyales nga hindi tat kinanglan i-disregard lang o kung i-ignore mga kabombo. So kinanglan nga i-review natin ini kung sa diin ang mga simptoma no. Ang kapareho sini ang pag-swelling and puffiness no ang nagahabok dira nimo kung nagahubag nga tiil so hindi mo na kinanglan pag i-disregard kay isa ina sa mga senyales o kung simptomas nga mayara ang isa ka persona sang poor circulation o kung poor blood circulation kasubong man ang feeling of heaviness o kung ang kabugaton no sang imo da nga paa kung kakisa naga nga sakit pagani no kung may muscle cramps so isa ina sang simptoma mano ang numbness or tingling in the leg no ang pagmanhid na da o kung nang ginatawag tabala nga nagabinhod no nagabinhod ang ibod abi nga paa so isa man na ka simptoma ang cramping in the hip, thigh or calf muscles especially following activity no ang amo ni ang pag-cramping o kung nagasakit amanda nimo nga hip at thigh ang imo mo lang ano ganito wag ang imo nga paa no kaga kasubong man balikawang mo. So isa ka simptoma man. So ang leg pain amo ni kagina ang pagpalanakit sang imo mga batiis kag paa. So ang varicose veins no amo gini ang pinaka symptoms nga hindi nami ang blood flow sang isa ka tawo which is nagasuffer siya sa nga varicose veins no. Aga discoloration sa imo nga paa no ang mga lagob-lagob dira isa man na ka simptoma no sores on toes, feet or legs amo na kaginang nahambal naton no may mga lagob-lagob kag nagahabok sini ang iban gani daw ka pilas-pilas pa no. So ang coldness in the lower leg or foot no permi lang nagapalamugnaw ang imo siniya nga paa kag kasubong man ang imo nga tiil. So isa naman na ka simptoma sa nga hindi no manami nga daloy sang imo nga dugo kung ang poor circulation sa imo nga ano sini no sa imo nga paa o kung imo nga batiis severe na gid ang mga symptoms no amo ini ang ulcers kaga skin wasting no pwede man na maga-occur sa isa ka tawo. Ang iban gani no kung tam-an naka-dry ang ila nga skin sinibiskan hydrated pa sila katama
So may problema sila sa flow sini sang ilang nga duga. So ang natural flavonoids extracted from plants may improve no sa nga extreme blood circulation. So karon mayara man kita nga mga pagkaon nga dapat sini kanon no sa mga naga-suffer sini o kon mahina ang pag-adaloy sa nga dugo no. Karon checkero naton kung ano ini nga mga pagkaon ang kinanglan nila nga kaunon. So kinanglan naman na mga kabombo no. So amo to kagina ang mga symptoms no. So pwede man nga kung damo kamo varicose veins no, isa ina ka senyales to kagina nga na-mention naton nga mayara kamo poor circulation no, kung sa diin ini kagina hambal gani naton tamaan katindog or pungko kis aga kasubli man no, ilabi na sa veins no nga hindi nami ang pagbalik sini sa aton nga heart. So pwede man ni ang kagina to na-mention na per mega sakit ang tiil or may mga muscle cramps no. Kung sa diin kulang ka sa tubig or dehydrated no, amo ina ang isa man ka factor na that's why nga may gaka muscle cramps no kung gasakit ng imo tiil kay tungod kulang ka sa tubig o kung sa potassium kulang sa nga kaon da saging no para maga damo o kung na magtaas ang imong potassium. Pero may isa ka klase sa nga leg cramps no nga kung diin maglakat ka gasakit imo paa pero kung magpahuway ka madula. So pagbalik mo na malakat liwat naga sakit naman. So amo na ang ginatawag nga claudication kung sa diin ang artery gabara no. Kung sa diin gabara ang artery no. So dapat kinanglan mo nga stretch mo na da ang imo nga lawas o kung sa diin nga parte para malikawan no ang weak kaga poor circulation sang imo nga blood. So tan-awon mo man ang imo nga paa no kung galagob. So hindi nami ang circulation sang dugo mo kung nagalagob sini ang imo nga paa no. Para sa mga lalaki no, sa isa ka simptoma para sa mga lalaki nga hina na sa sex pag 50 years old kaga example mayara pa diabetes no, 5 years na nga may diabetes. So ini isa man ka simptoma nga mahina na ang blood circulation kung sa diin nagahina man ang ilang nga sex kay tungod nga mayara sila erectile dysfunction o kung nakulang na ang flow sang dugo sang artery pakadto sa private parts sa mga lalaki malamang no pati sa heart nila, sa brain or sa paa no may bara na ang ginatawag artery. So kung ini ang dugo magbara dira sa imong heart, pwede nga magka-heart attack ikaw, magka-heart failure. Kung sa brain naman, pwede no, may tendency nga o kung na ma-stroke ang isa ka persona. So, kung permi kapoy or very weak at tan-awon man ang imong blood no, kung low blood ka or masyado ka high blood, bukod sa fatigue or weak, may ginatawag man nga brain fog no. Kung hina ang circulation sa imo nga blood, pwede ka magka-brain fog o kung na mahina sini ang imo no nga paminsaron, hindi ka mayo makapaminsar sa mayo because nga gabara na ang dugo or weak na gani no ang pag-circulate sang blood. So kung magabara na amo tanambal naton, pwede ka ma-heart attack kag kung sa brain pwede gid ma-heat stroke ang isa ka persona. So mayara man na mga kabombo kung so madamo kita no so nga senyales o kung na simptoma nga na discuss na. So mayari man kita diri no nga mga hindi pwede himuon para malikawan ang poor circulation. So ang una gid, don't cross your legs kay gapataas ang blood pressure kag posibilidad maipit dira ang imo nga mga ugat, ang artery kag ang imo dira nga veins. Which is kalabanan tano kasamita nga pangalambid gapa di 4 no. So isa sina no according sa pagtuon o kon sa research, hindi pag cross dira ang imo legs no, don't cross your legs kay gapataas ang blood pressure. So kasubong man hindi paghimua ulunan ng imo nga kamot no, nga hindi pwede paghimuon ulunan ng imo kamot kay pwede maipit ang artery. So dapat magahigda ka diretso ang lawas kag halog no ang imo sini nga mga ginasuksok. So ang ikatatlo, likawan man ang tight pants o kana mga bagutok, tama kagutok nga mga largo no, which is
suno sa research, dari may natabo na no sa Australia kung sa dinang isa sa ni kababayi ang ginsuksok iya tight pants tapos ba nag-squat sa iya. So pag squat ya pila ka oras, gindala siya sa hospital. Kay nga amanjo tayan mautod ang iya nga paa kay nagkalaipit dira ang ugat, no? Kag hindi sa mga kalalakinan balang masami nga practice ang fat wallet, no? Kag ginabutang ni nila sa ilang buli no nga bulsa which is ginabawal gid, no? Kaya pwede dira ako na may tendency nga pagkapungko mo may maipit dira nga ugat kay tuman sa ni kabalki o ko nakadamo sang unod sang imo nga wallet, no? Kaga matigay na siya. So kung pagpungko mo gaipit dira sa buli mo kag ang imo nga ugat, no? Pwede gid maipit kag may tendency ina nga hindi manami ang resulta, mga kabombo. So mga kabombo, bago kita magapadayon sa aton nga diskusyon, magabalik lang kita, no? Pagkatapos nga magbuya sa mga importante nga pahanumdom. So standby kita, mga kabombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, welcome back mga kabombo. Yes, so welcome back liwat sa aton palatuntunan diri lamang sa Dr. Bombo. Sa mga kabombo ato na diskusyonan na ang mga simptomas o kon mga senyales no kag hindi pwede o kon nalikawan sa mga persona nga mayara poor o kon weak blood circulation. So subong mga kabombo, mag-proceed kita no sa mga tips para magnami ang circulation sang dugo no sang isa ka persona. So una-una gid kinanglan keep on moving no, matagal nakaupo mabilis ang buhay. So kung sige ka lang na pungko, wala kaga exercise, wala kaga stretching ti daw laban-laban gid no. So dapat once in a while kung gapungko kadara o kon ilabi na gid no kon mga office works. So kinanglan mag-stretch ako na magtindog-tindog anay kadali no kay para ang imo dira nga dugo mag-circulate man sang maayo. So kinanglan man nga itaas mo no kuna ang tiil mo balado naka-elevate siya kung nagahigda ka para ang para ini no sa may mga varicose veins. So kinanglan man amo na ang nahambal nato mag-stretching o kon mag-yoga. Kasubong man mag-inom sang madamo nga tubig basta wala lang sakit sa heart no kay according sa research kinanglan nga mag-inom sang madamo nga tubig para man iwas sa ginhambal nato no nga poor blood circulation. Pero kung may heart failure ikaw hindi pwede nga damo-damo ang inon mo nga tubig no kay kinanglan sang aton nga heart o kung kinanglan sang aton nga lawas no nga hydrated kita. No? According sa studies, kung gamay pa ini ang isa ka persona kagadutay lang mag-inom, kalabanan sinino amo ang suffer sang heart failure. So kinanglan man kung daw may budget pa bala no sa mga drugstore o kan mga special stores ni nga mayara sang compression stocking no. So pwede gid ka muna makabakal although madamo sinisang klase sang compression stocking kaga medyo may presyo gano kan medyo mamahal ang presyo. Pero kung may extra nga budget no para nabala sa may mga
na ulo-edad na ginaw. Kag ini kalabanan ang kompresyon sa aking kung aga gini siya ginasuksok no para magnami dira ang daloy, ang flow o kanang circulate sang imo nga dugo. So kinanglan man i-massage sini ang imo nga batiis o kanang paa mo no para magnami man ang circulation sang blood. Kag mostly o na most of all no, much better magkaon ikaw sa mga healthy foods kung sa diin isa sini ang garlic nga makabulig sang blood circulation kag panubo pa sang dugo. Kag pagkaon nga rich in omega 3 kasubong sang isda no, namigid man ang sinabawan nga isda. Ang citrus fruits mga maaslom pareho sang suha dira kabugaw no, pero ang Davao yung kabugaw namit niya kay tamis sa ibang buharod no, kinanglan man orange na mga lemon, so pwede gid na kay ini ang citrus foods no, rich in antioxidants man, so kinanglan man sang high fibers para humok ang imo nga pagwa sa imo nga higko o kanang pagpamuson. So ano bala ang high fibers no nga mga pagkaon kasubong sini ang mga utan gid no, which is ang karne ang mga kabombo wala ina iya fibers no, that's why kung magakaon ikaw sang utan no, hagan-hagan ini ang sulodokon ang digest ya sang utan sa imo nga tiyan. So kinanglan man mag-lose weight ikaw, hindi magtama ka patambok nga kung tambok ako no, so sa research da ang imo nga mga atay o kung ang tinae mo makapulan sa nga cholesterol which is hindi manami no, kung tambok ka may tendency nga gutok ang imo nga largo, kung gutok imo largo pwede nga ang imo sini nga mga ugat dira magkalaipit kag labi sa tanan kung may nakabalo ka na sa mga simptoma or gakabatsyagan mo na ni kinanglan mo nga ipa-check up sa doktor. So if you have any symptoms na sa nasambit ni sa ibabaw, so you need to speak to your doctor no. It could be that your working habits no ang pabilin sini nga naga-struggle ang flow sang imo nga blood kaga para man no mag-insyakto sini ang imo nga circulatory system o kanang pag-circulate man sang imo nga dugo. So kinanglan gid nga change ang imo nga routine kung sa diin ang nagatindog ka permit tinduganay da sang malawig nga oras kinanglan mo na no i-walk around o kon ilakat-lakat kay para no makabulig gid ini para mag blood ang imo nga flowing sa imo nga blood no mangin manami kag ang imo nga tiil no ma-prevent from the numbness man mga kabombo. So mga kabombo, liwat ang aton sini nga tupiko no sa sini nga hapon mga senyales no, simptoma kag ang dapat himuon kag kanon kung paano ini madula o kung na malikawan ang ginhambal ta nga poor and weak blood circulation. So mga kabombo, ginakulabos na kita sang oras. Kami nagapasalamat gidiwat sa inyo nga pag-upod sa amon sa subong nga hapon. So sa liwat, isang tulog na lang, election na. So nakahanda na ang tanan nga mabutangan naman sang sang ingkang ilang nga mga tudlo. So liwat ginapanumduman kita mga kabombo no. So pilion gid sang maayo ang inyong kandidato. So vote wisely, hindi pag ipabakal ang inyong boto. Kay nga no, isa lang ni kaadlaw ang boto. Pero kung ang taga-suffer sang aton nga pungsod no, anom katuig. So liwat ang mga kabombo, liwat kita mag-aupdanay sa masunod nga Domingo. Ako ang inyo tagapangalagad, liwat si Bombo Liani Zilminar nga nagapahanumdom kung ikaw may ginabatsyag kag hindi mo na kaya ipakonsulta na para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. Welcome sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Pizza 8 sa bulan sang Mayo 2022. Liwat kita magadulong sa inyo sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national kag international. Upod siya po sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtubin na sa tagna ng alas 5:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong hapon pag-upda kita sa aton ng mga Bombo reporters, subong man sa aton ng mga Bombo correspondents nga nasign sila tag sa mga areas of responsibility. Maging kaupit man natin karon mga kabanan, ang aton ng mga Bombo volunteers nga magadulong sa mga nagakananabo, mga balita, nagakananabo sa aton nga palibot durante nga magapatigayon na kita sa eleksyon. Nauti buwas ginang full blast niya coverage sa nga Bombo Radio Bacolod kag Bombo Radio Philippines. Sa aton patigayon sang eleksyon. Pero subong pa lang may pila na kita ka mga volunteers nga magadulong karon sa mga reports base sa kung ano mga nagakanabo karon sa ila sini nga area of responsibility. Kag pagkakuha man nato karon ang payag sang aton nga BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Mga kabyanan,
ang aton nga city director para nga hibalo naton kanon ang mga last instruction ni Colonel Martir daw sa aton nga mga kapulisan kag subuman panawagan sa aton nga mga pumuluyo kag yaman nga assurance daw nga mapasiguro ang kalinungan kag katawhayan sang aton nga pagpatigayon sa eleksyon buwas nga adlaw. Kag samtang sa aton yang mga balita nasyonal, ang mga meeting di Abansi no kagabigin patigayon kag halos ang sa presidential candidates no daw halos palariho lang kadamo sang mga tao nga nagtambong kag tanong talang ni boss ang resulta daw kung sino ang magpanguna sa number of votes kag sa subong yang kuan sang subong eleksyon ng kapinasay lang ikumpara sa nagligad kay sa nagligad daw hindi amon ya kainit ya ang sa mga political kuan mga political rally daw hindi masyado ginatagaan sang emphasis ang kadamuon sa nagatambong subong by numbers gid pagsiling yang sang isang mga kuan kami more than 100,000 ang piyak naman siya more than 200,000 gapataasay mo pero ti tanawan tanan no kay hindi tapat mapatuod ang ara sa paminsaron kay sa balatyagon sa mga butante tubtob mag-abot na sila sa polling precinct nga patod na gid nga may dala na sa sang listahan sa subong way pa mo karon pa siya sa gabi maobra sang listahan ang iban nga mga butante although nga ang iban nakahimo sa listahan pero may ara pa yung mga last minute nga mga pagkambyo sa ilang nga mga desisyon kung sino ilang nga pagabutuhon pero ang Commission on Election preparado na yan sa pagpatigayon sang election day buwas nga adlaw kag ang ato mga kapulisan kag ang Philippine Army ang Philippine Army nga sa diin mangin kabahin man ni Banwa sa mangin kabahin man ni sa pag patuman no pasiguro nga may mangin malinong kag mataway ang atong eleksyon ti naga-augment ining Philippine Army sa aton nga PNP kag ilabi na gid sa mga nabukid nga bahin no mga remote areas na amo naman ni sila ang secure sa pila ka mga lugar kag ang aton nga Philippine National Police may ara sang ginapatigayon nga PNP anti-vote buying team daw kag hindi ang ginmando man sang Department of Interior and Local Government nga magpatigayon sa siniyang sininga kampanya no, nga mapunggan no, kag bantayan ang nagapatigayon sang vote buying kag samtang sa ato naman mga kabiyan na nagapanguna nga mga balita international balita gikan sa luwasang pungsod Pilipinas sa ato naman mga kabiyanan top stories of the day ang sa bahin sa update sa giyera dito sa Ukraine ang Ukrainian government nagabira-bira karon sa pahimo sang ila sini nga mga evacuation mission mga kabiyanan samtang nagapadayon sa Japon ang pangbombardiyo sa puwersa sa Russia dito sa Ukraine. O nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kaya international. Ato ni kapangalagad karon sa o kung sa sinipla tuntunan Bombo Reports Sunday edition. 17 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. May pila ka mga, by the way, may pila ka mga lugar diri sa pungsod Pilipinas nga may mga nagkalamatay nga related sa eleksyon dito sa Ilocos Sur o kung dito sa Ilocos area. Daw may ato dito nga natabo man nga
kapatay sa pila ka mga supporters sa mga local candidates. Okay, do may ara to paglinot hanganay nga nagkalanabo. Kag may duaman ka mga supporters sa nga mayoralty candidate ang ginpang abdak dito naman mga kabyanan sa Zamboanga del Norte. Isa sa duwa nga ginabdak nakapalagyo. Singko kuan ni no, masiling lang tatuod nga eleksyon man ni pero grabe man ang pag-initay sa gyapon. Damog ang may pila ka mga nagapadalagan nga do panginmatyan gidya ang posisyon. Amot kung ano gidya ang ara sa pwesto. Kung ano dako gid damo gid siguro nga bulawan ang pwede naton makuha kung ara nakapungko kita sa pwesto no. Kay panginmatyan mo. Kag ang budlay lang sila diri kay kasami nagakabiktima ang mga supporters kag mga bodyguards sa pila ka mga politiko. 18 minutos sa Banwa ang nakaligad sa taknang alas 4. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. Kag sa aton nga mga taga-palamati no? Sa nasiling ko na Banwa ang buwas nga adlaw magapatigayon na kita sa eleksyon. No, kag pagabantayan naton Banwa kag ang tanan mangin dapat mangin alerto kag vigilante no, sa pag-monitor sa kung ano man ang nagakatabo sa tion sang eleksyon. Bantayan naton ang aton nga boto although nga hindi naman niya parehas ang una nga manual. Subong abi kuana automated na ang aton nga eleksyon. Bisan magsiling kita nga bantayan gid ang buto, ang pamangkot paano naton bantayan ining buto naton. Kay ang nagakatabo sa mga nagliligad nga may mga pagdinayaay nga nagakatabo nga may mga grabe pagbinantayanay kung sa tiuna sang pag-isipay sang buto kundi manual sang una. No, ang ariyo nagaka wifi na pugday na. Ang kundi sang una manual Banwa, no? Manual ang aton nga eleksyon. Pagkatapos ang adlaw sa pagboto, pagka alas 5 abi tapos na. Pagsugod na sa ginatawag nga iskrutinyo. Isa-isa na yung ginabasa kung halimbawa kwaon ng baluta, basahon isa-isa. Kinalanon bantayan taginaya ang pagbasa sang baluta kay basi bala kun ang lain ang ginabasa bla imbis nga Daniel Ixuris basi Harold basi Harold ang nabutang dito. Sa basi Harold Ikang. Tamo na nagakatabo sa una, grabe ang pagbantayanay. Subong bisan magsiling kita nga bantayan tagid ang aton nga buto, pero pamangkot paano ta na bantayan? Kay ang vote counting machine ipagwa niya naman dayon ang papel nga sa sulod sa mga vote counting machine pagkatapos na nga ipinduto na nga isipo na ipagwa na malanaya ang papel nga naka-imprinta na dira kung pila ang nakuha nga buto sang isa ka kandidato. No? At ang bantayan talagang ang recording no? Ang encoding, pag-encode, basi bala kung lain na ma-encode daw sa isa ka vote counting machine, imbis nga i-encode ang halimbawa, nakakuha abi si Harold sang 1,000 ka buto, basi bala mahimo na lang 500. Kaya nagkato na sa isa ka kandidato ang sini nga buto. No? So that's why nga may pagbantay lang sa gyapon, pero hindi naging kangay sang una nga kaidid ang bantayanay. No, nga kada pag-isip pala niya lantawon kag ang pagkurit sa blackboard sang chok pa na ginagamit sang una mo. Harold Ikang kahon may kuha na siya, may 4 ka kurit kag may isa dira ka nagabalabag nga kurit nagaslan ka kurit kahon na naya mo, no? Buti nga nun may 5 na. No, may 5 na kabuto. Amo na yung una. So, grabe ang mga watcher sa natag sa mga kandidato. Kay
parang ginapasiguro gid mo nga ang imit lang sa naglawag. Halimbawa pag siling Harold Ikang, ti makurit na tunay na nagakurit sa blackboard. Kag kun lima na dayon singgit kahon. Kahon na dayon. Ti sa subong way na sang amo-amo sina. Dasigay na lang banwa, ang pag-isip. Gani pagka eleksyon naton buwas, matapos alas 7 di sa kwan, alas 7 di sa gabi matapos. Pagka sugod sang counting na banwa, pagka dugay-dugay makuan mo na, mabatian nyo na di sa Bombo Radio ang trending. Halimbawa sa lokal, mabatian mo na diri ang trending sang duha ka mga nagapadalagan nga mayor kung sino nag-aabansi. Kag pagka dugay-dugay ba ang sa nasyonal naman kuan mo na siya, may balaan mo na kung sino nagapanguna. Kag hindi gani na malasdusihan sa nasyonal, kuan na mo minilyon na dayon ang result. Hindi ka nga isang una nga sus. May mga pagka alas 12 daw pila pala niya ka mil ang buto nga naisip. Subong dasigay na bangod sa sining automation sa aton niya nga eleksyon. So sa aton nga mga tagpalamat ibong buharol, palihog ko sila kay ano na ning natabo sina diri. Kay maghatag kita sang tips sa aton niya nga mga butante sa kung ano ang ilang paghimuon, ang ilang mga do's na don'ts, during election. Ano ang dapat himuon. Kag reminder sa aton niya nga mga butante, hindi ka mo magsuksok sa mga bayo nga nagarepresent sang color sa isa ka kandidato. Hindi ka mo magsuksok. May mga paglibog sa ulo karon banwa sa pila naton ka mga kauturan. Okay, why na daang kwan, nagalibog ang ulo karon sa pila naton ka mga kauturan kung ano ang suksukon nga color. Halimbawa, diri sa syudad sa Bacolod, hindi ka man pwede ka suksok sang pula kay nagarepresentar sa isang kandidato. Hindi ka ba makasuksok sang green kay nagarepresentar man sa isang kandidato. Ano pa gid? Pink, nagarepresentar man sa kandidato. Puti. Hindi ba? Laban-laban ni buwas ni damo ni magasuksok sang color nga itom mo. Itom na lang para safe. Sang una, ang safe nga color, puti. Di subong kay may nagdala na sang puti nga color. Di kun orange, do may ara man ang orange bla mo. Blue, do may ara man blue. Ay nano na lang nga color na suksukunta sini. Sige. Ang suksukunta siguro tuod na itom na gid lang ang suksukunta. Ka mga malisyoso nga daan sang paminsaron sang tagsa-tagsa subong may makita lang nga color nga ara sa iya ginasuksok. Kag daw hindi siya kumporme, piyait na yun mo. Kuan yo. Pink lawan eh. Pulahan eh. Ayo banwa. Buwas na lang ang katapusan sang pag-iilinaw pag tinayadahay sa pila ka mga supporters. Kabay pa nga kung nagyud man ang mga resulta sang eleksyon, wala na sang may magtuga pa sang ginamo, bla nga magdamo pa nga mga protesta. Kay balo ko mo banwa, antes pa man ang buwas ng eleksyon, ginapagwa na yang daan. May mga nagapagwa na yan sa mga information, although nga daw, hindi man kuya magpati nga maamugid na. Nga ko maperdi ko no ang amuni nga kandidato, basi by people power. Hindi talang pag himuon sang kaangay sina. Hindi kita maghimo sang kaangay sina nga butang, kay kabudlay banwa nga eleksyon ni siya, kuano naton, respetuhon naton kung ano ang ginpili sa mayoridad. Buwas mga kabyanan, amo na ning ginasiling it's showtime. Kay buwas nga adlaw, hiwato na ang national kag local elections. Ang ginakabig, the greatest show on earth. Masubra 67 milyones ka mga Filipino registered voters banwa ang mga desisyon sa mangin palabuton sang aton pungsod Pilipinas pinaagi sa pagboto o kon pagpili sang aton mga national kag local officials. Sa sining maragtason nga national kag local elections,
sa tunga sang pandemic, ang Bombo Radio Philippines sa liwat mag-showcase sang iya airwave dominance and supremacy. Pinaagi sa paghatag sang pinaka-komprehensibo nga elections coverage. Kag ang pagdulong sang mangin resulta sang piniliay. Fast, first, and right. Pinaagi mga kabiyanan sa ginatawag namon The Vote 2022. Daw kada eleksyon ti amo giniyang election coverage sang Bombo Radio, The Vote 2016, The Vote 2022. Daw amo ni ang aton nga pagdulong sa inyo sang mga informasyon, update sa eleksyon. Ang network Banwa maga-deploy sang 1,000 ka mga Bombo kag Star FM employees, volunteers kay mga correspondents nga amo ang maga-cover sang sining maragtason nga hilikoton sang aton pungsod. Take note, ang 1,000 nga iga-deploy na iya, hindi na iya nga sa Bacolod lang, kundi sa kabugusan na iya sang pungsod Pilipinas sa pagpatigayon sang coverage. Mga employees na iya sang Star FM and Bombo Radio. Kaya muna kadamo kami sa bilog nga Pilipinas. Sa ngalan sa pagka-signifikante, kaka-importante sa sining exercise o kung hilikoton, kung sa diin may mga lugar nga highly contested, ang network magatag sang group insurance para sa tanan nga mga volunteers kag mga empleyado sini. O kung guaranteed accident insurance para sa mga volunteers, maigatag man nga stipend nga 1,000 pesos kada volunteer kag ini ang good for 1 day only. But silingon nga kung may extension ang coverage, maigatag man ang network nga additional budget. So hindi magkabalaka sa mga volunteers, no? May 1,000 pesos kabuga budget sa kadlaw, pero kung maglawig ang coverage kag kinalanon pang serbisyo nyo, magadugang pagid ang network. Plus may 200 pesos nga igatag para sa cellphone load kag tagduha ka specially designed nga The Vote 2022 t-shirts. Ang komprehensibong sahi isang coverage Banwa sa aton nga mga kabombo sa The Vote 2022 ang mahimo mabatian kag makitaan sa tanan nga mga platforms sang Bombo Radio Philippines bilang isa sa 4 ka mga radio networks nga accredited sang COMELEC agud mag-cover sang 2022 presidential election. Silingon, mayara lamang sang 4 ka mga media networks nga ginatagan sang COMELEC accreditation kag isa na ang Bombo Radio nga mangin alagyan nga makasulod ukon may access sa tabulation centers sang COMELEC kag sa mga voting precincts. Apang apisan nga limitado lamang sa 4 ka mga media networks ang ginatag nga COMELEC accreditation, ang Bombo Radio willing to share sang information kag pwede ang iban nga mga network maka-hook up sa Bombo Radio, no? Ti kumayara kadaya kamuda sa mga tag 100 ka mga volunteers nga iga-deploy kung wala sang access sa COMELEC, ti mabulubudlayan man gyapon kay wala sang access mo. 4 laman ka network ang gintagan access sang COMELEC. Do kung may ibang nga mga stations nga wala nalakip sa 4 ka network nga natagaan sang access ang COMELEC, so ba't sing ganon, hindi kaya makasulod sa tabulation. Di pwede man makakuha sa information rin sa Bombo ay problema. Ang The Vote 2022 election coverage, election results, fast, first, and right, ikadulong sa inyo sang Bombo Radio Philippines. Pertining coverage kay patigayon naton para lang mapadasig ang pagdulong naton sa mga resulta. Mga resulta Banwa sa sining patigayonon nga eleksyon buwas nga adlaw. Sige. So ano ang mga do's and don'ts? Ano ang pwede kang hindi pwede during sa election, no? Samtang may ara pa kita sang pandemic. Ato nina pag-istoryahan, no, ang mga do's and don'ts pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers. Pabalik naman kami sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. 37 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 4 ari sa kalinya si ang aton nga Bacolod City Director o kon BCPO Director
Colonel Thomas Joseph Martir, no, sa piya kalinya. Sir, mayong hapon. Mudan mayong hapon kag mayong hapon sa listeners sa Bombo Radio. Sir, kumusta na ang aton nga kuanabi ang update sa para sa eleksyon buwas nga adlaw? May mga katapusan ka nga mga instructions sa aton nga mga kapulisan? Yes, so pagmumudan na tawhay man ang eryata, no? Kagina sang aga pa nag-inspect pa kami with the Outer Brigade, the Colonel Samson with our Comelec officer, kaya ni Sorbito, ang aton nga kanbasing area sa NGC. Okay. Secured naman siya. May mga deployment na ta dito, ready na for tomorrow and kagabi. So far, ang aton nga mga dalagko ng rally, so far peaceful man, zero incident man kita kagabi. Okay. Oo, wala man sa may mga reported subong nga daw mga pagtilipon-tipon sa pila ka mga katawhan kay may mga panagtaganay. Kay ang aton nga DILG daw ginpa-implementar gin sa PNP ang ining pagbantay sa possible vote buying. Yes, Bombodan, no? Basta may magreklamo, action ang ginanamon, text lang or tawag, kalawanta kung masalangan ta ng ilang complaint. Aha. Okay, pero so far subong way pa man kamo sa may na monitor nga mga pagtilipon-tipon sa pila ka mga katawhan sa pila ka mga area. So far wala pa man Bombodan, on standby man naton mga patrol sa ilang visibility points, ang aton mga station commanders alert man, full alert man kami subong. Any need for assistance, ready man kami to provide assistance. Ang deployment sir sa mga personnel saan og di mag-start? Yes, ang aton yang mga personnel sa mga polling precinct ara na yan, no? Do sila na sila kaadlaw daya wala na sila guwa da. And tomorrow ang aton mga security convoy na aga patabos as early as alas 2 masugat na kami sa aton nga mga balota or mga with the teachers or the BIs idolong namon sila escortan sa ilang mga respective polling precincts. Okay. So may nagakaigo kita nga personnel, no, sa mga polling centers kag wala labot sila may mga augmentation paguro sa mga nato ining force multiplier. Yes, bumuda na tap naman naton force multiplier, makabulig na sa naton labi na sa traffic siguro or sa pareho lang naman 10 meters or 15 meters away kami sa polling precinct, no. Ma-request lang ang BEI kung kinahanglan ng assistant amo na pagsulod sa pulis. Aha. Okay, sige. Sa katapusan sir ang imong panawagan, ang imong mga reminders sa aton nga mga butante. Yes, tomorrow, no, we have to exercise our right to vote. Hindi na napagulatan nga maginotok pa as early as 6 a.m. siguro, pwede naman. Early pa kami. If you need assistance or something hinders you on your way to the voting centers, please seek assistance lang kaya we are ready to respond. Okay, sige. Sir Colonel Thomas Joseph Martir, sir, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Bubudan may hapon man, salamat. Ang aton nga BCPO director, no, si Colonel Martir, sa mga last minute nga mga paghibalo naton banwa sa kung ano ang mga preparation nga ginahimo karon sa aton nga PNP, no, diri sa siyudad sa Bacolod sa bahin sang pag-secure sa mga polling centers, mga polling precincts kag subong man ang pasiguro sa aton nga mga kauturan ang matagan sila sa seguridad, no, way sang dapat kabalakan kag hindi magid siling abi nga masyado ka tensyonado ang siyudad sa Bacolod ikumpara sa pila ka mga area nga dito sa Ilocos gadi Banwa. May nagtiniruhay to kay tungod sang linalisay sa sining tagtaganay sa ining ginaligar nga vote buying. Ay, oo, Banwa. Sa subong daw pertigid. No, may mga kuan may mga tao yang mani-mani lang yung amon mo. Kabi sa wala, kabi sa tuo mo. Ahay. Sa eleksyon, may mga kandidato nga magkalapierde. Kag may mga kandidato nga magkaladaog. Pero sa eleksyon man, may ara gid mga butante, away guro sa butante nga mapierde. Puro gidaog ang may mga butante man nga magdalaog man, no?
magdalaog sa pagkabi kay wala kag tuo ang kabihanay mo. Kamanga sutil lang ng mga butante mo, imagine mo na, may kuhaon to sa sapyak, supporter man siya kuno sapyak. Tapos sapyak, supporter naman siya. Hindi mo na nga, hindi mo mapatuod mo ang ara sa utok sa mga katawhan. Mahimo nga nag-attend, ining mga halimbawa, linibo nga nag-attend sa amuning kulor, nga posible hindi man na siya magbuto. Sinadira kaya ang butuhon niya dito, lain man nga kulor. Mahimo nga sapyak nga kulor, nga may 1,000 man nga nag-attend, nga hindi man to mo pag ang butuhon, kay lain man niya galing butuhon. Galing kayo nag-attend lang para makakuha sang, bisan i-deny tabanwa, bisan ipanginwala ta nga wala sang vote buying nga nagakatabo, may ara gidayaing. Ara piho ginaya. Ipokrito na gito magsiling nga why si may nagakatabo na ba? Kita ang gidya kag klaro gidya kayong subong klaro pa sa sikat ng araw ang hatagay. Di okay man na ang hatagay, hindi gidya okay, no? Okay lang na ya kung hindi madakpan, kung wala si may magreklamo, kung may magreklamo kag makuhaan sang litrato. Ati sa jagid money, no? Total sila sa mga butante kamo gani sobra pa gani kamo magmani-mani. Kami mamani-mani man kami hindi na niya mag-epekto nga nagbaton kami. Buti nga ron nga ikaw kaya butuhon kaya nagbaton. Kaya masiling nga makuhan ko no, may baluan kung lain ang ginabuto mo. Why na yung may makibaluda? Hindi na may baluan kung anong ginbuto mo. May ara nga style gani nga dito sa SOR nga pagpanghatag nila. Pagpanghatag, may QR code mo. Yaring QR code kay kung lain ang imong ginbuto, ma-monitor namon, sa computer, sa internet, ma-appear to sa amon nga database nga lain ang imong ginbuto. Kuha na lang niya, panginto na lang niya, no? Sobra pa sa budol-budol na. Wala na, budol-budol na yan, masila niya nga, may QR code kay, kung lain ang ginbuto mo, may balaan. Kaya makitaon to sila nga database. Why na iya, minangloy na ya. Hindi ka mo magpati sina. Ara na si Bumbo Gracelyn Lubaton. Sige. Kuha ko na ang situation report sa patrol sa Bacolod Public Plaza. Naglinong. Naglinong man ang palibot subong. Pagkatapos nga hindi na pwede makakampanya, subong adlaw. Kag may liquor ban na. Ang mga ginauhaw nga mag-inom, hindi na mo mag-inom subong sa makulubong ilimnon kay may ara sang liquor ban. Okay, this time ko na to ang report sa piyak nga linya. Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Bombo Dan, live kita subong sa Public Plaza sa syudad sang Bacolod. Grabe di ang silak sang adlaw, Bombo Dan. Sinyalis na gid ni, no? Sinyalis ang? Sinyalis ang aton kadalagan. Sinyalis ang kuhan gid sang tig-ilinit. Okay, Bombo Dan. Damo sa mga sinyalis So, importante, Bombo Dan, no? Buwas nga adlaw, preparado na gid ang aton sa mga kauturan. Bumbo Grace. Yes. Kung magsiling ka nga sinyalis ang kadalagan daw, may ginpakig-away ka gid ba? Hindi mo Dan. Kita yung magadaog, dapat. Dapat magadaog ang pumulo yung gamanan. Yes, Pomodan. Dapat ang pumuluyo di ang magahari, no? Sa bilog nga pungsod nga Pilipinas. Pomodan, diri sa syudad sa Bacolod, normal lang man, no? Sining tinio, no? Sang hapon, sang Domingo. Madamo man sa gahapon ang mga utod ta nga ari dire. Okay. Sabay-sabay, nagalagaw-lagaw, but why na ang Bumbo Grace? Hindi mo na mabatian dira ang mga pagginahod sa mga nagakampanya kag wala na sa may mga nagalibot da. Wala na ba mo Dan? Nagbungol na ko gani. Pero so napanilagan tanong kung haling kaginas ang aga, wala na kita may nabatian nga mga jingles bala. Nga sa aton sa mga kandidato para sa papangampanya kay kagapon last day na no as mandated by the COMELEC man. Mamodan kagapon tigin ubos na gid no sa aton nga mga kandidato ang ilang pwersa sa pagpangampanya kag hopefully ang mga pangalayagan Mamodan nakuha man. Okay. So ang naman din, ang na-observe halin kaginas ang aga, tub-tub sa karon, no? Ang visibility halin sa ating mga kapulisan,
Kag of course aton mga kasundaluhan gay nakita taman kag ang iban pagid nga mga ahensya sa gobyerno just like manang Bureau of Fire Protection mamadan sa mga eskwelahan ang bando naman ta may alas ang 45 ka mga voting centers diri sa syudad sa Bacolod kag intact ini sila mamodan nga ginabantayan gid no ang kada eskwelahan aton mga teachers aton mga magaserbe no nga electoral boards mamodan ara gid no kagapon pa sako-sako naligad pa gani nga mga adlaw so pamodan sa diri naman sa public plaza sa syudad sang Bacolod so makita mo man diri nga ang mga katawhan no sige lang ya sa ila sini nga pagkabuhi no sa adlaw-adlaw nga tanan nga biyahe pero pamodan na less ang kalinong kay tungod nga nahagambal tagagina no nga wala na sang pagpangampanya pagiman sa mga nagalibot nga mga vehicles no nga may jingle nga ginapabati sa aton sa mga kauturan wherever sa Bacolod City Bamadan. Okay, no, at least natapos na gid man ang kampanyahanay pero sa Facebook nagapadayon pa mga pagpabinati-bati kag may mga padayon pa yung mga expose nga ginapagwa Bumbo Grace. Yes, Bomodan, nag-start na tuod ang pagpangampanya sa mga lugar, no? Pero sa Facebook, padayon, non-stop, Bomodan, kag kalabanan, padara nga nagabaylohan na isang mga komento, mga magbarkada, kag magpamilya. Padamo na gani may naguba nga relasyon, no? Kasi niya, eleksyon. So, naguba gid ang relasyon? Yes, sorry ka maging Bomodan. Siling ko naguba gid ang galing relasyon? Yes, Bomodan. Madamo ako kilala nga naguba danay ang relasyon. Pero hopefully, mabalik man na sila sa pagkatapos na sang eleksyon, Bomodan. So may mga mag-best friends pala nga hindi parehos ang ila sa nga gusto. So danay, pull off, no? Kung sa magbihanay pa. Ang iban, mag-asawa Bomodan, isa lang yang gusto kalabanan, no? Sa iba naman di ilain-lain gusto, respetuhan ay lang. Iban Bomodan di ka pabati-bati ay lang. Pero nagasapakanay man sa gihapon. Ay damo nagaguluwa pagani nga mga until now, no? Nga tapos na ang campaign period, may damo pa nagaginawa gani nga mga video nga mga ginpang ginpang edit kag ginhimo-himo lang ang production para pagwaon abi nga ang isa ka kandidato nga daw ipakahuyan malayaw, no? Kadamo nagaginawa subong grabe yung mga kadamak yang klase sang pamulitika subong ba. Bisan last minute na lang may mga edited nga mga video, may mga kung ano nga pang-edit nga mga fake news nga ginapagwa sa social media ting iban man nga daan nga mga nagatutok sa social media nga wala man double check dayon man kapati mo. Amo gid Bomodan, no? Kag example tabi ang syudad sa Bacolod, compare mo bala sa naligad nga mga eleksyon Bomodan, amo ning pinakalain, no? Madamo sa mga kilala ko nga naghambal nga mga taga Bacolod non Bomodan nga amo ning pinaka do hindi normal, no? Diri sa syudad sa Bacolod nga eleksyon kay grabe gid ang suporta sang kada grupo Bomodan sa kagapon sa natabo nga meeting di advance wala gid nagpaulihing duwa ka grupo Bomodan, no? Mapula man o maputi amo na sa ang shine, no? Sa syudad sang Bacolod Bomodan. So mabalaan ta na buwas. Balaan ta na buwas Bumbo Grace. Sa subong way naman naglinong na katama kag ang mga dalanon nahilway na sa mga wala untat nga pakadto pakari sa mga salakyan nga may mga trumpa kag wala labot sila may mga nagalinakat nga may mga dala nga kun ano-ano nga mga papel sa subong wala na, no? Ang balantayan kuno karon sa gabi kay may mga pagkinamangay pa nga matabo. Ano klase nga kamang man basi Bomodan perdihon pa ni ang pagkamang sang mga ilaga bala. Ang pagkinamangay ni kuno nga matabo karon pa nimo. Ti tanawon tana kun matigayon gyud man ang pagkinamangay do sobra pa sa mga scout rangers kuno mo. Yes, Bomodan. Tingin na madula. No bis ano pa ka hambal no nga
gina-avoid ta bomodan ang mga klase nga mga buluhaton ti bomodan ang aton sa mga kauturan ya do na anad na mangita kaya pamagi nga makakamang man bomodan. Amo na ganin siling ko nga sa subong abing nga iban nga mga butante hambal nga mani-mani malaning aton mo. Di bomodan paramdam mo lang no sa aton sa mga kauturan nga amo na bala no isa lang kadlaw ang eleksyon pila man da ka gatos ibaylo mo no sa anom ka tuig nga pagpamuno. So dapat wise ka gid kag maayo gid ya ang imo sining pilion no nga magapungko sa posisyon. Sige. Tubalikan ta kada karon dugay-dugay sa pila pa ka mga reports. Yes, bomodan no. Live kita diri sa public plaza syudad sa Bacolod. Ini si Bombo Grace Nabaton, nag-report pa sa mga radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. 8 minutos ang nabilin ka magadangan kita sa tag ng alas 5. Ari ang mga pwede kag hindi pwede nga himuon no sa election 2022 buwas nga adlaw. Elections 2022 do's and don'ts during the pandemic. No, kag sana sining ko na sa Lunes na ini buwas ng adlaw ang pinili ay kag magabuto na ang kapin 65.7 million ka mga Filipino sa pag-exercise ang right of suffrage nga mangin alagyan sang mapilian nga mga kandidato nga magpungko sa pwesto sa sulod sang masunod nga anom ka tuig. Ini gina-refer naton sa aton nga pagpili sa pagka-presidente kag vice presidente. Hindi ka ngay sa kinaandan pila ka mga voting rules ang nagbago kag ginpang-islan bangod sang COVID-19 pandemic. Bangod sini banwa may gipagwa nga mga pagsulundan base sa guidelines sang Commission on Elections o COMELEC bilang kabahin sa padayon nga pagpatuman sang minimum health protocols sa tion sang pagbuto. Sa tion sa pagbuto dapat i-observe o kung tumanon ang mga masunod. Ari ang pwedeng imuon. Amo ni ang dapat ngimuon. Magsuksok sang face mask sa tanan nga tion. Ipabilin ang social distancing or tumanon sa gyapon nato no ang social distancing sa malapit ti isa ka metro nga antad sa isa ka isa. Kung may lugar magpanghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Pwede man magpang disinfect gamit ang alcohol. Sa mga polling precincts may mga natiganan ng mga gripo nga pwede ka mo makapanghugas ang inyong mga kamot. Sa pagbuto, usaron lamang ang igatag sang Board of Election Inspectors o kon BEI nga official marker. Mahimo nga magdala sang isa ka butante sang magdala ang isa ka butante sang listahan sa mga kandidato nga luyag niya pilion agud gamiton bilang kodigo. Agud hindi niya malipatan ang iya ginpanglista nga daan nga luyag pagabutuhon kay kung ilista tala na sa aton yang paminsaron kung kisaba si makatipalo kita kag nadula na nang ginpanglista naton sa aton nga paminsaron. So laing gid ko may aras ang papel nga na listahan sang inyo nga pagabutuhon. President, Vice President, Senator, Congressman, Party List, Governor, Vice Governor, Mayor, Vice Mayor, kag mga councilors. Dapat na kumpleto ka mo sa listahan. Importante nga basahon sa maayo ang ginatamdan nga balota agud mapaiway ang pagsala. Sa pagbuto sa Mayo 9, buwas nga adlaw, mas maayo nga aga o kung temprano pa magpadulong sa polling center. Agud mapaiway ang malaba nga paglinyahanay. Diyan mo man ginang panawagan gani ni Colonel Martir nga kinalan aga pa. Alas 6 ara na din kamo para nga makakuha na dayon, makabuto na dayon. Sa kinandan magadamo ang magapila agud magbuto sa pag-abot sang takna alas 6 sa aga tudto alas 7 sa gabi.
ini bangod sang ginduga nga ipatuman nga mga safety measures angot sa COVID-19 pandemic. Kung tapos na sa pagbuto, ginapanugyan nga magguwa kag magpauli kag hindi magtiner sa presinto ukon sa guwa sa presinto agod matagan sang ligwa ang ang nagasunod nga mga butante. Yari naman ang hindi nyo paghimuon sa mga butante, no? Hindi nyo ni paghimuon buwas nga adlaw sa presinto. Sa pagbuto, likawan nga magasubra ang kadamuon sa mga kandidato nga pagabutuhon. Ang overvoting mangintunaan nga ma-invalidate ang imo nga boto. Hindi pagpilion o kung hindi pagpilon, pag-ukuton o kung gision ang mga balota. Hindi pagpicturan o kung kudakan. Sa unang term, kudakan amo. No? Hindi pagpicturan ang mga natapos na fill out nga mga balota. Hindi man pagpicturan ang mga voters receipts. Hindi mag-participate sa vote buying o kung vote selling. Ang isa ka butante, hindi ba mo makabuto sa nasudlan nga sala nga presinto. Gani, antes pa man ang Mayo 9, subong palang abi, hibalo na nga daan ang imo presinto. Pinagi sa bulig sang latest precinct finder sang Comelec o kung pagkanto sa imo local Comelec office. Kag ang katapusan, magpangamuyo antes magbuto. Vote wisely. So, muna ang mga do's and don'ts, no? During election. Ayos na kita diri? Sige, ayos na kita diri. No? Good luck na lang sa atong tanan. Good luck sa mga butante, sa mga supporters sa tagsa-tagsa ka mga kandidato. Kag good luck para sa aton nga mga candidates. National and local candidates. 1 minuto banwa ang nabilin kay magadangat kita sa tag ng alas 5. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Bumbo Reports Sunday edition. This time kuha naton ang pinapaka mga reports, no? Gikan sa aton nga mga field reporters. Balikan naton abi ang kung kuha naton ang report ni Bumbo Lianizil Minardo. Balikan man naton ang report ni Bumbo Gracelyn Lobaton. Sa ginambal ko gidang nga shooting incident dito mga kabayan sa Ilocos, ti apat gini ang patayo, no? Apat ang patay sa pag-respondi sa vote buying sa mayoralty kag vice mayoralty candidate mga kabyanan, no? Naglinot hanganay, no? So apat gid ang nagkalamatay kag apat man ang nagkalasamaran dito ni natabo sa may sitio Danglas, Barangay Labot, Magsingal, Ilocos Sur. Amo ni, no? Apat ang napataya kag apat ang nasamaran. Sus, way na nakahingagaw nga makabuto buwas kadlaw kay antes man sila nakabuto, nagkalamatay ning apat. Ining mga apat nga mga ining mga nagkalabiktima gikan ini sa campus ang mayoralty candidate nga si Lori Salvador kag vice mayoral candidate Larry Seria. Kag amuning ang nagkalamatay mga kabyanan nga suno pa sa pagpangusisa, suno sa initial information nga natipon mga kabyanan nga padulong sa lugar ang grupo nanday Salvador kag Seria para respondiran ang ginapayag nga vote buying. Sang dito na nagiinitay sa diskusyonanay tubtob nga
kuan ini siya. Pauli sa ako nagkuan ini siya, imbis nga masitol ang problema, naglinalisay, tubtub nga nakalabot sa punto nga nagluthanganay. Dead on arrival ang 4 ka biktima sa Ilocos Sur District Hospital. Kag iba naman nga nagkalasamaran pa dayon nga ginabulong subong. Kagagilayan man nga ginamando karon ni Ilocos Sur Governor Ryan Singson ang dugang nga persa sa Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines sa among banwa para nga proteksyonan ang mga residente sa mga posible nga magkalanabo. Posible pa nga magkalanabo sa hindi mapaktan ng mga inuras sugod-subong tubtob nga matapos ang eleksyon. Tiyan mo ni, no? Ang sala lang din nila, kaysang may gin-report nga vote buying, imbis nga i-report nila sa kapulisan, sila yan ang mato-mato padulong dito sa area. Kaklaro naman siguro sa instructions ng DILG, klaro naman ito ganiina, diriya sa aton sa syudad sa Bacolod, hindi naton pag-imuon ng kaangay sini. Daw nga, basi may reported vote buying sa isa ka barangay, tapos malusob dahil ang isa ka kandidato kay siningabi vote buying sang nga pulahan. Ang putian dahil kalusob dito, hindi ka mo magamuna or vote buying sang putian, malusob dahil to ang pulahan. Hindi ka mo magamuna kay delikado. Ang hambal kagina ni Colonel Martir, kung may nasiplatan ka mo ang pagtililipon sang tao, kag may vote buying, itimbre dahil sa BCPO, kag sa pinakamalapit. Abi nga, kung di ka sa pinakamalapit nga mga police station, kay ang pulis na yung bala magkanto dira ka magpangsita, kay kabudlay kon sibilyan ang magsinitaanay kag may mga ginataklos nga armas luthang kay basi magtiniruhay. 3 minutos na kaligasitag ng alas 5 sa piyakalinya si Bombo Liani Zil Minardo sa dugang pang mga reports. Bombo Liani, please come in. Bamudan, sa buwas nga adlaw no, paghiwaton na ini ang national and the local election. Kung sa diin na Bamudan, ato na hibaluan ini ang task force disiplina Bombodan kung sa diin may mga pag-atililipon o aktibidad diri sa syudad sang Bacolod ari din sila. Subos nga adlaw Bombodan wala na sang assignment ini ang sa task force disiplina apis sa Bombodan nga ini ang COMELEC na lang kag nakatapo man sang mga Philippine Army kag Philippine National Police ang mag-conduct dira Bombodan kon mag-checkar sa mga polling precinct kag polling places Bombodan. Okay? Ini ang task force disiplina so no kay Sir Wilfredo Jolingo no ang head sang task force disiplina Bombodan nga sila no tawo sang syudad so para malikawan ini ang pag-atag balang political color sila Bombodan so buwas ang ila na lang gid nga himuon ni Bombodan is mag-aboto man sa kada ila barangay sini o na sa diin man sila nga lugar so buwas sa Bombodan nga adlaw no wala na sila sang ini obligations o kung nagitawag ini Bombodano nga sa pagsaway man bisang mga crowd o kung sa mga tao nga ara sa may mga polling centers. So magaboto na lang sila Bombodano kaga naghatag man sang mensahe si Sir Wilfredo Jolingo sa mga magbotar buwas no nga dapat peaceful kaga kalmahan lang ang mga kaugalingon ng Bombodano. So ato na sa ulugon ini ang national and local elections no nga matawkay ang Bombodano kaga wala sa nga anuman nga gamo Bombodan. So, Bombodan, sa dugang nga pahayag, pamatian bala naton ang tingog ni Sir Wilfredo Jolingo, ang head sa nga task force. Daligid lang nga Bombolyani. So, bali, tiway naman, kay way naging maslas ang dapat pang obrahon, no? Kay ano pang atong disiplinahon, kay way naman sang may tapos naman ang campaign period. Yes, correct yun na Bombodan. So, kagabi, no? Ang ato na lang siguro niya nga palabuton, yung obrahon diri, ang pagtinlo naman sa mga pangbilin, di nga mga kwano, kadamo sang mga gimpang sabit nga mga lago, nga mga mga lago, nga mga hinalay nga aral lang sa palibot. Amo gid ni Bombodan, kiti kagabi, ay sang kagakon si, no? March 8 na 12 midnight, ang dismantle na ini sa mga ang ginatawag ni barang iban ang mga kagamitan man kapag kampanya Bombodan ini kagabi ang grand rally sindo mga kay Sir Wilfredo Jolingo na sang nga wala sa nga nagtuman sa nga social distancing man kay ti gasalig na ang tao nga alert level 1 na kita Bombodan ti Sir Wilfredo ya nagapanumdom kini Bombodan no sa babot ng eleksyon niya dapat i-self-impose gid ini ang precautionary measure Bombodan nga pagsuksok sang face mask
kag sang distansya gid sa kada isa no 1 meter gid ang distance Bamudan. Ah. Kung upod man na siya o kung na hindi mo man kilala. So dapat ang social distancing magapadayon sa gihapon na Bamudan. Okay. So Bamudan, pamatian bala naton ang bugos na pahayag ni Sir Wilfredo Jolingo, ang head sang Task Force Disiplina. Sir Jolingo, ano ang inyong augmentation ng Sir Jolingo sa pag-checkya para buwas sa eleksyon? Kasi hindi man taka-intervenir sa voting center sang kumilik. Ito ang kumilik ang may gapatuman sang protocol. Sila may guidelines sila sa pagboto sa sulod sa mga presinto. Unlike sa mamaska, mapakita ka vaccine card. Tapos may sila sa plastic share sa kada voters. Tapos may alcohol man sila. Kag mapatuman sila physical distancing mismo ang commonly. Maano ka mo yung sir? At yung tagsa na magabuto man sila sa ilang tagsa ka barangay kasi hindi man taka-intervenir kasi masikon political color na nato na yung kapatanda kasi ang kada isang pansel no kaya task force na identify nga empleyado sa city government sa Bacolod. Pwede ang political exercise, ang demokrasya, kita pwede ang mag-intervenir sa kasi ang in charge sa protocol mo na lang ang kumili kag ang ato nga kapulisan. Yeah, so bali buwas mabuto na lang gid sa task force sir, bali wala na kamo assignment buwas nga adlaw. Yes, ang ato na lang anay nga right to vote sang tagsa ka Pilipino, amo na lang ato na lay mo unti ang agency nga in charge sang electoral process kag ato patuman sang minimum health protocol sa ilang tagsa ka precinct, amo na lang ang kumilik kag i-assist man sila sa atong kapulisan sa pag-observe sa minimum health protocol sa tagsa ka presinto sa mga eskwelahan diri sa syudad sa Bacolod. Kasi gin-announce naman na sa kumilik mga precautionary measures sila like sa mga alcohol kag face mask ka kasi madala ka sa inyong vaccine card. Pero wala mas nagambal nga kung wala ka vaccine card di ka pwede ka boto kunti mas kami kung may pakita ka ng vaccine card mula nila. Sir Jolingo, lastly sir, sa ano ang imo nga mensahe sa mga kauturan tabos nga magabotar sir? Ati nga may nga tanan nga pumuluyo sa syudad sa Bacolod magpatuman sa ila self impose minimum health protocol sa ilang lawas kag maging peaceful ang tanang tao kag maging kalmado sa ilan na paghiwaton ng eleksyon nga sa matauhay nga pagi kag mag-observe kita sa minimum health protocol gusto nga ang aton nga status mapabilin sa level 1 antes kag matapos ang mga eleksyon. Amo lang gid ang aton mapanugyan sa aton mga pumuluyo kag pag-observe lang sa minimum protocol sa kada presinto. Yes, Bamudan, no? Insakto ginambal ni Sir Jolingo base bala makibota Bamudan after sang eleksyon nagtaas naman ang atong alert level. So dapat Bamudan self-imposed lang sa bagay measures. Kung sa bagay makibot kita ton makibot pero ang aton nga DOH kag ang kuambala ining Okta Research nagapabati-bati niya nga daan nga siling gani sa Okta Research na nagligad siya ginapanan-aw namon kag base sa amon nga pag-research mahimo nga magasaka naman ang kaso sa COVID-19 pagkatapos sa eleksyon nga makatubtub sa 1,000 kuno ka kaso kada adlaw. Bamudan daw tamaan ka visionary, no? Grabe do kakwan sila daw daw pamatyagan ko bala daw nakibalugid sila nga daw kaangay bala nga ang coronavirus may nagadikta kasi nga pagkasiling niya nga coronavirus during campaign period kag during election pahimuyong kamo ha guwa lang abi kamo kung tapos ta eleksyon daw amo na bala magende araw-araw na gina mag 1,000 kada adlaw mo dan daw kagrabe naman so kabay pa mo dan no nga mapabilin kita diri sa syudad sa Bacolod kasubong man na mo dan ang Western Visayas no kagang Negros Occidental nga alert level 1 na Bambadan. Amo gani, oo, galing kay natapos na ang campaign period, natapos na ang pagtinipon-tipon sa mga katawhan, na tingala gani kita nga
antes ang campaign period, kada may pagtinipon-tipon, nagataas na yun ang kaso, dumduman mo to sa itong nagligad nga bulan sang December. Kundi daw naghalog ang protocol gawa, kag damo mga Christmas party, kag patigayon, kag may mga pagtinipon-tipon nga nagkalanabo. Sus, pagka January, purti na yung kataas ang kaso, nagsaka. Although nga, di makasiling kita nga nagsaka giman to, kay hindi pa ginman dako nga porsyento na bakunahan. Pero tribli itong pagsaka, purti kadako-dako, ganyan daw, makulbaan kagid mo. Anay nga naghilapit ang campaign period, daw gulpiada lang to dayon nag-us-us mo. Ang kaso, nga daw nagpila na lang kanakot ang makita mo nga kaso sang COVID-19. Kag nagdatili, pag tungtong sa bulan sang Pebrero, Marso, nagsugod ang campaign period, nga damo nagpagtilipon nga nagkalanabo, ahay, why gid ka timbusok pa ibabaw ang kuan, why gid ka butsyog pa ibabaw ang kaso sang COVID-19, kag do hindi na siya kapariho sang last December nga pagtilipon pagka January, grabe dayon mo. Dapat ang kun ara pang coronavirus, nagtilipon kita Marso, Abril, tani subong grabe nakakadamo ang kaso, no? Pero sige lang, kay basi way naging man ang kaso, kaga kun duha lang ni ka butang matabo insider nga way naging man tuod kaso, o kun rimalasog gid kita pagkatapos eleksyon, kag basi matabo ning ginambal sang Okta Research balaw. Diba mo, Dan, ang atong iba nga kauturan, doon na-expect na nila nga ano naman, no? Doon magkwakantin period, no? Pero kabay pa, hindi lang ba mo, Dan, no? Kaya subong na nakatulot si bawas na ang kada isa sa aton. Amo na kanugyan ng isa aton mga kauturan, ba mo, Dan, na sila na lang magbatsyag-batsyag, kaya wala man nigakulang panindo, mga sabahin si LGU, no? Kagang sa Department of Health man, ba mo, Dan. Okay, sige ah. Kabay pa nga, hindi na mangin abnormal ang tanan pagkatapos ng eleksyon, kay imbes nga makabalik na kita sa face to face mga estudyante bla, makabalik na sa face to face ni klase basi makuha naman liwat, mapungga naman liwat, kag mabalabagan tungkol sa pagsaka sang kaso. Ang halos tanan na nabakunahan naman, mas dapat nga kabalakan. Ikaw gani daw fully vaccinated ka naman, kina-booster ka naman gani. Daw nagulat ka na lang kung may second booster pa. Oo, naman patuslok naman kaliwat mo ba? Basakan mo. Naman patuslok naman liwat. Booster naman, oh. Ang second booster. Amo na lang gidawlat-ulat. So, fully vaccinated na kaloyan, mayo magyapon lawas mo ba, Dan? Oh. Ako mapatublok lang, kuya. Kaya may ba mo, Dan, no? Ang ginaasahan sa atin ng mga kauturan, buwas nga adlaw ba mo, Dan? Kabay pa, no? Padayon lang ini ang ilang pag-obserbar sa precautionary measures nga ginapat tuman sa LGU kag sa Department of Health man Bumudan, kag kapay pa, no? Masaulog ini ang national and local elections nga peaceful Bumudan kag successful man. Okay, sige, Bombo Lianing. Bumudan para sa The Vote 2022 election coverage ng Bombo Radio kag Star FM, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radio, Bombo. Salamat gid, Bombo Lianizil Minardo. Report gikan sa patrol, nagatulong sa oras 16 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 5. Sa nasiling ko nakikina Banwa, daw nga ang Bombo Radio Philippines ginatagaan sang accreditation sang Commission on Election sa pag nga may accreditation nga may access kita sa tabulation center sang COMELEC, nga pwede kita dito magkakuha sang official result na sa mga mga official and partial result na sa pag-inisipay na sang boto. Kag hindi tanan nga mga istasyon sang radyo sa Pilipinas ang gintagaan sang accreditation, no? So tutok lang kamo diri sa Bombo Radio, kay ang ipagwa namon nga result halin ginaya sa COMELEC, official ina siya, no? Official partial, no? Magsiling kita nga official partial
official siya pero hindi pa na iya kabugusan gid nga isip o sang buto. Ko partial pa lang pero official sa tungod nga halin na gid ang listahan sa Commission on Election kag may access ang Bombo Radio Philippines sa tabulation center sang COMELEC. Kay ginasiguro sang Bombo Radio Philippines and Star FM nga madulong namon ang insakto nga mga balita, no, hindi fake news or patalang nga mga balita. Ang insakto, no, first, fast and right nga mga pagdulong namon sa coverage sa election 2022. Ginatawag namon nga the Vote 2022 special coverage of Bombo Radio Philippines and Star FM. So sa liwat, sa nasinigulat, tutok lang kamo diri, no? Kay may ara kita sang access sa COMELEC matapos nga ginatagan ang Bombo Radio Philippines sang accreditation sa ilang mga tabulation center. 18 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 5, magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Pabalik na ba kami ng sa ato pagpangalaga diri sa Palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Ang aton yang mga panugyan na lang sa aton nga mga tagpalamati, sa aton yang mga butante, no, pila na lang ka inuras na lang banwa no na bilin, hindi kita makasiling nga isan lang kadlaw. Inuras lang ning nabilin kay pag tulog naton subong karon sa gabi pagka buwas sa aga pa kita magpa-presinto na puling precinct para nga magbuto kay may na nga temprano pa kay lawig-lawig man subong ang oras do kasta pa man alas 7 sa gabi kay may mga ipatuman abi nga mga social distancing. Muna ganing irony sila diri kun sa political rally wala sang social distancing, anay subong kay mabuto na ang mga butante. Do may mga grabe na nga mga restrictions. Pero di man ang aton nga mga pagsulundan subong no. No ang Department of Health, ang IATF why man gahom nga ipatuman ang dapat ipatuman nga mga minimum health protocol sa tiyempo sang kampanyanay. Pagka tiyempo eleksyon na, ara na patuman na sang minimum health protocol. Tani pa bayan na lang, free flowing na lang kay nga why naman tas dapat nga putihiran sa kagalingon ta kay kung baga nakuha na kita mo nabasa na kita sa patigayon sa kampanya nabasa na kita mo babad na kita daya sa wala ya pugong-pugong nga pagtililipon tanay subong eleksyon. Panginpuslan talang pagkabasa naton mamunlaw na gid lang ta. Maligo na gid lang ta. Hindi kay pagka sang tiyempo kampanya nabasa na kita sa ulan kinagpaulan kita. Anay pag tiyempo eleksyon tagaan ta payong sang IATF ya pagpamayong mo kay basi mabasa ka mo. Ano bang pagpamayong naton kay basa na kita nga daan? Ha? Tiyempo kampanya wala iya sang restriction sa mga health protocol, tanawan nyo lang kung ano ka na mo mga tao. Ay, uban mo. Ang iban, wala pa nagasuksok face mask. No? Wala pa nagasuksok face mask kay iban. Hindi mahulugan, kung sa Tagalog pa, hindi mahulugan karayo mo, hindi mahulugan dagom ang kadamuon sa tao. Di, karon pagtsimpo, pag-adlaw na sa eleksyon, jobs, pila. Social distancing kita. Mas social distancing lang. Nabasa ka na sa ulan, kaya nagpaulan ka to. Pagkahalin mo na sa ulan, nabasa ka na nga daan niya sa ulan. Tapos duhulan ka payong. Siya, pagpamayong, basi mabasa ka. Paano mo mabasa kay basa na nga daan? 32 minutos na kaligad sa tagna nga alas 5. Wala na kita banwa sa nagakigong oras diri sa ito na pagpangalagad
sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition of the night kita karon sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bumbo! Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bumbo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bumbo! Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Ikaw lang ang aking ibigin, Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin, Ang pamilya karon. Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa, ang Pamilya Karon. Sa gihapon, ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lorilia, sang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon, kaupod man naton diri ang aton matutom, kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan.
Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis ang isa man ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw sa inyong tanan, labing hinigugma nga mga kauturan. Ari na kita naman liwat sa programa naton ang Pamilya Karon. Kag simpre naman sa gihapon, Sister Nini ang aton kaupod sa aton nga programa, kag ang tanan nga nangin kabahin sini. Si Father Francis, nagatamiyaw sa tanan, kag sa inyo nga tagpalamati. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Special man nga pagpanamyaw, ilabi na gid sa tanan nga mga matutom nga nagapamati, kag kaupod naton permi sa sining aton nga programa. Karon nga adlaw, tagaan naton sang panahon kag atensyon ang sulat ni Consuelo na hanungod sa pagluib sang iya bana. Upod kay Consuelo kag sa iya bugos nga pamilya, mga muyo kita. Umahigugmaon nga Dios namon, amon ginapasalamatan ang dulot sang pamilya. Ang aton ginikanan, kabataan, kaparyentihan, kag kaabyanan. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang problema ni Consuelo sa iya bana. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Consuelo sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Tawga lang ninyo ako kay Consuelo. May bana kag 3 kabilog nga anak. Ang akon problema, amo ang akon bana, nga bisan may edad na, apang mahuyogon paghihapon sa mga babayi. Isa sadto ka bes, ginkadtuan ko siya sa iya opisina, tungod luyag ko nga dakpon sila sa akto sang iya nobya. Sa pagsugod ko, gid. Sirado na. Wala na sang tawo. Kun amo, nakalakat na sila nga wala ko mahibali. Nakahali na sila. Uy, san ko pa bala sila madakpan sa akto? Kag inang wala sang huya nga babae nga ina. Nga ang bana ko pang iya nagustuhan, kay may asawa na. Ha, siguro, ginapaliguan gid siya sang animal nga duming? Hindi ako magpasugot. Nga bulagan ako sang animal nga duming. Kag pasulabihon pa niya ang animal nga babae nga ato sang sa akon. Ay sus, sino nagsinisay mo nga may babae? Ako man? Hindi ka na magbutig duming, ha? Kadamo pala sa nagahambal nga may karida ka. Hambal man? Ay sus, kutso-kutso lang ina. Kag hindi na matuod. Hinugay na butig duming, ah! Katigulang na sa imo, nagatinunto ka pa. Woo! Hipos ka rin na, Consuelo, ah. Nagakairitar na ba ako sa imo, ha? Duming, madakpan ko lang gani ka mo sa babae mo. Andaman mo lang. Hipos na, ah. Andaman mo lang. Puisit ka. Nay! Ba, nga ang nagahibi ka? Nagainit ang ulo ko. Nagainit ang ulo ko. Nga agani, ano ang natabo? Nasugatan na mo si tatay sa taong-taon. May kaupod nga babae. Ba, ano? Oo, nay. Makahuluya. Upod ko pa nga naman ang classmate ko. Kagkahibalo ka bala ko anong sinisang classmate ko. Jean, dirty ugman magand si tatay mo, no? Kag tayo din na kinadlaw. Nauyagid ako, day. Nauyagid ako. Jim, ha, anak. Kung hindi pa si tatay magpunta sa ginaghimo niya, manidildagin ako to. Ba, Jim, ha? Oo, nay. Makahuluyang ginabuhat niya. Makahuluyagin. Kag ikaw, manay, anong ginabuhat mo? Hindi pala nga asawa ka niya. Kung padayunon ka rin niya, nagakandula ng respeto ko sa iya. Kag base pala ko makapinsar sa ako sa pagkimo sa malain na. Jima? Padre, ang matuod, nakahibalo ako nga sa sulod sang dughan ko. Napatawad ko na si Doming sa iya nahimo sa amon. Apang ang problema ko subong, Padre, ano abi nga maayo nga ehemplo ang mahatag niya sa amon mga anak. Tungod sa ginahimo niya nga katuntuhan.
Laygayin man ako, Padre. Madamo gid nga salamat. Ang tagpasa ko, Consuelo. Aton subong nga ginpamatian ang sulat ni Chay Consuelo kag sa iya nga bana nga si Doming kay ti may bati-bati na siya nga daan nga may number 2 ang iya nga bana si Doming. Ang iya nga pagduha-duha base kon matuod. Amo ina gani nga permi na sila nagapurpiya. Permi na nagainaway ti sa side naman iya ni Doming defense mechanism niya iya nagaandar samtang ginasuknaan siya sang iya nga asawa Chay Consuelo sang iya nga ginahimo kag sang iya nga pagpangduha-duha nagapangakig siya kag amo ina ginasiling bala naton nga kung may pilas gani kuno ginahapdian tuod na tuod gid man no kung may pilas ka tuod ya labi na gid kun kisa kun mabutangan na bono kun langgaw baw kahapdi. Oo. Baw malapit-lapit sa kamaturan. Di mo na nga inang bisan pabati-bati lang kun kisa nga inang hindi man tuyo apan malagpatan kun kisa pabati-bati nagareact na kita kun kisa kag amo man ina nga sitwasyon nga bisan pa matuod nga ang kamatuoran ara na apang kita iya nagapangakig para diri. Ti amoy na gani nga ang pangakig man ni Chay Consuelo, no? Kay siling niya madakpan talang ka urasan mo lang sa akon. Ti amo gid man ni permi ang nagakatabo, no? Kun kisa bala ang mga tatay man naton sa sulod sang panimalay inang kadamo man sa mga bisyo kun kisa kag baryo sina nga nadakpan man sang iya nga bata si Gina upod sang iya nga mga classmates sa downtown bo ano siguro ang iyang itsura sadto man abi niyo may isa man ko ni bala ka eksperyensya inang may isa sang una ka mag-asawa nga kilala ko gid nga ang asawa iya perte gid iya ka pasensyosa perte gid iya ka ayo gid nga pagkaasawa kag ginaintindi niya lang perme ang iya nga bana nga ini. Isa ka bes, kay di masyado sila ka-close sa akon. Isa ka bes, diri man sa downtown, sus layo pa, nakita ko na siya. Sus, inang ginaagbayan pa niya, teenager? Di ako iya mismo ang nahuya sa akon kaugali. Ako iyang nahuya, labing hinigog mga tagpalamati. Ako iyang nahuya. Ti imbis nga masugata ako sa iya, ako iyang naglikaw. Wa siya kakita sa akon. Kag pagkatapos, inang nagalala ang sitwasyon. Tubtob sang ulihi, nga way na siya nagpauli sa ilang balay, kag didto na siya nagatiner sa iyang number 2. Kag pagkatapos abaw, ginahimo siya nga gatasan. Ano bot ko singanon nga gatasan o kon? Sugar daddy. Sang iyang teenager nga nobya. Kung sa aton pa bulgar nga ekspresyon sa una sa nagkatabo, ato balang sa una to nga siling bil mo ko niyan, no? Amo ina perme nga baklan mo ko sto, baklan mo ko sinibal, tanan-tanan ha? Nga muna na. Apang sa ulihi inang nagmasakit, ha? Nagmasakit ang amo nga tawo. Pagkatapos napatay sa sabak sang iyang iloy o kung sa iyang asawa kag sa iyang mga kabataan. Baw, sang pagkabati ko nga napatay kag ginkuha sang iyang asawa, baw sling ko grabe maning mga asawa nga iniman nga amo ginipirmi aya. So nakon makontani nga kwaon niya to kung may manggad pero ay man balahaw. Siya pagid gani ang namukmukan sang tanan nga mga problema kay ti may bata atong laki sa ilain mo. Ti lain diri ang natabo. Ano ayhan kalain, no? Sa isa ka bata, babae pa. Upod mong classmates mo. Kag masugata mo si tatay mo. Kag abi mo, labing inigog mga kauturan, kag sa inyo tanan nga nagapamati, makmutong hilibion iya ni Gina pagkaabot niya sa ilang nga balay, kag ang iya to nga report sa kay nanay niya, samtang ginkadlawan sa iya mga classmates si tatay niya, kaya tiyamak mo to siya classmate, Gin, si tatay mo, dirty old man. Ti abi, ngano na lang na iya.
So labing hinigugma nga mga kauturan, ka tumalagsahon, no? Kapilaan diring ka tumalagsahon, gidya nga pagkabana siniyang bana ya si Domi nga ini. Kagtanawa ba lang ipikto sa iya kabataan, no? Isang iyang ginahimo. Kung nangin rebellious iya si Gina, kung naghimo man si Gina sang isa ka kalakasan, kag isa ka makahuluya nga desisyon, iya na ipakita sa kay tatay niya, bangod sa makahuluya man nga mga ginahimo sang iya nga tatay. Kadamo bala sang mga pariyo sini nga nagakatabo. Pariyo sina ginasiling ninyo nga kung may isa ka bata sa sulod sang panimalay, nga sa lawayon, ginatawag naton gilayon ina siya nga amo inang black sheep sang aton panimalay. Halos amo inang aton nga pagpati. Pero pamangkuto naton anay ang aton kaugalingon. Pamangkuto naton anay ang environment sang sina nga panimalay. Nga nga nag-amo sini ang iya nga bata. Nga nga nangin isa ginasiling ninyo, ginapatian ninyo nga nangin black sheep siya. Kay kung ang isa ka bata iya, nagapariyo sini, siling ninyo black sheep, nagakuha ni siya atensyon mo. Kay may mga ginikanan man iya nga pariyo sini tabo sa nanay, sa tatay ni Gina, nga sa lawayon, makahuluya, tigulang na, nagkapyot pa sa hubin. Amo na siguro, ipati man kamo sang kanta nga, ang gugma sang mga tigulang, daw sa igi nga nagakamang. Aba, tuod na, nga bisan anhon sang tikwang, gakapyot gid sa kabataan. Aba, nano na. Ti tanawa na karon, ti abi Duming, si Gina iya ang naigo sa iya nga mga classmate niya, kagintawag ikaw nga dirty old man. Kay nakaibalogid ikaw, nga hampangan ka lang sang bata nga ina. Duming, kadamo nagidbala sa mga pariyo sina. Subong pa nga panahon, nga ti, kadamo iya sa mga ara, dira iya nga way na iya, subong iya, uya-uya iya, makakwarta lang iya, bisan tigo lang ka man kung sino ka dira, masudlan ng ilan nga bolsa iya kagtyan, bisan, ano pa ihambal sa mga tao? Ti, ara karon si Gina nagarebuilde ang imo bata. Sa nasiling ko na bala Duming, kadamo man bala sang mga kabataan nga siling nakon tukot sang ilang nga personalidad kag sang ila mismo nga huya ipakita manila sa ila ginikanan nga mabuhat man sila sang sala agod nga mahuyan si tatay. Abi mo, Duming may isa ko sinika istorya nga nabasahan sa tong una, pero kay lain to iyang hitabo bala nga may isa to iya kabata nga luyag nga magpamana. Di kay luyag niya iya ang tao iya, tapos iya ang laki iya imol, pero sila iya may kulokwarta, may kulokaya, jotay sa ilang pangabuhi. Di hindi mapasugot iya ginikanan. Sa laktod nga istorya, nagmasakit ang iya nga banas, ang bata iya nga babae. Di nagkadto sa ilang nga balay, kay nang pangayo bala sang support. Di ginakigan pa, ginboyaya pa sang iya ginikanan, kaya mo na, mirisi mo na, kay way ka nagapamati kung tudluan ka, ginalaygayan ka, muna, ti, way isang mahimo Man, sa sina nga istorya, isa ka bes, nakibot ang iya nga tatay, kay ang iya nga tatay nagpangita sang hingalit nga kalipay. Kag pagkatapos, ang bata, ang babae, nagatalikod. Pagkatapos, inanggin kuwan na niya, tagaan-ta ka, lipayon mo lang ko, amuni, amuto, no? Siling sang tatay. Sus, pag-atubang sang babae, nakibot siya kay ang iya gali ang in-hire niya way sa maguna-una nga ang iya nga bata. Ibaligya niya iya nga lawas. Iniya bangod sang iya nga bana nga sa diin ginsikwa sa ginikanan. Di ba si Duming amo-amo ang kapatid hampang-hampang lang ng imo yang opisyo ya. Inang kag pagkatapos iya ang rebelde ya sang imo nga kabataan sa uli, babae ni iya Duming mo. Amo na ginasiling sang iban nga ang mga lalaki, bisan pa imo nga pakayaon pakulobon, laki na gyapon, pero mangakig na sila iya, kung ang mga asawa o kung babae iya magbisyo, mangakig sila, aba, nano na iman. Anong diferensya sinada man? Ano di na ng hustisya sinada karon man? Pero matuod gid. Ang imo hibubunot, kay Consuelo, isa ini ka realidad. Matuod siling nimo, sa sulod sa imo tagipusoon, napatawad mo na ang imo nga bana. Pero kung ikaw iyang asawa, makahimo ka sini sa pagpatawad sa imo nga bana. Pero ang imo niya kabataan niya, hindi makahimo sini. Kay may isa man ko gani sini ka eksperyensya, nga sa diin akon man na encounter sa isa ka counseling, nga sa mga
panimalay kag sa mga ginikanan kag sa mga mag-asawa bala nga pirmi lang nagaporpiya, pirmi lang gasinggitay, pirmi lang nagailinaway. May hitabo sini nga ang ilang mga kabataan nahuya kag waay nagatiner sa ilang nga balay. Hubin pa nagalakat ka mangita sa trabaho. Ang iban hubin pa nagpalamanan na bangod kay ti amo inang surrounding sa ilang nga balay mo. Ti nagadako sila pirmi nga mabatian nila pirmi si nanay nila, si tatay nila, nagasinggitanay, si nanay nila nagapangimon sa ilang nga amay, kag bangod sila mismo iya nagakaapiktahan, kag bisan nagakatulog na ang mga kabataan, sige ang ila iya nga ilinaway, kag singgitanay, kag halos ang ila nga mga kasilingan, nagakadisturbo ang ila nga kasilingan, nakahibalo sa nagakatabo sa ila, hindi lamang kay singgitanay kun kisa tukapanay pa. Ini nga realidad, mga mag-asawa, nga mabugtawan sang inyo nga mga kabataan sa inyo nga mga balay, hindi lamang ini basta-basta mo, hindi lamang ini alahog-lahog. Ina nga realidad nga sa diin ang inyo nga mga kabataan, kung gagmay pa, ginayao-yao sang ilang nga mga kilala o kung mga classmates o kung ilang nga mga barkada. Tanawa ba lang natabo kay Gina? Kung magsiling ako bala sa inyo nga gina-isolate nila ang ila kaugalingon sa ila mga kilala, sa ila mga amigo kag amiga, ang buot ko sing ganon, amo ini. Hindi na sila magpakig-upod sa ila nga mga classmates kay nahuya sila. Gina-isolate nila, nagaisahanon sila. Meaning to say, ginalikawan na nila ang mga barkada kag iban pagid. Kag bangod sini nagatubo, nagatubo sa ila ang balatyagon sang insecurities. Kag may mga tinion nga nagatubo man sa ila kaugalingon ang waay sing pagsalig una sa ila ginikanan kag magapakadto ina sa mga kabataan kay sa ila mismo kaugalingon. Amo ina nga abi ninyo, nagasiling lang kita kun kaisa nga ti may mga babae nga mga laon. Kadamo sa mga babae nga laon, kun kisa ka mga gwapo, sus kagwapa gid ya. Kag masiling na akong kisa bukan katarso nga pare ini ga-appreciate man gali sang gwapa ba. pero tuod man bala abi nyo. Kung kisa katingal bisan ako mismo katingala ko sa akon kaugalingon, ako laon man ko eh. Masiling ko na kung kisa ay nga kagwapa man sini nga kalaon man si. May maestra ko sang una iya sa yuno arang ay susporte gid ya kagwapa daw. Inang daw mistisa siya, hindi ko lang pag ihambal ang iyang iyang ngalan, pero sa pagkagwapa puwerte gid ya. Konsiling pa sa akon nga maestra sa una sa sa Espanyol, materialis puertes gid ya. Nga nagalaon. Abi nyo, labing hinigugma nga mga tagpalamati, hinigugma nga mga ginikanan, kung kisa nagalaon ini nga mga babae, hindi nga pislian sila Hindi kundi nagalalaon ini sila kung kisa bangod sang ila na saksihan nga eksperyensya sa ila nga balay. Nga gagmay pa sila kung kisa ila na ma-eksperyensyahan nga ginasipa, ginatapungol, ginakuan sang tatay nilang ila iloy. Ginasakit kag iban pagid. Nakita gid nila iya kung anong paghilibion sa ilang iloy. Nakita gid nila iya kung ano ang pag-antos ang ilang iloy. Ti nagatubo na sa ila iya kaugalingon niya iya. Nga masiling sila nga bauti basi maamo man ko sini kinanay kung magdako ko. So labing hinigugma nga mga kauturan, no? Amo inang mga epekto kung kisa. Ti amo na nga kung tani likawan sa mga ginikanan ang ini nga mga sahi sang mga balatyagon kag hilikoton kag hilimuon kay ti maepektuhan ang mga kabataan mo. O tanawa bala, duming. Halimbawa, 3 ni kabilog babae nga bata mo. Di na isiling sine, makareklamo kaihan kon duming matabo gani ang bata mo nga pabusongon sang iban kag hindi pagunungan ambot sa imo duming. Inang pati pa maduming nga may gaba. Sa una ang ekspresyon naton gaba mo. Ming may gapati ka pa sang gaba. Do siling sa iban daw ay man gaba. Siling sa iban way nagaba Ti ano man gali kay way nagaba. Mirisi ko no. Baw,
nga anay nga may gaba na, gaba kay si tatay niya naga 1 to 3 months sa mga teenager. Ti karon kay ang bata niya nagbusong. Kung isin sa iban, mirisi, way na gaba mirisi. So dumi. Kinahanglanon kung tani nga ara gid permi ang tatay. Ara permi ang nanay. Kamo ang iwag namon nga mga kabataan. Apang nga ang kadulum sang aton panimalay. Nga ang waay nagasiga ang kapawa kay kamo ang example kuntani mga pinalangga nga nanay kag tatay. Ang buot sing ganon nga may diferensya. Ang buot sing ganon nga may dapat kurihiran. Kag ang buot sing ganon nga dapat kita may tadlungon sa aton nga pagsinalayo ilabi na gid sa aton nga mga panimalay. So labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo diri sa aton programa ang Pamilya Karon. Madamo kita sang matun-an diri. Madamo kita sa masumala nga nagkalain-lain nga mga eksperyensya kag palaligban sa aton pangabuhi. Amo ina nga ginaagda ko gid kamo sa pagpadala sang inyo nga mga sulat, sang inyo nga mga kasaysayan, sa inyo nga mga palaligban, either mga suhestyon, agod nga aton matagaan ini sang jutay nga igtalupangod o kon jutay nga laygay, nga at least makahatag man lamang sang bulong o kon sang jutay nga inspirasyon sa sini nga mga palaligban. Mga kabataan, tatapan ninyo ang inyong mga ginikanan, bisan tigulang na sila kag mga ulianon pa. Apang si San Pablo nagasiling sa aton iya, mga ginikanan, hindi ninyo pagpaakiga ang inyo nga mga kabataan, kay basi madulaan sila sang pagsalig sa inyo. Si Father Francis Perez liwat, nagapaalam sa inyo, nagatamyaw sa inyo liwat, kag naga-imbitar sa pagpadala sang inyo nga mga kasaysayan para sa atong programa, agon matagaan naton sang jutay nga solusyon kag laygay para sa inyo tanan. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Consuelo sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa nga ginhatagan sang kabuhi pagi sa isa ka drama kag panugdaon ni Father Francis. Ikaw na gid ang nagsiling nga napatawad mo na ang imo bana. Padayon lang sa pagpangayo sang grasya sa aton Ginoo nga sa pila ka adlaw lubos na gid ang imo pagpatawad sa iya. Padayon ikaw sa paghimo sang kaayuhan kag indi pagpabayi ang imo kaugalingon. May mga bata ikaw nga nagatamod sa imo, amo nga ipakita mo gid sa ila nga sa piyak sang pagluib sang imo bana, sa imo kag sa inyo panimalay, ang kaayuhan yara gihapon sa imo panimalay. Himpita ang iyong pagtuo kag relasyon sa Ginoo. Salamat man Father Francis sa imo panugdaon sa kahimtangan ni Consuelo sa iya problema sa iya bana. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sini nga kasaysayan o istorya, kabay nga nakabulig man ini sa inyo tanan. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumtumo nato ang intensyon ni Consuelo kag sang iya bug-os nga pamilya, kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon sa aton. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan.
sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! ay papapakinggan at mapapanood sa lahat ng platforms ng Bombo Radio Philippines bilang radio network na accredited ng COMELEC para mag-cover ng 2022 presidential elections. Ibig sabihin, tayo sa Bombo Radio ay authorized na makapasok at maka-access sa mga tabulation centers ng COMELEC at mga voting precincts. At libang nga nito sa iba dyan kung sasabihin nila na accredited sila, pero dito ang Bombo Radio ang may accreditation, pero papayagan naman natin silang magpasaklolo sila sa Bombo Radio at mag-share din tayo ng information at maaari silang pwede makahook up sa amin para naman sa may mga bago impormasyon na marinig ang kanilang mga listeners. Samantala naman, kinumpirma ng Philippine National Police o PNP na mayroong 16 na election-related violent incidents ang validated na naitala sa bansa isang araw bago ang May 9 elections. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ang bagong naidagdag sa mga election-related incident ay ang nangyaring shooting incident sa Mayamag, Singal, Ilocos Sur. Noong umaga po yan ng Sabado kung saan sangkot ang mga supporters ng rival mayoral candidates kung saan 4 na kataong naitalang namatay at 4 naman ang sugatan. Batay sa reports mula sa Regional Director of Police Regional Office 1 na si Police Brigadier General Wistrimondo Obenque ay sinimulan na ang masinsinang investigasyon at pag-aresto sa mga sangkot sa nangyaring pamamaril. Bagamat isolated case ang nangyaring election-related violent incident sa lugar dahil nananatili pa niyang mapayapa at maayos
maayos ang sitwasyon sa kalakhang probinsya ng Ilocos Sur at Ilocos Pangasinan Region. Sa kabuuan, ayon kay Fajardo, nasa 63 na ang naitalang insidente mula pa yan noong Enero 9 hanggang Mayo 9. Sa naturang bilang, nasa 41 ang natukoy na non-election related incidents, habang nasa 6 naman ang mga suspected pa lamang na may kaugnayan sa eleksyon. Liban pa rito, nasa mahigit 3,000 individual ang naaresto at nasa 2,459 na firearms at nakumpiska naman bunsod ng nagpapatuloy na election gun ban. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. We already recorded 3,081 arrested persons and confiscated firearms ay umabot na po ng 2,359. Again, sir, if we compare yung mga validated election-related incidents natin, comparing to the 2016 and 2019 election, ay masasabi natin na mas mababa itong 16 na so far na insidente na itala natin and considered as a validated election-related incidents. Noong 2006 nga, like I said before, 133 yung naitala natin. Then yung 2019 is 60 incidents. With respect naman doon, in terms of dun sa mga nahuli natin na gun violators at gun ban violators, pati yung mga nakumpiskang firearms, ay kung kumpara natin ng 2019 and 2016 ay more than 50% ang naibaba dun sa mga naaresto natin at more or less 35% din ang bumaba ikukumpara natin ng 2016. This is a good indicators, this is a good numbers. Ibig sabihin na yung preparation natin as early as last year ay naging maganda. Yung ating intensified and sustained military and focus military operation targeting loose firearms and potential private armed groups. Tinig po yan ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Samantala naman sa ibang balita, hinikayat pa rin ni Paris Pastoral Council for Responsible Voting Chairperson Myla Villanueva ang publiko na maagang alamin ang lugar ng pagbobotohan sa araw ng Lunes. Ayon kay Villanueva sa payag sa Bombo Radio, mahalagang matukoy ng maaga ang mga polling precinct para hindi na maligaw yung mga botante sa iba pang mga voting centers. Magagamit naman rito ang precinct finder ng COMELEC. Basta tiyakin lamang na wasto ang entry sa paghanap ng inyong mga pangalan sa online data ng COMELEC. Kung hindi mahanap ang pangalan, ngunit regular namang nakaboto sa mga nakalipas na eleksyon, humingi umano ng tulong sa local COMELEC personnel. Narito pang bahagi ng pahayag ng mismong chairperson ng PPCRV, Myla Villanueva. Alam no, may pandemya pa po tayo ngayon, kaya ang tip ko lang is please know your precincts na as early as possible. Madali pong gamitin yung precinct finder. I want to congratulate the COMELEC. Pero paminsan po nakakalimutan natin sa rehistro, kunyari junior, capital pala yung sinulat natin or may tuldok. So try as many times as possible hanggang mahanap niyo yung inyong pangalan. Second po, sa ating mga voting centers, makikita niyo po ang PPCRV Voters Assistance Desk. Doon din po pwede kayo makapagtanong ng precinct number ninyo at nakapaskill naman po sa mga voting centers ang presinto. But try to use the precinct finder, napakadali pong gamitin. The next thing that I suggest po to our voters is talagang pag-isipan na ng gusto ang inyong mga boto, ipagdasal, and to discern, no? Kasi yan po ay makakaapekto sa ating pamumuhay sa sunod na 6 years. So I suggest po na ilista na rin yan bago pa man makaabot sa presinto para mas mabilis po ang ating pagboto at ayaw naman po natin maging super spreader event ang ating election. So try to go in and out as soon as possible, knowing your votes today. Yan pa rin ang mahalagang mga paalala ng PPCRV Chairperson Myla Villanueva sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Sa iba pa namang mga balita, epektibo na ngayong araw ang liquor ban sa buong bansa bilang pag-iingat na rin at paghahanda para sa gaganaping election bukas sa Mayo 9 ayon sa Philippine National Police. Alinsunod na rin ito sa inilabas ng Commission on Elections na Resolution number 10746 na nagbabawal sa pagbebenta, pagbili, pag-aalok, pag-inom at iba pang gawain na may kaugnayan sa nakakalasing na alak mula ngayong araw
hanggang bukas po yan. Ipinahayag ni PNP Chief Officer in Charge at Security Task Force Commander Lieutenant General Vicente Danao Jr. na ang sinumang mapatunayang lalabag sa naturang kautusan ay maharap sa kaukulang kaparusahan katulad na lamang ng pagkakakulong ng walang probisyon. Panawagan naman niya sa publiko na maging disiplinado at mahigpit na sumunod dito upang maiwasan na rin ang anumang kaguluhan. Samantala, ipinangako naman ni Danao na titiyakin ng pwersa ng kapulisan na magiging maayos, mapayapa at tapat ang magiging eleksyon ngayong taon. Samantala, sa ibang balita naman, ang Western Mindanao Command tiniyak na under control pa rin ang sitwasyon doon sa Cotabato sa kabila ng nangyaring tensyon kagabi. At may follow-up dito si Bombo Marlene Padiernos. Tiniyak ng Western Mindanao Command na nananatiling under control pa rin nila ang sitwasyon ngayon sa lalawigan ng Cotabato. Ito ay matapos na pumutok ang komosyon kahapon doon sa lugar dahil sa pagpoprotesta ng ilang mga taga-suporta sa harap ng Comelec Barm noong nagkaroon ng hindi pagkakasundo sa panig ng ilang mga guro na nakatalaga bilang Board of Election Inspector. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Western Mindanao Command spokesman na Major Andrew Linao, sa ngayon ay na-transport na ang mga vote counting machines o VCMs at ibang election paraphernalia sa iba't ibang precinct sa lalawigan. Ngunit inamin naman niya na dahil nga sa nangyaring tensyon ay naantala ang delivery ng mga ito. Patuloy naman anya silang nakikipag-ugnayan sa COMELEC at sa mga security counterpart nito tulad ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines upang tiyakin ang seguridad, kaayusan at kapayapaan para sa gaganaping halalan bukas sa nasabing lugar. Habang nagtalaga na rin sila ng 99 ID ng specific batalyon sa Cotabato City. Samantala, wala namang naitalang nasaktan sa naturang pangyayari. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Western Mindanao Command spokesman na Major Andrew Linao. Yung isang tinutukan namin dito sa area ng Western Mindanao Command is spearheaded by our WISMINCOM Commander, Lieutenant General Alfredo Rosario Jr., yung pag-iikot sa mga joint task forces natin in the preparation for the upcoming election tomorrow. And halos naka-deploy na yung ating mga security forces intended for security preparations in support doon sa ating PNP counterparts and of course ating Commission on Election. Nagkaroon ng commotion dyan. Actually, mga 3 days ago, namumonitor na namin yung situation dyan sa may Cotabato and Comelec Barm. Doon sa pag disagree ng ibang teachers which are designated as the Board of Election Inspector, may issue dun sa mga listings together with the BARM. So nandyan naman yung ating mga kapulisan, kasundaluhan, ang ating COMELEC, under control nila yung area. Kahapon lang supposedly dapat mayroon tayong transport na dapat o mga VCMs and election paraphernalias. Hindi ito na-hit dahil yung timeline na yon hindi na-hit dahil nagkaroon na naman ng commotion kahapon with the protest of both parties, yung mga supporters sa harap ng Comelec Farm. So nandoon yung ating mga security forces together with PNP to pacify the situation, and bago lang may updates na na-transport na yung ating mga BCMs doon sa mga specific precincts designated for testings and other SOPs by the COMELEC and BEIs na mag-spearhead dun sa upcoming election bukas. Yan ang tinig ni Western Mindanao Command spokesman na Major Andrew Linao. At para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Samantala, kaugnay ng balitang yan, mga kabombo kay Sir Nation, makakapanayam natin si Brigadier General Arthur Cabaluna.
Siya po ang Regional Director ng Police Regional Office of the Bangsamoro Autonomous Region. Ang tawag nito minsan ay PROBAR, ano? Diyan po naman sa Bangsamoro Region. At General Cabaluna, ito po si Bombo Elmar, kasama king partner, ano? Co-anchor si Bombo Everly. Matapos ang nangyari kagabi na komosyon, diyan naman sa Cotabato City. Ano na po ang latest development? Kasunod nito, General Cabaluna, sir. Okay. Kagabi po, supposedly, magkakaroon na tayo ng final test and filling ng mga BCM machine. But then, naintala po to dahil mayroong konting commotion at mayroong mga humahadlang dahil din sa hindi pa na-resolve na mga issue regarding doon sa Electoral Board of Inspectors ng mga guro. Kaya ang naging kompromiso namin kagabi na i-hold muna yung movement ng DCM at to give way para mag-resolve muna yung issue. And then early this morning, we were able to agree that the police, the PNP will now serve as the Special Election Board of Inspectors para neutral sa both parties. Kaya kaninang umaga at 10 o'clock, nag-start yung movement ng BCM at 10:30 a.m. At ngayon, nandoon na na po sa Pilot Elementary School ang mga BCM natin. Ongoing na po yung test and sealing of our BCM machine. Yun po, Bong Elmar. So buti naman, General, so lumalabas kayo, General Cabaluna, so matiwasin na yung lugar ngayon, dyan sa lugar, General Cabaluna, is that so, General? Yung, of course, ito po ay nangyari because sa magandang tulungan ng ating Armed Forces of the Philippines, ugnayan at saka sa mga BARM officials na pinangungunahan na nirerepresentahan ni MyLG, Tony Nagib Sinarimbo. Okay. Yung Cotabato ba, bago nangyari yung komosyon, yung gulo kagabi sa isang lugar dyan, hindi ba yan COMELEC under control, General Cabaluna, sir? Sa Cotabato City, hindi naman po siya under COMELEC control po. Okay, ang aking partner, si Bombo Everly, may katanungan din sa inyo, General Cabaluna, sir. Go ahead, Bombo Everly. Yes, magandang gabi po, General Cabaluna. Yung iba pong mga lugar na tinututukan po ninyo, medyo may tension din po dyan sa nasasakupan po ninyo, General. Sa ibang parte po ng BARM. Mayroon po tayong monitor right now. We are monitoring, of course, yung mga areas under COMELEC control. At may mga augmentation naman tayo na pinadala from the regional headquarters to support our personnel on the ground. Okay, General, meron din po ba kayo na idaragdag pa ng mga reinforcement para po sa ibang mga lugar? Kasunod na rin po nitong komosyon na nangyari kagabi dyan po sa may Cotabato City, General. Actually, a few minutes ago, I received a call from our Directorate for Operations, Police Lieutenant General, Police Major General Bad de Leon, informing me that there will be 200 personnel to be augmented to Lanao del Sur coming from Lanao del Norte. Okay po, General. Ano pong uri po itong mga units po na ito? Mga SWAT team po ba? Or ano po mga sundalo po natin ang ipapadala po dyan sa espesipikong lugar, General? I just don't know kung probably nasa mobile group yan. But then that's the only information that we received, a phone call that to expect that there will be additional 200 from Lanao del Norte. Sige. Bombo Everly, wala na akong katanungan. General Cabaluna, ang Regional Director dyan sa Bangsamoro PNP, maraming salamat. Diyan po naman sa mga latest na development, diyan po sa inyo sa sakupan. Sana magtuloy-tuloy na po, na wala na mangyari sa araw mismo ng halalan bukas, diyan po naman sa may lugar ng Cotabato. Maraming salamat, General Cabaluna. Samantala, update naman tayo sa bilang ng mga voter turnout dahil nakapagtala na ang Commission on Elections ng nasa 75% na voter turnout para sa local absentee voting at nasa 27.84% naman para sa overseas voting. Base sa datos mula kay COMELEC Commissioner George Garcia, nakatanggap na ang poll body ng nasa 60,000 balota mula sa local absentee voters o katumbas yan ng 75%
75% ng nasa 84,357 na mga registered local absentee voters. Nakapagsumiti na rin ng nasa 20,219 na mga balota mula po yan sa Philippine Army, nasa 2,000 mahigit din mula sa Philippine Air Force, nasa 293 ang balota naman nagmula sa Philippine Navy, nasa 19 na balota mula sa Philippine Marines, nasa 32,000 mahigit ang galing naman sa Philippine National Police. Bukod pa rito, mayroon na ring natanggap ang poll body na 1,653 na accomplished local absentee voting ballots mula po yan sa Department of Education. Nasa 750 naman ang mula sa Bureau of Jail Management and Penology. Nasa 76 naman ang mga balota ang naisumiti na mula sa Bureau of Fire Protection. Nasa 868 na accomplished ballots mula sa media personnel, 805 mula sa COMELEC employees at 17 balota mula sa Department of the Interior and Local Government. Umaabot na rin sa 179 ang accomplished na local absentee voting ballots mula yan sa Philippine Coast Guard. Nasa isa pa lamang po ang mula sa Department of Foreign Affairs at Culion Hospital. Nasa 2 balota naman ang nagmula sa Public Attorney's Office of PAO at 9 mula sa National Power Corporation. Mababa pa sa ngayon ang natatanggap na overseas absentee voting turnout ng poll body mula sa 472,559 na mga overseas voters o katumbas po yan ng 27.84% na turnout. Mula po yan sa kabuang mahigit 1.6 milyon na mga rehistrado na overseas voters. Standby muna ang lugar dyan sa Bombo Radio Tugigaraw. Madako muna tayo dyan sa may bahagi naman ng lalawigan ng Capiz. Ang sitwasyon doon ay ilang oras, 12 oras na mahigit bago naman itong halalan. Kumusta ngayon dyan sa Rojas City? Bombo Radio Rojas, please come in. All set na, Bombo Elmar, ang buong puwersa ng Commission on Elections o COMELEC dito sa lalawigan ng Capiz sa gagawing national at local elections bukas ng Lunes. Sa datos ng ahensya, may 529,079 na registered voters dito sa Capiz, kung saan sa nasabing numero may 280,436 na botante nang galing sa 1st District, habang 248,643 naman na nanggaling sa 2nd District. Kahapon, Bombo Elmar, Bombo Jane, isinigawa din ang final testing and sealing ng mga vote counting machines o VCM dito sa iba't ibang paralan na magsisilbing voting or polling precincts. Mayroong 464 na polling precincts or voting precincts dito sa Capiz, kung saan mayroong 964 na mga vote counting machines ang gagamitin sa nasabing halalan bukas. At ikinumpirmar din ni Attorney Romel Benliro, ang spokesperson ng Commission on Elections Capiz, na walang naiulat na seryosong aberya sa ginawang final testing and sealing ng mga VCMs. Kung meron man, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay sa mga sa mga SD cards lamang. Samantala, kinumpirmar din at kamakailan may napaulat Bombo Elmar, Bombo Ever na mayroong residente na nanggaling sa mga bayan ng Tapaz, sa mga barangay ng poblasyon Pero at Cristina, kung saan hindi umaanoy may nagaganap na vote buying dahil nag-surrender ang mga ito sa alkalde ng nasabing bayan ng mga sobre at naglalaman ng 1,500 pesos na pera at merong sample balot. At nanggaling ito sa nagpapatakbo na presidente down to Sangguniang Bayan member. At ito naman, itong insidente ay ikinumpirmar ng Commission on Elections or ng COMELEC Capiz, at sinabi nila na agad nilang pinapuntahan ng mga kapulisan ang nasabing bayan, pero walang nagreklamo, walang formal complaint na natanggap ang nasabing mga kapulisan. Sa ngayon, Bombo Elmar, Bombo Ever, sa bisperas ng eleksyon dito sa lalawigan ng Capiz, wala pa namang natatanggap ang mga kapulisan o di kaya yung COMELEC Capiz na insidente or formal
na reklamo na meron nang nagaganap na vote buying dito sa lalawigan ng Capiz, Bombo, Elmar. Nako, Bomborita, yung usapin dyan sa vote buying, kakibat na yan ng ating kultura. Ano kayang mangyayari dyan kung seryosohin din natin ng mga otoridad dyan? Napansin ko dyan, Bomborita, na medyo masama ang lagay ng panahon. Ganun ba? Maulan ba dyan sa inyo? Sa ngayon lang ang Bombo Elmar bumuhos, no? Bumagsak yung ulan. At ngayon nga dito sumilong kami ngayon dito sa isang paralan sa President Manuel Rojas Memorial Integrated School, Bombo Elmar. Sige, ingat kayo dyan at sana naman ay bukas ay hindi ganun din na maulan para maging maayos ang pagboto ng ating mga kababayan dyan sa Rojas City. Maraming salamat, Bomborita. Para sa The Vote 2022 elections coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo Rita May Lucas Barnuevo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa Capiz Basta Radio. Bombo! Samantala, madako naman tayo, sitwasyon naman sa may bahagi ng Isabela at Cagayan, ilang oras bago naman ang halalan o pagboto. At ano kayang sitwasyon dyan? Ano dyan yung mga na-airlift na, na mga vote counting machines at iba pang mga election paraphernalia? Kumusta ngayon dyan, Bombo Radio Tugigaraw? Yes, maraming salamat Bombo Elmar at dumating na nga sa isla ng Batanes ang mga reserbang makina at iba pang kagamitan na gagamitin sakali nga na magka-aberya sa gaganaping halalan na bukas. Sa naging panayam ng Bombo Radio kay Attorney Julius Torres, ang Director ng Commission on Elections o COMELEC Region 2 sa tulong ng Armed Forces of the Philippines o AFP ay na-airlift na ang mga vote counting machines at canvassing and consolidation system papunta sa pinakadulong probinsya ng Pilipinas sa Hilaga. Kasabay nito ay sinabi ni Torres na all system go na ang inaasahang pagboto ng mahigit sa 2.3 million na rehistradong botante sa Region 2 sa kabila ng mga aberya sa final testing and sealing. Ngayong araw din ay isinalang sa final testing and sealing ang mga bagong makina mula sa tig-apat na bayan sa lalawigan ng Isabela at Cagayan kapalit ng 11 depektibong BCMs na naipadala na sa BCM Repair Hub sa La Union. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney Julius Torres, Direktor ng COMELEC Region 2. Na-airlift po natin papuntang Batanes kaninang umaga lang. Kasi hindi na natin siya may sakay dun sa Sky Pasada. No? In fact, meron naman actually naka-standby na air asset ng AFP para din tulungan tayo sa deployment in case may emergency pa. Well, mostly itong 8 na ito, 4 sa Cagayan, 4 din sa Isabela. Mostly yung cases nila nag-malfunction talaga yung kanilang mga makina. Other than that, nakikita natin na all systems go naman na tayo para Kasabay nito ay tiniyak din ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines ang kanilang kahandaan para sa patas at ligtas na halalan bukas. Ipinaalala rin ng PNP ang umiiral na liquor ban na magtatagal hanggang sa huling minuto ng May 9. Tiniyak din ng Accredited Citizen Armed ng COMELEC ng Paris Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV ang kanilang kahandaan magbantay ngayong halalan. Bukod sa pagsusuot ng face mask, ipinaalala rin ng COMELEC sa mga botante na magdala ng kopya ng kanilang ibobotong kandidato bilang kodigo upang mapadali ang pagboto bukas. Idinagdag pa sa paalala ng COMELEC na bawal gumamit ng cellphone habang bumoboto at bawal din ang mag-selfie at kunan ng larawan ang resibo na inilalabas ng BCM bilang patunay na counted ang ibinotong kandidato. Samantala, sa hiwalay ng panayam, inihayag ni Lieutenant Colonel Elmar Salvador, ang tagapagsalita ng NOLCOM o Northern Luzon Command, na aabot sa 4,509 na miyembro ng kanilang tropa ang nakadeploy sa kanilang nasasakupan na kinabibilangan ng Regions 1, 2, 3 at Cordillera Administrative Region. Idinagdag pa ni Salvador na activated na rin ang kanilang election monitoring system na siyang tututok sa mga kaganapan na may kinalaman sa gaganaping halalan bukas para agad itong matugunan. Sa ngayon, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay nandito tayo ngayon sa may Tuguegarao West Central School dito sa lungsod ng Tuguegarao kung saan isa ito sa may pinakamarami na bumoboto pag ganito na halalan. At napansin nga natin na ngayon pa lang ay may mga nagatutungo na dito na mga registered voters upang sa ganon ay i-check ang kanilang pangalan kung saan sila precinct boboto. Bombo Elmar. Bombo Marvin, I'm just curious dyan sa Region 2, lalo yung lugar mo dyan sa may Isabela, Tuguegarao, meron ba dyan mga lugar na tensyonado na tinutukan ng ating otoridad? For example, na kung wala mang hotspot area o masusing inaabatan ng ating mga otoridad dyan, Bombo Marvin, how's that? Sa
Sa ngayon, Bombo Elmar, ay isa sa mga tinututukan. No, halimbawa, dito sa probinsya po ng Cagayan ay may 7 no, na mga declared as red areas. Kung saan itong mga area na ito, Bombo Elmar, ay ito yung mga lugar sa mga nakalipas na mga halalan na may mga nangyaring karasan o kaya election-related violence, habang yung iba naman ay ito ay may presensya, problema sa insurgency o itong mga makakaliwang grupo, Bombo Elmar. At nitong nakalipas na mga araw ay nagsagawa talagang minonitor ito noon ang hanin ng kapulisan dito sa Cagayan, ang Cagayan Police Provincial Office. Alright, maraming salamat, Bombo Marvin. Pito, Bombo Elmar. Maraming salamat. So, yun ang ating balita. Okay, so yan ang ating balita para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM. Ako si Bombo Marvin Kangkang, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, ang consistent #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa iba pang balita, nasa 24 na kataong arestado ng PNP sa barilan na nangyari po sa mga security personnel ng 2 kandidato sa pagka-mayor doon sa may General Tinio sa Nueva Ecija. Alamin ang buong detalye niyan mula kay Bombo Anali Soberano. Yes, Bomboan. Alright, Bomboan Ali. Okay, babalikan ka namin dyan, Bomboan, sa malagang impormasyon na yun sa nangyaring tensyon din dyan sa may bahagi naman ng Nueva Ecija. Samantala muna sa ibang balita ay good news din doon sa mga mananakay sa Metro Manila, lalo doon sa mga person with disability. Dilan sa magbibigay po ng libreng sakay itong Light Rail Transit Line 2 LRT2 para sa mga persons with disability. Bukas po yan, araw ng halalan. Ayon sa Light Rail Transit Authority, yung libreng sakay ay mula alas 5 ng umaga hanggang sa matapos ang operasyon ng tren sa pagitan ng alas 8:30 hanggang alas 9 ng gabi. Kailangan lamang magpresenta ng kanilang valid PWD ID sa rail personnel upang sumakay sa tren na nakareserba para sa mga person with disabilities, yung mga senior citizens at nagdadalang tao. Paalalamang din ang pamunuan ng LRT, yung mga pasaherong PWDs, gayon din ang mga regular commuters na sumunod pa rin sa safety at health measures laban naman sa COVID-19, gaya ng mga pagsusuot ng face mask, yung physical distancing at ipinagbabawal din ang pagkipag-usap sa katabi o kaya naman ay pagtawag sa magitan ng cellphone sa loob naman ng tren. Samantala, yung mga sumbong po ukol naman sa mga election-related violations, abay dumarawi daw. Saan kaya mga nakong impormasyon na yan? Mula naman kay Bombo Dennis Samito. Bago pa man ang eleksyon, Bombo Elmar, unti-unti nang bumubuhos yung mga sumbong may kinalaman sa issue ng dayaan, vote buying at iba't iba pang anyo ng illegal na aktibidad para dito sa panahon ng eleksyon. Ayon nga kay Kontradaya Convenor at Professor Danilo Araw sa exclusive interview ng Bombo Radio, ngayon pa lang ay umaapaw na halos yung mga sumbong na kanilang natatanggap, yung mga violations na nakikita ng ating mga kababayan na ipinaparating sa kanila. Siyempre, pangunahin na yung vote buying. At ilang araw bago itong eleksyon o bago matapos ang kampanyahan, ay may mga nagbibilihan at meron din naman na nagbebenta talaga ng kanilang boto. May mga lumalabas pa nga sa social networking sites na mga larawan. Ngunit kinakailangan itong i-validate, Bombo Elmar, at may mga opisyal pa ng gobyerno umano na sangkot din sa mga illegal na gawain katulad ng paggamit ng resources ng gobyerno para sa kanilang sinusuportahang kandidato. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio sa lead convener ng Kontradaya na si Professor Danilo Araw. Dahil papalapit na po yung halalan, tinututukan natin yung iba't ibang forma ng pandaraya mula ngayon hanggang bukas. Kasama na rito yung vote buying, misuse and abuse of government resources, disinformation, lalo na yung historical denialism at red tagging. Tuloy-tuloy po yung report at siguro yung pinaka-recent na report na in-upload namin, yung misuse and abuse of government resources ng mismong chair ng Commission on Higher Education, kasi apparently ginamit pala niya yung kanyang Voters Education Program na bahagi ng kanyang ahensya na proyekto pala ng kanyang ahensya para mag-endorse ng kanyang mga preferred na mga kandidato. Hindi na natin papangalanan ngayon kasi tapos na yung kampanya. Pero ano pa man, yun yung mga report na nakukuha namin. Tapos sa usapin naman ng vote buying, I'm sorry to say, talamak na naman yung pagbebenta
at yung pagbili ng mga boto, at ito ay dahil sa kagagawan ng ilang mayaman at makapangyarihan sa piling-piling mga rehiyon po ng ating bansa. Tapos yung isa ring forma ng disinformasyon, yung di umanong desisyon ng COMELEC para mag-disqualify ng ilang mga kandidato at party list group, hindi po totoo ito. Kahit na ginagamit yung peking resolution, pati pirma ng mga commissioner sa COMELEC, pineke nila para magmukhang totoo yung dokumento. Pero as it turns out, hindi po siya totoo. Bahagi yan, Bombo Elmar, Bombo Ever, ng ating exclusive interview dito kay Professor Danilo Araw, na siya namang convenor ng Kontradaya. At maliban dyan ay inaantabayanan din natin, Bombo Elmar, yung iba pang mga sumbong galing naman sa Visayas at Mindanao dahil sabi nila meron na din mga impormasyon silang nakakalap hinggil pa rin sa issue ng dayaan dito sa paparating pa lang na eleksyon. Bukas na yan, Bombo Elmar, at meron na lamang tayong ilang oras na lamang actually ang ating hinihintay dito pa rin sa inaabangan na eleksyon. Bombo Elmar? Bombo Dennis, I'm just curious, natatanggap nila itong mga paglabag, mga violations sa Omnibus Election Code at gidari itong sa halalan. Anong ginagawa ng grupo ng Kontradaya pag may natanggap sila, Bombo Dennis, yung proseso nila? Actually, ang dapat nilang gawin ay i-refer sa Commission on Elections pa rin. Pero may kalayaan din na maghain ng kaso itong grupo na ito dahil may isang kinukonsidera sila na isang pang reklamo. At nababanggit din yun tungkol doon sa pinuno ng Commission on Higher Education. Pero hinihintay pa natin yung tugon din ng panig ng CHED hinggil dyan, ukol doon sa paggamit umano ng resources. Pero yan ay seryosong ikinukonsidera ng Kontradaya na magsampa ng reklamo kung sakasakali nga na hindi raw aaksyonan agad-agad ng full body ang bagay na ito. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na, Bombo Dennis. Para sa Davao 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ako si Bombo Dennis Hamito, nag-uulat para sa #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, sa ibang balita, balikan natin yung issue. May mahigit 20 katao inaresto sa nangyaring barilan down ng security personnel ng 2 kandidato. At nasa linya si Bombo Annalise Soberano. Arestado ng Philippine National Police ang nasa 24 individual na nasangkot sa barilan sa Purok Gulod, Barangay Concepcion, General Tinio, Nueva Ecija, bandang alas 11:45 kagabi. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, natukoy ang mga armadong individual na security personnel ni na General Tinio, incumbent Mayor Isidro Paharilaga at mayoral candidate Virgilio Bote. Hindi pa malinaw ang pinagmula ng insidente pero nagresulta ito sa pagkakasugat ng 5 individual. Na-recover sa mga naaresto ang 5 M16 rifles, isang 12 gauge shotgun, 15 na handguns, nasa 200 mga bala ng baril at 5 mga sasakyan na tadtad ng bala. Inihahanda na ng Nueva Ecija Police ang criminal charges na frustrated murder at paglabag sa Omnibus Election Code ang mga naaresto. Kaugnay nito, sinabi ni Fajardo na gumugulong na rin ang investigasyon ng PNP hinggil sa insidente. Magpapadala naman ng dagdag na tauhan ang PNP sa General Tinio at mas mahigpit sa border control para nga maibsan ang tensyon sa nasabing lugar. Ayon sa PNP, humupa na rin ang tensyon at dahil nga sa presensya ng mga pulis. Inatasan na rin ni PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang Regional Police Director ng Region 3 para tutukan ang insidente. Samantala, isang araw bago ang halalan, pinagana na ng PNP ang kanilang anti-voting team na tututok sa mga reklamo hinggil sa vote buying and selling. Ayon kay Colonel Fajardo, nakakalat ang mga nasabing team lalo na sa mga polling precincts. Pakinggan natin si Colonel Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng PNP. Tama po ma'am, inactivate na po ng PNP yung kanyang sariling PNP Special Monitoring Team for vote buying at meron na po tayong na-create na teams dyan from the regional headquarters, provincial down to municipal station na mag-iikot-ikot po dyan sa mga malalapit na polling centers at para po mag-monitor kung may mga mangyayari nga pong vote buying. At incidentally ma'am, magandang nabanggit mo rin ito, ginagamit ko po itong opportunity na ito para manawagan din sa ating mga kababayan kung may namomonitor po sila at
at nakikita na mga ganitong insidente ay maaari po silang mag-text, i-record po nila sa kanilang mga hawak na telepono o ipicturean nila at kaagad po silang lumapit sa pinakamalapit na station, or meron po tayong itinatag na mga police assistance desk na malalapit po sa polling centers at iba pa po mga areas peripheral doon sa ating mga inaasahang mga engagement areas po ng COMELEC, at automatic po makakarating po sa atin yan at i-document po natin at ipafile po natin yung case, of course, in coordination with COMELEC. Yan si Colonel Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng PNP. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba pang mga lugar sa bansa, mga miyembro naman doon ng electoral boards maaga pa na kinuha sa Lagaw Gym. Ang PNP at Armed Forces of the Philippines alerto na rin ilang oras bago ang eleksyon. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Jensen. Unti-unti nang bumabalik dito sa mga guro na siyang mag-officiate ng eleksyon bukas. May 1,488 na mga public school teachers ang pumasok dito kanina dahil binigay na sa kanila yung mga appointment papers at mga kailangang mga papilis para may display na doon sa 496 na mga polling precincts. May 50 polling centers itong General Santos na 496 na mga BCMs na ang nakadeploy. Kaya unti-unti nang bumabalik dahil ayon pa sa City Treasurer's Office, kukunin nila itong mga importanteng bagay gagamitin sa eleksyon bukas, kagaya ng ink at yung official ballot na gagamitin sa mga botante. Kaya naman madaling araw pa ang pag-dispatch nito bukas para madala ito sa 496 na mga presinto dito sa General Santos. Konfirmasyon naman ito ni City COMELEC Officer Attorney Siamin Garangan Papandayan ng interview ng Bombo Radio General Santos. Kasi nakaschedule kami for early distribution ng election paraphernalias and supplies, except of course for the official ballots, kasi ang ating official ballots ay tomorrow i-distribute ng ating city treasurer sa kanya-kanyang polling precincts. For now, we will distribute only their appointments ng ating mga poll workers, mga supplies na gagamitin nila sa kanilang precincts, like yung mga alcohol, mga marking pens, different forms na kakailanganin nila doon during the election day, indelible ink, mga ganyan, and thumb mark, print taker, yung mga ganyan, mga supplies na kakailanganin ng ating mga botante. Una nang sinabi ni Brigadier General Alexander Tagob ng Police Regional Office na may 6,300 na mga pulis na nakadeploy para pagbantay sa eleksyon bukas dito sa lungsod ng General Santos. Kaya naman, puli bantay na ito. May mga sasakyan na sa labas na pagkargahan nito ng mga naiiwan pang mga importanteng paraphernalia na gagamitin bukas para sa eleksyon. Yan ang ulat mula rito sa Lagaw Gymnasium para sa 2022 election coverage ng Bombo Radio Star FM. Bombo Boy Galano para sa PAMC Radio ng Pilipinas, ang consistent #1 sa Jansan Basta Radio. Bombo! Maraming salamat, Bombo Boy. So, walang kabirya dyan sa General Santos City. Mamaya tutungo rin tayo dyan sa headquarters ng COMELEC naman, sa lungsod ng Pasay. Akyat muna tayo ng Cordillera Administrative Region, ang COMELEC car na tinatawag doon, kung ano naman ang kanilang paghanda ng gaganaping halalan bukas na mahigit na lamang 11 oras. Nasa linya na ang Bombo Radio Baguio. Kumusta dyan, Bombo Radio Baguio? Magandang gabi, Bombo Elmar at Bombo Everly. Tiniyak ng COMELEC car na magiging matiwasay, maayos ang pagbubukas o itong eleksyon bukas dito sa Rehiyon Cordillera.
Ayon kay Attorney Vanessa Roncal, ang Assistant Regional Director ng Rehiyon Cordillera ng COMELEC, sinabi niya na handang-handa na ang kanilang puwersa para sa pagsasagawa ng eleksyon bukas dito sa Rehiyon Cordillera. Kasunod ito ng matagumpay na final testing and sealing ng mga vote counting machine sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Sinabi nito na base sa FTS ay wala na mga pumalya sa mga BCM na naipadala sa mga polling precinct sa Cordillera, kung saan mula sa 2,153 na kabuoang BCM ay 14 o 14 lamang sa mga ito ang nakaranas ng minor issues na agad din namang naayos. Sa Cordillera, aabot sa 2,953 ang kabuang bilang ng polling precincts at aabot naman sa mahigit 1 milyon ang mga botante. Samantala, tinututukan naman ng mga otoridad ang 7 bayan dito sa Rehiyon Cordillera na nasa red category. Pati na ang Pilar Abra naman sa COMELEC control. Ayon sa PNP Cordillera, sapat ang bilang ng kanilang puwersa na bigyan ng seguridad ang nasabing mga lugar sa tulong ng militar. Bombo Elmar. Yung ibang lugar dyan, lalo sa Baguio City, may mga lugar ba dyan na nasa ilalim ng hotspot? Bombo Irene, iba pang mga lugar dyan, Bombo Irene? Bombo Elmar, dito sa siyudad ng Baguio at kasama na rin ang probinsya ng Benguet ay nasa green category kami. So ibig sabihin, merong ang aming tahimik, ang aming eleksyon dito sa probinsya ng Benguet. Alright, maraming salamat, Bombo Irene. Ingat kayo dyan. Maraming salamat. Para sa The Vote 22 coverage ng Bombo Radio at Star FM, Bombo Irene Visconde Buenaventura. Nag-uulat para sa #1 network o radio network, Basta Radio, Bombo. Samantala sa patuloy pa ng ating mga pagbabalita, inasang may lalabas na sa araw ng Martes. Yan po ay maging desisyon sa disqualification case na inihain naman laban kay presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan, nalagdaan na ang ruling sa 3 consolidated cases. Napagdesisyonan niya na antayin ang promulgation sa ika-4 na kaso na katatanggap lamang ng Anbank noong gabi ng Huwebes upang sa gayon ay minsan na lamang ang paglalabas ng desisyon. Narito sinabi ng COMELEC official, nakapirma na ang 5 commissioners ng resolution habang nasa 2 pa ang magpipirma pa kabila na si Pangarungan. Ang mga petitions na ito labas dating senador ay magkahiwalay na inihain ng leader ng Akbayan Party List, Partido Federal ng Pilipinas, Campaign Against the Return of the Marcoses and Martial Law at PUDNO ng Ilocano, ang totoong Ilocano na humiling sa COMELEC Anbank. Rekonsidera pa rin ang desisyon ng COMELEC Division na ibasurang disqualification case laban naman sa anak ng dating presidente. Malala noong Abril 20, binasura ng COMELEC First Division ang final disqualification case laban naman sa dating senador, dilan pa rin sa lack of merit. Samantala sa dagdag pang balita, ang 2022 national at local elections bukas all set na. Ayon po yan si COMELEC Security Forces. May balita si Bombo Gerald Uleb. Naka-full alert at handa na ang Philippine Security Forces at Commission on Elections o COMELEC para pa rin sa inaabangang halalan bukas, Mayo 9. Kaugnay nito ay nagsagawa nga ang ilang opisyales ng Commission on Elections at opisyal ng Security Forces ng bansa ng walk-through inspection sa Philippine International Convention Center o PICC kung saan magtitipon ang National Board of Canvassers sa bukas. Present sa naturang inspeksyon sina COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan, Commissioner George Garcia, Spokesperson Director John Rex Laujanco, ang Philippine National Police Officer in Charge na si Vicente Danao Jr., si Armed Forces of the Philippines Chief Andres Centino at ang Philippine Coast Guard Commandant na si Artemio Abu. Sa naturang press briefing, tiniyak ni Danao na nakahanda na ang nasa 225,000 PNP personnel para siguruhin ang accurate at patas na halalan. Inanunsyo din ni Danao na ang implementasyon ng nationwide total liquor ban ay epektibo na kagabi at ito'y magtatagal hanggang sa araw ng halalan, Mayo 9. Nagbabala rin ang PNP OIC na ang mga magtatangkang magsasagawa ng campaign activities ay aarestuhin. Samantala, naka-alerto na rin
ang AFP personnel kasama na ang naval at air assets para pa rin sa May 9 elections. On behalf of the Philippine National Police, 225 strong, 1,000 PNP personnel and officers, we would like to announce that the Philippine National Police is operationally ready and logistically ready for tomorrow's activity. We would like to ensure the candidates and the voting population that we are ready to have a secured, accurate, and fair elections for 2022. Another announcement, sir, we would like also to announce that effective last night, midnight, the total liquor ban all over the country has been implemented. And this will be up to the last minute of Monday, May 9, 12:01 midnight. And bawal na rin po yung nangangampanya pa at nag-iikot-ikot sa bahay. Violation of which will be properly endorsed and be apprehended. Also, we would like to have a warning to everyone for those who will malign and those who wanted to disrupt the electoral process. The full force of the law will be going against you. Mr. Chair, the Philippine National Police is ready for tomorrow's activity. Thank you, sir. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo Gerald B. Ulep, nagulat para sa #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Samantala, nasa mahigit 12,000 government forces naman ay binigay ng PNP at ng 4th Infantry Division si COMELEC kaugnay sa halalan sa bahagi po yan ng Northern Mindanao Region. May pag-uulat naman ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Nakakalat na sa ngayon ang nasa mahigit 12,000 puwersa mula ng militar at kapulisan para mag-secure sa isasagawang eleksyon dito sa Hilagang Mindanao. Ito ay batay sa inihayag ni Police Regional Office 10 na Brigadier General Benjamin Acorda Jr. kaugnay sa kanilang isinagawang simultaneous multi-sectoral send-off ceremony mismo sa Camp Alagar nitong syudad. Nitong linggo lamang, sinabi ng General na batay sa kanilang monitoring ay wala pang mga any untoward incident na may kaugnayan sa darating na halalan, maliban lamang sa ilang mga dating kaso na kasalukuyang iniimbestigahan ng pulisya, partikular sa probinsya ng Misamis Occidental, kung saan mayroong pagdeklara ng COMELEC na kontrol nila ang gagawing eleksyon doon, at ang ilang bahagi ng probinsya ng Bukidnon kung saan may mga suspected din na mga insidente may kaugnayan sa papalapit na eleksyon. Kaugnay ito ay ating iparinig ang bahagi sa exclusive na interview ng Bombo Radio Cagayan de Oro kay Brigadier General Benjamin Acorda Jr. Bombo John, dyan sa may lugar, Northern Mindanao, may mga lugar pa dyan na nasa, marami bang lugar na nasa ilalim dyan ng hotspot o kaya nasa COMELEC control, Bombo John? Junel? Maliban sa, Bombo Elmar, maliban sa Misamis Occidental na kung saan ay talagang control ang buong probinsya ng COMELEC, may ilang bahagi rin ng Bukidnon, partikular sa bayan ng Panghantukan at maging sa bayan ng Malitbo kung saan may mga nangyaring hindi pagkaintindihan ng mga supporter ng ilang mga mayoralty candidate doon. At ngayong araw nga ay mayroong ilang mga baril na nakumpiska yung ating pulisya mula sa isang vice mayoralty candidate. Bagamat atin pa itong binavalidate sapagkat wala pang opisyal na kumpirmasyon dito ang Camp Alagar na kung saan nakatutok sa galaw ng lahat dito sa Hilagang Mindanao, bispiras ng eleksyon na ang Bombo Elmar. Okay, bago sa sunod kong katanungan, narito pa yung dagdag na naging pahayag dyan sa inyong panayam dyan sa Northern Mindanao, sa ilang mga official dyan. Narito, Bombo Junel, pakinggan natin. So far, we are not seeing any alarming situations na parating. But nevertheless, we are focusing our eyes in some yung tinatawag na dati na areas na medyo kailangan tutukan, lalo yung mga red areas. Additional forces will be placed there. Yan ang bahagi sa ating panayam direkta kay Pro-10 Regional Director Brigadier General Benjamin Acorda Jr. ukol
sa papalapit na halalan, Bombo Elmar, Bombo Ever. Oo. Diyan mismo sa may lugar ng Cagayan de Oro, wala bang nangyayaring tension dyan sa mga lokal na kandidato naman? Bombo Junel, how's that? Yeah, yes, Bombo Elmar, dito sa lungsod ng Cagayan de Oro, may dalawa lang na mga malalaking kandidato dito, bagamat hanggang sa mga salita lang sila. Wala mga pisikalan na pangyayari dito, hindi katulad sa ilang lugar o ibang lugar, mayroong mga alleged na mga paggamitan ng puwersa, katulad na lamang doon sa bandang Misamis Occidental, kung saan may isang mayoralty candidate doon na tinangkang patayin, subalit nakasurvive naman at hindi kalaunan, hinagisan na naman ng granada ang kanilang bahay, subalit wala namang naiulat na nasaktan na Bombo Elmar. Napansin natin na nakapayong ka, umuulan, ano? Yung report kanina ng Rojas, umuulan din sa lugar niya. So pati pala dyan sa lugar ng Northern Mindanao, umuulan din, Bombo Junel, ha? Roger Ronta, Bombo Elmar, at buti na lamang na parang humupa na yung ulan. Medyo kanina napakalakas, subalit magpayong pa rin tayo upang hindi tayo madali ng ulan dahil bukas talagang dibdiban yung ating isasagawang coverage, in particular dito sa bahagi ng Northern Mindanao. Sige, maraming salamat sa may binahagi niyong impormasyon dyan sa may bahagi ng Northern Mindanao. Maraming salamat, Bombo Radio Cagayan de Oro. Mula dito sa lungsod ng Cagayan de Oro para sa Davao 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, si Bombo Junel Ucat nag-uulat para sa the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! So yan mga kabombo, ang ating mga komprehensibong mga pag-uulat sa mga probinsya, sitwasyon bago ang halalan, pero hindi lamang sa Pilipinas sa ating tinutukan kundi maging sa ibayong dagat. Bombo International News. Humaharap sa kasalukuyan ang natitirang tropa ng Ukrainian soldiers sa port city ng Mariupol, Ukraine sa isang brutal at posibleng huling laban na mula sa Russian forces. Maaring targetin kasi ng Russian forces na maipasakamay kay Russian President Vladimir Putin ang panalo sa labanan sa Mariupol isang araw bago ang pagdiriwang ng May 9 Victory Day ng Russia sa pagkatalo ng Nazi Germany noong World War II. Mas lalo pa kasing tumindi ang pangamba ng Ukrainian forces habang papalapit ang Victory Day ng Russia hinggil sa intensive missile at artillery bombardments at panibagong mga pag-atake. Inaasahang magiging garbo ang pagdaraos ng Russia ng kanilang Victory Day kung saan nasa 8 MiG-29 fighter jets ang inaasahang ipapalipad sa may Red Square ng Moscow na nagpapakita ng letrang Z na marka ng military assault ng Russia sa Ukraine. Nasa 77 aircraft naman ang nakatakdang magsagawa ng flypast, kabilang ang pambihirang makita lamang na 1180 Domesday plane na kaya ang isang nuclear attack. Hindi naman nakikitaan na gagamitin ng Moscow ang tactical atomic weapons sa Ukraine conflict, bagkus ay dodoblihin na lamang ang kanilang depensa. Kaugnay nito, nakatakdang makipagpulong sa Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa group of 7 leaders sa pamamagitan ng isang video conference para pag-usapan ang sitwasyon sa Ukraine. Samantala mga kabombo kay Star Nation, bago tayo magtapos, sama-sama pa rin tayong manalangin at narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son,
who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sabong mundo yan ang kabuuan ng ating special na edisyon ng Bombo Network News Evening Edition araw po ng linggo. Abay, eksaktong 11 oras na lamang magbukas na po ang mga presinto para naman sa halalan at live nationwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta.
hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini. Sik at malaman, patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon
ikakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin ng mapagtanto mo ang tunay kong Okay, welcome mga kabyanan diri sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Pitsa 8 sa bulan sang Mayo ting 2022. Kag kita liwat magapangalagad sa inyo sa siling kagabihon sa pagdulong sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana. Para gid sa inyo. No, lingaw-lingaw kita subong nga gabi. Although nga daw may ara na hindi makatulog. Sige lang, yan mo gina, no? Malapit na ang paghukom sa mga katawhan buwas ng adlaw. Kabay pa nga muhukman naton sila sang insakto, no? Ang ini mga nagapadalagan. Kaya hindi kita maginulsol sa pila ka mga tinuig nga palaabuton. Welcome sa pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Harana kay Iban pa upod gapon sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubto kita sa takna nga alas 9 sa gabi. Kag kita ang magalingaw sa inyo kag subuman magadulong sa inyo sang pila ka mga balita karon kung may pila ka mga nasiplatan update no sa patigayonon nga eleksyon buwas nga adlaw. Kag sa gyapon sa nasiling ko na relax lang ka muna, sit back and relax. Kuna ang bala sa inyong paghilay-hilay sa pagdulong sa mga matahom nga mga harana nga mga ambahanon. Now this time, kadto kita na sa aton nga mga talamyawon. Ari na nagasulod na sa YouTube channel, makikita ang mabatian kita sa YouTube channel, subuman sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. Good PM Bombodan, Bombo Radio. Hello to everyone. Hello good PM Bombodan. Please request bakas ng lumipas. Happy weekend. Sige. Anisita Gambuwa, siya good evening Bombodan. Request ko It's Hard to Forget. Kag-greet ko kay Maricel Gloria kag Avelino Roldan kag ng Baby Vargas. Glory kag Rolando Danyoso. Okay, from Anisita Gamboa. Ti ang unang request amo ini ang ambanon nga may tigulo bakas nang lumipas. Okay, sige. Pero samtang wala pa ang wala pa naton napatukar ang bakas ng lumipas. Kadtuan taman ang aton nga Facebook Live, no? Tanaw naton kung sino naman ang ari diri sa Facebook Live, no? Nga nagsululod nga aton nga mga maukod nga taga palamati sila nga mga greetings. Okay, sige. Kagapila ka mga request nga mga lalantunon, mga ambahanon, no? Sa nasiling ko na sa aton nga mga maukod nga tagpalamati, pwede ka mo maka-greet kag pwede ka mo makapanamyaw ka maka-request sa inyo nga gusto nga pamatian nga mga musika, no? Pero hindi na pwede ang magkampanya tapos ng campaign period. Okay, 14 minutos sa kiligid sa tag ng alas 7. Sa aton yang Facebook Live, good evening Bombodan, Rica Mire, Regent Alias, gipamati, greet ko lang. Good evening si Marta, Migi, Paulo, Mama Lors, Mami Che, Jess, kag Rix Ginon sa Panay. Ma-request ko dandansoy, salamat gid. Okay, sadya ka mangay siling ni Doc Paul Unyal. Aba, may kinamangay na da. Siling sang niya kilala ko, siya, hindi na ko na. Hindi na ko daya sa, hindi na ko yung magpakamang na sa mga nagapadalagan na. Kay ang ako niya buto na, ako na niya bana. Siling sang isa siya nga ang imo bana, imo nga buto na, nagpadalagan man siya. Siya hindi siya kay halos kada gabi ginakamang niya ko. ang eleksyon niya, kada eleksyon na may kinamangay. A night before the election, amo na may kinamangay. Siya sa bana, na lang ko mabuto kay halos kada gabi ginakamang niya ko. Katunto man ay. Sige. Good evening Bombodan. Tabiyaw ko lang sa may gabi ang family Salvador kag
family Loro sa Hacienda Sabel, La Castellana, kag dira sa Pontevedra kay Mami Nining kag Manong Adrian Pido. Ma-request lang ko bumbudan sa Barumbado ang panamyaw Brian Salvador Española. Madamog nga salamat. Okay. Sige, from sa Brian Salvador Española. Okay. Sige, may request ko gina bakas ng lumipas. Ang request to ni sir to nag-request ang bakas ng lumipas kani sa atong YouTube channel. Si Lovely Joy Longakit, no? Ang yang request bakas ng lumipas. Okay, sige. Yari na ang bakas ng lumipas ni Eddie Peregrina. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Bakas ng lumipas pang imbukada gidaton nga kuan ba pang imbukada gidaton nga ambahanon nga gindulot sa aton nga mga tagpalamati. Ti okay na aprobado ng gindulot naton nga bakas ng lumipas, pwede na makasulod sa puluyan. Samtang kita nagapanuktok, no? Kag nagaharana sa inyo. Okay, sige. May request pa to gina Barumbado, isunod naton ang Barumbado. Pero dugangan ko pa nga pagpanamyaw. Good evening, bumudan. Happy Mother's Day sa tanan nga mga nanay. Pa-shoutout lang kami di sa balay, lalo na si Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, bana ko si Sandro Ginsataw, si Nailita kag Tay Bilar, Nang Anabel, Liberty, Ana Melissa, Novi, kag
Ana, si Melissa, pagigili, hindi gali niya isa kangalan. Ana, Melissa, Novi, kag Tutong Conde. Kag Tioy Ruming Salinas, kag nung si Sarasildo. Kay sa tanan nga nagapamati di sa barangay Zone 3, Plupandan. Salamat, Gid. Request ko, babe. Okay, sige. Good evening, Bumbudan. Listening live video. Kindly request na lawi daw, please. Thank you from Joby Sargi Amodente. Pa-request babe by Cesar Barita, Bumbudan, from Chuchak City to the Max. Okay, mayong gabi Bumbudan, Happy Mother's Day sa tanan nga Iloy, labi na gid sa akon mama kag ginatamyaw ko man papa ko nga si Joey kag sa bugos nga barangay Mailom. Request ko tani Bumbudan ang Mundo Ko'y Parang Langit Na. Okay, paliw ko na bi Mundo Ko'y Parang Langit Na, kaya hindi na ya siguro pag doon sang sang Facebook Live. One of the finalists sa Ilonggo Music Festival. Okay. Nag-request Nikki Mariano. Sige, i-play nato na kanunod gagay, no? Ang inakama request. This time, ang banon nga may tigulo barumbado. Sari-sari nga bisyo ang ako tahan.
okay, barumbado na kanta ni Virgilio Pirot Jr. No? Kag ti amo nang isa sa aton nga mga request. Ang iban nga mga request karon dugay-dugay may Dandansoy. It's hard to forget. Forget. Ano man? It's hard to forget. It's hard to forget. Babe, Dandansoy, dalawi daw. Kag kung mahimo ibalik. Sige. 26 minutos sa kalig ako na 26 minutos sa kaligid sa tag ng alas 7. Panayon ko mga nagapamati diri sa platuntunan Bumbuharana kag iban pa. May gabi bumbudan ga-monitoring kami diri Lihog Tamyaw, Rodolfo Escoltor, James Nolan Banhaw, Larry Bayot, Gilay Chudusyo, Elbern Rojo, Bukol Umanya. Request lang kami Dandansoy. Okay, may ginamay Dandansoy man tong request. May ari pagid subong. Kag may gabi bumbudan isa na lang katulog eleksyon na kag magapili naman kita sa aton mga nga presidente sa palabuton. Ari naman ko di bumbudan watching live from Bago City. Request ko sang kun mahimo ibalik. From Kurt Savory Sevilla. May gabi man sa kay Felipe Ilaco. Good evening po. Bumbudan ginatamyaw ko gali ang akon lola nga si Jody Ulminasan sa hinigaran nga nagapamati subong Happy Mother's Day. Jody, salamat gid sa pagpalangga sa musamon nga kapuhan halong lang permi kagbayo lang nga lawas I love you from your granddaughter Ram Minason. Okay, sige. This time, no, ang gin request giligida nga kwan antes ang Dandansoy, ang request gina nga ano ganito nga request finalist to sa una sang kwan, no, finalist sa music festival. Ang ambanon nga may ano ganito nga kuan nga ni Bumbukim, no? Ang ambahanon nga mundo ko'y parang langit na, no? Mundo ko'y parang langit na. Sige, abi. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na,
Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Okay, mundo ko'y parang langit na. Nagdulong sin sa oras 33 o 32 minutos sa kiligan sa Tacna alas 7. Mga kabumbo, antes naton dugangan ang paglingaw sa inyo. Yari anay ang special feature naton. Gadulong sa research department sa Bumbo Radio Bacolod. Kay subong adlaw sa mga Iloy, Happy Mother's Day, no? Sa tanan nga nagapamati subong ang mga Iloy sa Puluyan. Happy Mother's Day. Yari ang special feature may kang tanan sa Mother's Day. Subong adlaw Domingo, kun aton lantawon sa kalendaryo, ikaduha ini nga Domingo sa bulan sang Mayo. Kag base sa nanging tradisyon, ay ikaduha nga Domingo sang bulan sang Mayo kada tuig na talana nga espesyal nga adlaw sa aton ginikanan nga babayi, si Nanay. So, subong adlaw, Mother's Day. Apisar nga padayon karon nagahalit sa katawhan sa bugos sa kalibutan ang COVID-19 pandemic. Hindi ini makapugong sa pagdumdum sa espesyal nga adlaw ni Nanay. Bisan nga limitado ang pagtinipon-tipon karon, kalikip na ang magpamilya. Bangod sa ginapatuman nga social distancing, pero sa gihapon padayon ang pagpabatsyag kay Nanay sang pagpalangga sa mga kabataan. Masiling nga adlaw-adlaw Mother's Day kun pagpalangga kay Nanay ang paghambalan. Apang lain kag espesyal gid ang karon nga adlaw ni Nanay. Mother's Day is a celebration honoring the mother of the family, as well as motherhood, maternal bonds, and the influence of mothers in society. Sa bugos sa kalibutan, mas sobra 40 ka mga kapungsuran ang nag-obserbar sa adlaw ni Nanay. Kalikip na kita diri sa Pilipinas. Ang ini nga tuigan nga selebrasyon, kaangay man sa annual celebration sang adlaw ni Tatay, Father's Day, sa ikatatlo nga Domingo sang Hunyo. Ang Children's Day kada June 1, kag World Children's Day kada November 20, Siblings Day kada April 10, Parents Day o kon Global Day of Parents kada Hunyo 1, kag ang Grandparents Day nga diri sa Pilipinas ginahiwat naton diri kada ikaduha naman nga Domingo sa bulan sa Setyembre. Base sa maragta sa modern Mother's Day, ini ang nagsugod sa Estados Unidos sa initiative ni Anna Maria Jarvis sa West Virginia, USA. Si Jarvis amo ang founder sa Mother's Day sa itong early 20th century. Iniagod nga tagan sang tribute ang iya nagtaliwan nga Iloy nga si Ann Reeves Jarvis nga sang buhi pa amo gid ini ang luyag man kuntani nga matabo nga matagan sa isa kadlaw nga tribute ang kaangay niya nga nanay bangod sa ila dako nga papel sa sulod sang balay. Si
tinuruan nga 11 ka magululutod sa Ana Maria Jarvis tuig 1907 sa ginhiwat sa pinakauna nga kaygaynan ang Mother's Day kadungan sa memorial sa nagtaliwan nga iloy ni Jarvis kaginhiwat ini sa St. Andrew's Methodist Church sa Grafton, West Virginia. Sa nagabot ang tuig 1912 dili na ginsuguran nga hiwaton sa kada ikaduwa nga Domingo sa bulan sang Mayo ang Mother's Day tubtob na ina sa karon. Pagmamahal ko Lagi tradisyon man nga sa adlaw ni nanay, ginatagan ini siya sang nagakabagay nga bulak para sa iya gid. Kag kun maghambal kita Mother's Day flower, wala na sa iban pa kundi amo ini ang carnations. Carnations are the most gifted flower at Mother's Day, with pink carnations having the most significance. Base sa legend, ang carnations nagtululubo sa duta sang diri nagtulo ang luha ni Berheng Maria bangod sa iya tuman nga paghibi sang pagkapatay sa krus sa iya pinalangga nga anak ka si Jesus, making pink carnations the symbol of a mother's undying love. Si nanay, inay, mama, mommy, amo ginakabig ilaw ng tahanan. Masiling nga hindi matupungan ang ginauyatan sini nga papel sa sulod sang balay. Siya ang caregiver, unconditional love giver, housekeeper, cooker, baker, teacher, kung kaisa driver, no, kung wala si tatay, psychologist, kag doktor. Wala labot sa ginadapat nga bulong, may isa ka espesyal, tender loving care na ginahimo si nanay sa tion nga mapilasan o kung mabagrasan ang iya sining anak. Ginahalukan ini ni nanay nga makapaganhagan gid sang paghibi ni Toto kag ni Inday. They are the ones who might get left behind as they do so much they don't get as much appreciation. Ang papel ni nanay tudok sa tagipusoon nga ginahatag ini 24/7 ang iya sining pagserbisyo pang lifetime apang masiling nga wala sang ginabaton nga sweldo. Ginasiling nga ang mga kabataan makabatas nga pabayan kakalimtan ang mga ginikanan. Apang si nanay hindi gid makabatas sa iya mga kabataan. Subong adlaw, Mother's Day. Isa ka espesyal nga adlaw agud aton ipabatsyag ang aton pagkilala, pagtahod kag pagpalangga sa aton iloy. Apisar sang pandemya, madamo sa gihapon sang pamaagi nga mapabatsyag kay nanay ang aton pagpalangga sa iya. Hindi man lamang subong adlaw kundi sa adlaw-adlaw nga tanan. No words can truly capture a mother's love. Sa liwat, nanay, inay, mama, mommy, salamat gid sa inyo pagsakripisyo kag pagpalangga. We love you all so much. Happy Mother's Day! A mother's love is something that no one can explain. It is made of deep devotion and of a sacrifice and pain. It is endless and unselfish and enduring come what may. For nothing can destroy it or take that love away. It is patient and forgiving when all others are forsaking. And it never fails or falters even though the heart is breaking. Mother's love believes beyond believing. When the world around condemns, and it glows with all the beauty of the rarest, brightest gems. It is far beyond defining. It defies all explanation, and it still remains a secret like the mysteries of creation. A many splendored miracle man cannot understand, and another wondrous evidence of God's tender guiding hand. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Ang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, nagaupod sa karon nga kaywatan ang espesyal nga adlaw ni Nanay, Mother's Day.
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sa'yo, aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan na. Okay, salamat gid Bumbo Jazz di Jesus Madrigal. Si sa special feature sa sa ulog naton ron sa Mother's Day, no, paghatag naton sang patungod no sa aton nga mga Iloy, sa mga Iloy sang puluyan. Happy Mother's Day, no, sa inyo tanan. Sa akon nga Iloy kay Fortunata Lecciones, Happy Mother's Day. So man sa akon mother-in-law si Faye Epistola, Happy Mother's Day man. Kag sa akon nga wife Marilyn Lecciones, Happy Mother's Day. Okay? Ayos naka-celebrate niya ang ginapa mo. 41 minutos sa kiligad sa tagdang alas 7. Dili sa ito na pagpakalagad sa palatuntunan. Bumbo Haranak ag iban pa. Dugang pa naton nga mga talamyawon. Magandang gabi po at sa iyo Bumbudan. Binabati ko pala lahat ng mga mother na Happy Mother's Day, lalo na sa nanay ko, Teresita Gatilugo Franco, sa Sitio Bagakay, siyudad ng Kabangkalan. From Ginilin Gatilugo Franco. Okay, sige. Good PM Bumbudan, Happy Mother's Day kay Nanay Elsa Arsenas sa Barangay Macau, Bago City. Salamat nanay sa pagpalangga sa amon mga maayugid kami nga bata tanan tungod sa imo. Salamat, I love you nanay. Pa-request kambanon nga It's Hard to Forget. Salamat gid. From Christine Lois. Oy, Happy Mother's Day manggali sa kay ng Diding Saryo. Nagapamati ni sa subong mo. Ito, do ay gisar ka pabatsyag subong ako. Happy Mother's Day lang na ng Diding. Oh, sige. Din pagid. Good evening Bumbudan, watching live diri sa Alaminos, Laguna, Glen de la Torre. Happy Mother's Day sa tanan. Labi na gid sa nanay ko, ang Angilita Gamay sa Barangay Batuan, Lacarluta City, Liog Tamyaw, Alex, kag Maricel, kag si Paring Fox. Okay, sige. Thanks. Din pagid. Good PM, Happy Mother's Day sa amon Iloy sang pamilya LV de los Reyes. From Rodel Taligatos de los Reyes. Okay. Sige. Bisitahan ko ang YouTube channel naton basi damo pagidri sa mga greetings. Mayong gabi Bumbudan, liog ko tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon, inday dako kag dati ay magit la chika sa Alis Bacolod. Subuman sa Primavera family sa Panukoy. Israel Brandia, sinya greet ko lang family Berio kag Brandia sa Isabela. Request ko lang po istambay watching from Alaska. Sa pagkalayo sa lugar ni Israel Brandia ba dito gid sa Alaska. Okay, istambay Bumbukim, istambay pangitay ko dabi istambay. Ang mga istambay na pangitaan. Kaya aton pang tipunon. Good evening Bumbudan, request ko kuring ni Nining. Okay. Ilista ko lang nga daan kay para hindi ko malipat bala. Kay kadamo na di subong ang nagatambak ng mga request. From Jules Soyo 123. Okay. Mayong gabi sa tanan nga tagpalamati ginatamyaw ko lang ang akon lolo Kanyuto ni Kanuto, no? Kanuto guro kay kun Kanyuto di Kanuto Cultivar nga nagapamati sa Bumbo Radio. Happy Mother's Day sa tanan nga Iloy kag magpakailoy. Pati magpakailoy. Request lang ko matud nila. Judeline Cautivar. Okay, sige. Ang kagina nga inug-play naton nga music no nga harana sa inyo, i-play ko na subong ang kanta nga Dandansoy nga ginkanta ni Lolita Carbon. Yari na ang Dandansoy.
ako sa payaw. Ugali kung ikaw hilawon, ang payaw di mo lang lantawon. Dandansoy kung imo apaso, bisan tubig di maparo. Ugali kung ikaw uhawon, sa dalan magbubon-bubon. Dandansoy bayan ka ikaw, pauli ako sa payaw. Ugali kung ikaw idlawon, ang payaw di mo lang lantawon. Okay, ang payaw imo lang lantawon kung ikaw hidlawon sa kanta nga Dandansoy. No kagina may requesto nga It's Hard to Forget. O isunod naton banwa ang ambanon nga may tigulo It's Hard to Forget. Kag yari na ang It's Hard to Forget. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapanag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Sakit sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day.
sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. It's hard to forget. Good evening po badan, patamyaw ko family hermano from Abuanan, Bago City. Doon tamyaw ko naman naginam. Sige. Good evening, request ko balod sa baybayon. Thanks. From Digi. Dito na magtiki-tiki ba? Ini ya, Digi. Sige. Good evening po badan, liog lang great mayong gabi kay Mama Nombring Duuma sa Barangay Balaring, Silay City. From Edwin Villa Campa. Kag ari pagid. May ari pa din nga mga talamyawon. May gabi bumpudan watching from Canlaon City, palihog tamyaw kay Mario Martizano. Ang pagpanamyaw lin sa kay Gmar Martizano. Okay. Sige. May ang bagulang tuno ng It's Hard to Forget, no? May ara ko naging si Muay. Ano ganito? Istambay, no? Ang babe ni si Salbarita, way pa, no? Karon dugay-dugay, diri kita na isa istambay. Istambay sa kanto. Sige, be, istambay to, be. Kung hindi sa kalye, tira sa basketbulan. Paghalin mo sa palay, wala pa katugang. Mauli makaon, ang pinggan bayaan. Ang masubo sini, kung wala pa sansuan. Katulon sang kanton, sang tubig, masundan. Ano ang mahimo kay wala sang puputon. Istambay sa kalye, sa palay, sa laguron. Istambay ang tawag sa tao sa dalan. Ang iyagwas ng lag daw hindi makitaan. Masulod tayo o pasipalan. Bangod kay pigado ang iyaging halinan. Sa tiun sa kalayo, sino ang mahawat? Sang tubig sa baldi, agud ang sunog mauntat. Pagtabok sang tigulang, sino ang matoy-toy? Bulig sang istambay, handa na maghatag. Kung ikaw professional ka, ako istambay. Sa mata isang Diyos, kita alalanay. Kita may kasarang na mapabugan. Sa husto nga tuyo, atong nga gamiton. Istambay ang tawag sa tao sa dalan. Ang iyagos damlag daw hindi makitaan. Masulong tayhan o pasipalaan. Bangod kay pigado ang iyagin halinan. Istambay ang tawag sa tao sa dalan.
Bangod kay pigado ang iyaging halinan. Okay, standby. Now, uling tubo gina siya mo, no? Okay, sige. 4 minutos ang nabilin kabagadangat kita sa tag ng alas 8 sa gabi. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid gilamang sa pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan. Bumbuharana kag iban pa impunto na sutsunang oras sa gabi. This time ang request kagina ang ambanon nga may tigulo Babe ginkanta ni Cesar Barreta. Yari na ang ambanon nga Babe.
Babes ako sa imo may luyag na, bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palang ka. Kagako wala gila magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang ihong maun mo. Ang tanan gali wala sang kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan, apang sang ikaw nagpalaki. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik, nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, galiang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan na. O babes, o kapag magabag ko, o babes, o mo pa inimahimo. Inhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Pinpilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan, apang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik, nahibalaan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan lang. O babes, o kapag magabago, o babes, o mo pa inimahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko.
Okay, babe. Dogin kanta di Cesar Barreta. Nagdulong siya sa oras, 6 minutos sa nga nagaligad sa tag na nga alas 8 sa gabi. Kag, good evening mumudan, pa-request ako sang ambanon nga gugma sa dalom sang kahoy nga lawaan. Mayo man na tani i-play ang gugma sa dalom sang kahoy nga lawaan, pero stop kita sa nasang YouTube o kung sang Facebook Live. Kinatistingan ko na sa ligad. Magluwas na gilang ko magbalik na kita di sa live nga may mga nagakanta gid kayo ay problema na. No, galing kay original ang aridri nga kopya naton si dalom sang kahoy nga lawaan. Di gina may copyright bala banwa, hindi nato ma-play. Idol, pwede ka request Tamasak? Sige, Tamasak karon dugay-dugay ha. I-play ta ng Tamasak kay madamo pa diri ang request mga niyo, no? Dugay-dugay ang Tamasak i-play ta na. Ripagid, bumudan pag-greet ako sa kay Vicentino family, labi na ang lolo ko nga si Reynaldo Vicentino. Nagapamati isubok sa imo. Happy Mother's Day sa lahat na mga nanay. Request lang po para sa nanay ko. Awit kay inay. Halin sa kay ang pagpanamyaw sa kay Israel Brandia. Awit kay inay. Sige. May request pa gidri, may papamatil na sa Salcido family sa Inigaran. Ang request naman niya, libis ng nayon. Libis ng nayon siguro basi hindi na pag i-upload sa niya Facebook. No, libis ng nayon paliw lang ko na sa libis ng nayon. This time mga kabayanan, ang ambanon nga may ari pa digin na request kung mahimo ibalik. Cesar Barreta gyapon no, kung mahimo ibalik. Okay, sige abe. Kung mahimo ibalik. Kasabit kay patya ko, sa ginbalos mo sa akon. Daw mabuang ako, daw mabuka ining tagipusoon. Nagahinulsol na ako, sang sala ko sadto sa imo, apang uli na kay ginbayaan mo na ako. Yari ako, nagaisahan na lang, wala na sang mahakos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala, o akong palangga. Kung sa dambuhanon ko, ikaw ang makita. Kagun mahimo pala nga ibalik, yato pagpuputan. Agud liwat ipabatyag ko, nga ikaw palangga ko pa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong agin ako. Tula ka na lang, sining akong nakiliran. Yari ako, nagaisahan na lang, wala na sang mahakos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala, o akong palangga. Kung sa dambuhanon ko, ikaw ang makita. Kung mahimo pala nga ibalik, yato pagpuputan. Agud liwat ipabatya ko, nga ikaw palangga ko pa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong agil ang puto. Kay natula ka na lang, sining akong
ikaw palang gatupad. Abang subong tupungit sa langit, ang kasubong ang ginamutong. Kay nadula ka na lang, sining akon nga kiliran. Kay nadula ka na lang, sining akon nga kiliran. Okay, kung mahimo ibalik ang ambanon nga gin-compose nga gin-kanta ni Cesar Barreta. Kag may ara pa nga request karon dugay kuring ni Nining, pero may request ug libis ng nayon. May ara na kita dasang libis ng nayon. O sige abi, diri kita na isa libis ng nayon. Na gabing madilim sa libis ng nayon, taginting itong kudyapi ay isang himatong. Maligayang panahon sa lahat ng naroroon, bawat puso'y tumutugon sa nilalayon. Puno ng kawayan ay naglangit-ngitan, lalo na kung hipan ng hangin amihan. Ang katahimikan nitong kabarangan, pinukaw na tunay itong kasayahan. Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay, sa libis ng nayon doon manirahan. Taga bukid man may gintong kalooban, kayamanan at dangal ng kabukiran. Kahit na gabing madilim sa libis ng nayon, taginting itong kudyapi ay isang himatong. Maligayang panahon sa lahat ng naroroon, bawat puso'y tumutugon sa nilalayon. Puno ng kawayan ay naglangit-ngitan, lalo na kung hipan ng hangin amihan. Ang katahimikan nitong kabarangan, pinukaw na tunay nitong kasayahan. Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay, sa linis ng nayon doon manirahan. Taga bukid man may gintong kalooban, kayamanan at dangal ng kabukiran. Kayamanan at dangal ng kabukiran. Okay, kanamigin mag-star sa libis ng nayon, no? Sa mga umab na ba, mabatian mo mga tingog sa mga kapispisan, mga pati mga pag-inigot sang kawayan. Kag pagpagaspas ang hangin sa dahon sang kawayan, mabatian mo pa mo. Okay.
Kag nami gidya kung mag-start ka sa ubang damo ka mga tanom sa palibot ka mga ulutanon kay way kanaya problemahon sa imong sulod anon. Abanon sa libis ng nayon. 17 minutos na kaligad sa tagnang alas 8 this time. Ang ambahanon ni Virgilio Pirot nga may tigulo Kuring Mineneng. Malangka ni Nini ang iya nga kuring. Sa adlaw kagabi sila dugsing-dugsing. Mabuot nga kuring kalipay ni Nini. Happy sila sa bidingin. Sampi sa kaadlaw, adlaw nga Sabado. Naglapat ang kuring, nagkato sa disco. Nagsunggod kay Nini, mabuot nga kuring. Tungod lamang sa kay akin. Kailo nga nining kay nagtalangison. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandom. Pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala sining. Abang kay anhon niya, ara iya galing. Pinpin di sara, di almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana. Damot-damot tawo, pasyar sa may plaza. Dito man sinining, kay masinunokon. Dito man ang kuring kasi kungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha. Kalipay sa tughan, naggali na gumba. Nalipay ang kuring, nalipay sinining. Story nga may happy ending. Nan story nga may happy ending sa Kuring ni Nining. Okay? Sige. May ari pagid sang request diri si Rinsom Vicentino. Bumbudan pa-request matinaw ang langit. Si Bumbukim na lang ng patirahon naton sa matinaw ang langit Kay why ko di matinaw ang langit. Okay, why siguro sang galoom kundi ano pa nagtinaw ang langit. Kuring ni Nining, may dalawi daw no. Why pakita ka place ang dalawi daw no. Okay. Sige, unahon siguro na nato na ang dalawi daw. Kaga tapos ang matinaw ang langit. Kay do kagida pa ding dalawi daw na adyo ko lang nalipatan no. May request kila diri nga dalawi daw. 20 minutos mga kabyanan ang nakaligad sa tag na alas 8. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan bumbuharana kag iban pabaw. Inuras na gid lang ang nabilin banwa. Kag magapatigayo na kita sa eleksyon local kag national, no? So sa liwat sa aton nga mga tagpalamati, kwan gid amligan gid naton ang aton nga boto. Vote wisely. No pangamuyuan ta subong nga gabi nga matagaan kita sang wisdom nga makapili isang insakto nga leader sa pungsod da Pilipinas kay magsipyat gani kita anom katuig nga pinitinsya kag kabudlay pangadaan subong sang sitwasyon tungod sang perti kadako nga kautangan sang pungsod da Pilipinas. 12.68 trillion dollars. Hindi niya basta-basta nga utang sa pagkadako nga pagkautang no. Okay? Dalawi daw, may dalawi daw na kita dira. Bumbukim. Okay na ang dalawi daw. Okay, sige. Dalawi daw abi.
Daw di kasulod ang dalawi daw. Itry na ito biniwat ang dalawi daw. Okay, 21 minutos sa kaligas tag ng alas 8. Unmat ang mahalo, yung balaniun may pinalaybay. Duhang larawan mo sa dalang buhanon, iwata sa bukid kakataw sa baybay. Tumandok sa bukid na at sa bayan, dayon sa tuburan nga dawhan durawan. Tubig nagatigay sang imo kaanyang, kag nangin sa lamin buglas mong larawan. Diwata sa talong bulak nga ilahas sa kapalaran. Kadaw kapasimpalan alibangbang, lamang labing makas, makagsuyok sang kayuyok silang sipan. Satong kagatihon nga punoy ibayat sa isang kaya't kita nagsumpalay. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumanan sang tugmang pangalan. Satong kagatihon nga punoy ibayat sa isang kaya't kita nagsumpalay. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumanan sang gugmang pangalan. Okay. Dalawi daw. Amo ni mga sang una pa yung mga ambahanon nga daw kanami ilang pamatian hasta subong. Okay, sige. 24 minutos na nakaligad sa tag ng alas 8. Doon aton nga Facebook live bumukim. Doon di ko di ma-access. Okay. Doon kagina pa ni basi nalipatan mo daw. Basta ko nalipatan mo ay. Pero ari kita di sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod ang inyong mga greetings ngingagaw mga greetings katalamyawon diri ipadala sa YouTube channel, okay, para mabasahan ta dayon. Okay, dalawi daw okay na koring dinining. May request pagid gali nga balod sa baybayon ba oo. Kagina paning balod sa baybayon bla mo. Balod sa baybayon. Ano tabi ang balod sa baybayon kun ari pa. No? Isa man ini sa mga matahom nga mga ambahanon, no? Ang ining ambahanon mga kabyanan nga balod sa baybayon o sa sanupa. Okay? Daw nadula ang balod sa baybayon, no? Daw nagkuan siguro ay daw palagyo ang balod sa baybayon. Karon dugay-dugay, no? Ang balod sa baybayon. Unahon ko na lang ni siguro anay ang iban pa nga mga request ang ambahanon ni Virgilio Pirot nga may ating ulo tamasak. Ako nga igapulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan, banwasang barutan. Kabayo nga bukay, ang ngalan si Tamasak. Nangin baylo sang baryo sa tuan ay ginatawag ni Nurusang Malutak. Ang banwasang barutak sang timpo nga una, sakop sang bumanggas bilang kabisira. Di rin nagapuyo, rotasyo nga pamilya. Kabayo nga bukay, ngalan si Tamasak, sila ang tagiya.
sang maitom nga dagka. Agud ang malain nila nga ginahimo, hindi naton makita. Kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan, sa kapin sa duwa kagatos nga ilagin hugtan. Galangoy sa tubigon kag madalom nga lunang, sa tanan nga kabayo ni Simon Prutasyo, siya gid ang ginasaligan. Nag-abot sa tuanay ginatawag pang embargo sa mga kabisas sang tanan nga baryo. Nalakip ang kadutaan ni Simon Prutasyo, iya ginatubang kay lingak at sila ini nga asunto. Ginsakyan si Tamasak pakadto sa ilong irong, sa gobernador Silio siya ang nakighimbon. Kaisog ang naghari sa kaugalingon, agud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila sa pagkaulipon. Pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas, gobernador general nagpadala sing sulat. Himolagon ang minuro nga sadto malutak, mangin barutak mibo apang ang igabaylo si Tamasak nga kabayo. Diri kag matapos ini nga kasaysayan, inagihan kag maragtas duta kung nalulutan. Kabayo lang si Tamasak apang nangin baganihan, nga mangin palanog liyon sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Okay, kabayo nga si Tamasak. Mayo man nga kasaysayan ni Tamasak, no? Mayo man si Virilio Pirot, kaya daw makakwansa, tanda siya mag-research sa sa kasaysayan sang kabayo nga si Tamasak. 29 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 8, padayon ka mga nagapamati diri sa palatuntunan, bumbuharana kaga iban pa. Sa nag-request sang ambanon nga balod sa baybayon, ginakanta ini mga kabyanan, kanini daw mabuhay singers ng kanta sini. Arina ang ambanon nga balod sa baybayon. Balot sa baybayon, nagatapya sa aton, sakit sining bato, nagakahinon-anon. Hindi mo pala inday, na ang pagkungaman, naangay ang balot at baybayon. Isulat mo na inday, ang buong mo, sa balas at tinilan, sining bato. Akong nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga sabay, sa sano pa. O sa sano pa, o sa sano pa, di mo ba't yagon, tago'y sang gugma. Akong nga ginahandom, may dala mapaglaong, maalwan mo nga gugma, sa sano pa. O sa sano pa, o sa sano pa, di mo ba't yagon, tago'y sang gugma. Ako
Okay, ayos na. No, na-play na naton ang balod sa bayon nga isa man sa request kagiina. May lang pagpamati na sa kay Sherwin Marco Wee. Good evening mo na liog lang ko great season family kag tanan nga taga Mabini Pulupandan. Gapamati gid subong request ko dayon ako ang namunit. Salamat gid from Ermi Season. May gabi mo Daniel, request kami Dandansoy kay matulog na amon baby nga si Dandan from Angeli Lumbres. Now na-play ko na ginaang nga Dandansoy. Gina pa ni siguro yang kuan man ngali kay bago ko lang abi nabasa ng inyong mensahe. Good evening Bumbo Radio, mayong harana. Mayong harana ginatamyaw ko gali Family TV sa Hinuwaan bugtong lubi from Binyan Laguna. Okay. Sige. Din pagid ang mga talamyawon, no? Hingagaw na kamo kay may pila na lang ka minutos na bilin kag magatakop na mga kabiyanan ng ining palatuntunan. No, may ganito matinaw ang langit, no? Sige. Ari na ang sunod naton ipabati sa inyo ang ambahanon nga may tigulo matinaw ang langit. Matinaw ang langit kung wala singgal ko. Maasulang dagat kung tulog-tulog ko. Nanong na-disgrasya sinap na isang palat ko sa ang buot ko. Sa imo naanad ang buot kag daw sa nabuyo. Tungod sang tratasyon nga labing maayo. Wala makalambot at nga termino nagpahayag ka na. Sing mga disgusto sang unang at timpo ikaw ang nagtulong. Nga dili ka magpati sang sugyot kag sumbong. Wala mo niri ang imo ginpulong istira intonsis. Bayaan mo dayon. Dili ko ikasintir ang imo pagbiya. Kay wala sa akon maghalin ng sala. Saksi pa ang langit, pirmado ang duta nga sa imo naghalin. Ang mortal nga sala. Dili ko ikasinter ang imo pagbiya. Kay wala sa akon maghalin ng sala. Saksi pa ang langit, pirmado ang duta nga sa imo naghalin. Ang mortal nga sala. Okay. Matinaw ang langit. 38 minutos na kiligad sa tagnang alas 8 sa gabi. Doon nagayum-yuhum ako banwa samtang ginalantaw ko kung ginapanalagsa ginalantaw ko ginascan ko ang ang akon nga Facebook account, no? Kag ginalantaw ko mga post. Kadamo sa mga nagapost may ara nga gisiling niya siya dito, damo to tawo may nagapanagtagana ito. Ang isa ka kampo nagakusara mo na, ang isa ka kampo man gakusara mo na. But sing ganun gali,
Ati hindi naman malipod Duai ang puti kag pulay. Ay, nano na lang ning aton nga sistema ni karon man. Saan pa ni mauntat ang panagtaganay during eleksyon? Kay kung magsige lang kita kada tuig, kada eleksyon, amo lang ning aton kultura nga mga butante nagahangla nga daw lukon, kay nagahulat nga maduhulan, kag sulit-sulit lang niya mo amo lang ni tanan. Kag hindi malipod nga pataasay sang kuan mo, pataasay sang bid. Halimbawa, ang isa to mahatag sang 1,500, ang isa napawa niya man, imuon niya man 2,000. No? Pataasay sang kuan sang hatag. Although nga ti ang mga butante mga maalam naman pero daw ka kuan balahaw, daw ka daw ka kuan bala, daw ka masyado na gid ka garapal nga obrahan subong. No nga sa pila ka mga area di sa siyudad sa Bacolod may mga nagapinunsok-punsok, kay may family leader to yang nga nagapanghatag, mga kuana mga term family leader mo. Tagtagan na isang ahay ti kun way kagliya kwarta nga kapital sa eleksyon, kag maayo ka nga tawo, maayo ka gid ang imo tagipuson, maayo gid ang ara gid sa pagserbisyo sa katawhan. Way ka na chance mag-amo ni halimbawa di siyudad sa Bacolod. Ang bati ko to diya sa Bacolod, ang imo nga magpadlagan ka mayor, ang imo nga 500 million daw kulangon pa mo. Tikon ang imo nga obrahon kada mag-eleksyon is panghatag, no? Kag kay ti naamo ng kultura naton nga manghatag kagidya sa butante. Ti ano na lang matabo karon kun kulang-kulang imo kwarta, mangita ka sang pamaagi para nga makatipon sang kwarta. Halimbawa kung incumbent mayor ka or congressman ka, mangita ka sang paagi para nga makatipon ka sa damo nga kwarta sa the whole duration sang imo nga pagpungko. Halimbawa karon city mayor ka or municipal mayor ka, ti 3 ka tuig maeleksyon naman liwat mo. Kinahanglan sa sulod sa 3 ka tuig makatipon ka sang pundo ngay mo paggagamiton sa next election nga mapari-elect ka. Ti kun diri sa Bacolod abi kay highly urbanized city ni, mayo ko sa iban nga sa mga kabanwanan, kaya ang panghatag nila banwa sa sobre bla panghatag nila sa tawo tag 300 ang unod. Ti kun diri sa siyudad sa Bacolod bumbukim, kun tagaan ka diri sang 300 kadlawan kaya sang pumuluyo diri kay din naanad ng mga tawo abi duara na sa kultura sang tawo nga kada eleksyon hulat nga tagtagan. Panagtaganay diri sa Bacolod hindi nila magpwede ang 300. Diri sa siyudad sa Bacolod dati mo to may matian kita sugilan 1,200, siguro basi 1,500 na basiging katingan. Grabe na yung katinganay mo. 1,200. May ara nga nagasiling may tag 2,000 man. May ara nagasiling lapawan pa niya ang panghatag kung ang kontrato matag 2,000 mo niya 3,000 lang iya. Kung 4,000 mo niya 5,000 lang iya to panghatag. Doon mo na blang nga sistema ti perti kadako sang kwarta nga kinahanglan magpadagan kay mayor. Imagine mo na nga panghatag mo tag 1,000 ti isa pila ka libo di nga butante sa siyudad sa Bacolod. Amo na nga kung magsiling 500 milyones ang ginakinahanglan para magpadagan ka mayor di sa Bacolod, sarang sobra pa gani. Ti kun nagmayor ka na kag nakibalo ka nga mo nakadako ang imo paggagastuhon nga kwarta kun mag-eleksyon naman liwat nga magpari-elect ka. Tigi ang imo himuon matipon kagidya sang dako nga pundo. No? Makatipon ka sang 500 million sa sulod sa 3 ka tuig. Ti grabe na iya nga makatipon ka sa mo nakadako nga kantidad mo. 500 million sa isa lang sa 3 lang ka tuig. Ti magluwas na gilang siguro kung bilyonaryo ka na nga daan. Galing sa subong na nutrition ko banwa, kung din pa to gani mga bilyonaryo, mga bilyonaryo, nga mga politiko, amo pa to ganing bagiing. Hindi ay nahadlok ya kag na kuan na ano nga tawag sini, nanugunan niya magbuhi isang kwarta mo. Nanugunan magbuhi isang kwarta. Kay pag magwa na yung kwarta sila bulsa, bingkong na.
Kay ti silingsang na nakabati siya, ti tuod na nga ang mga kundi pato damo kwarta. Amo pato yang do siya do ka tigaw na magbigay. Siya kay kun hindi na sa tiga magbigay way na magbilyonaryo. Ang mga tao nga malwan way nagabilyonaryo. Ayo. Sige. Kasadya lang no. Do may pista subong ah. Hindi lang niya sa Bacolod, hindi lang niya sa Silay, Talisay, sa Bago, sa bilog yan nga Pilipinas, no may pista sa mga sus. Oh, dinaguso lang niya ang mga, doon di mo mitindihan, sinambunot ang mga katawhan. Oh, yari ay, samtang nagahinatagay, nagakinamangay, ang aton niya nga mga operatiba, nagakinamang man, ginapangkamang ang mga tunto ng mga dungol ng mga drug pusher, may drug bypass operation, no? Sa Barangay 5. Oh, di lang sa may lakson lang nila yon. Oh, yaring report Bumbol, yan ni Zil Minardo. Please come in. Bombodan, isa ka Iloy ang nadakpan dri Bombodan no sa may kadalan o kana sa 17th Street Lacson no sa Purok Sibuyas Barangay 5 sinigid lamang nga gabi Bombodan subong no doon ay baluan gid do kana sa bilog nga kalibutan Bombodan nagaselebra sa World Mother's Day Bombodan. So, tisubong, ari naman niya ang operation sini Bombodan nga nag-joint amo ini ang police station 2 kaga kasubong man ini ang Pebeg Bombodan. So, makita dira sa aton nga Facebook live Bombodan no nga madamo ini ang items nga nakuha mismo diri sa may suspetsado Bombodan. So, kung ako patanaw na Bombodan daw masubra ini guro sa tunga sa milyon no. Kaya yes, sa Bombodan. So, susubong, no? Naga-inventory ang kapulisan. So, wala pa man sila nakadeclare gida Bombodan kasang kung pila ini ka gramos sa kasubong man ang standard drug price. Kaya subong naga-ongoing. Bombodan. Nagapati ginaguro ang naga-transaction niya nga, hindi ko ni madakpan ha, kagawa, hindi bypass operation kay gasinaku ay subong sang panagtagana yo. Amo gida gani Bombodan. So kung gasako man sila sang kamangay nila kag tagtaganay sang ilang mga tawag sang funding nila Bombodan ti ang mga kapulisan ti daw hindi man magpahubayan sa ilang mga operation no. Iti was do medyo masako-sako na sila kay election na period na ya Bombodan. Di sa subong gabi no. Isa naman ni ka kung ako pa tanawon Bombodan do ari 50 ang yang edad or 50 plus. Kung hindi lang ako magsala ng 40 plus or 50 plus, no? Ini ang isa ka Iloy. So, ini Bombodan, kung anto sa pahiya, galing kay subong subong ng kapulisan, at so pa. So, dugay-dugay ya Bombodan, no? Chikeron ta ini sa hepe sa nga police station to. Ang background, kag ang detalye, sa nga ginapatigayon, subong bypass operation, no? Sinilang gidang gabi Bombodan. Ay, sa bahin na diri Bombodan, sa kapulisan si padayon pa sa gyapon ini ang inventory ti may mga opisyalis naman diri ang Barangay 5 kaga iban pagid ang mga media ang yari man diri subong Bombodan agod witnessan kaga mangkutan sa Bombodan kung ano pag ini ang iban nga recoveries no diri sa may isa ka suspect. So magkakatuari Bombodan aton pa mangkutan ini ang subject nila Bombodan. Maayong gabi man ano ganito ang ato. So Bombodan no hindi siya magpa-interview. Di ko alam sa isang siding ang kung anong natabo kung ano yung nga masiling sinikaron. So hindi siya Bombodan maghahambal ini ang subject no. So sako pa man ang hepe Bombodan. So ang talang ni Bombodan ang hepe sa police station 2 kay may asikaso pa man na Bombodan. Hindi niya ka drug enforcement unit? Yes, joint Bombodan sa police station 2 kay Philippine Drug Enforcement. Okay, station 2 kag PDEA. Correct ka Bombodan. Okay. So, medyo hindi gini siya makapiyansa kay damo gid nga item ang nakuha ni siya. Mo gid gani Bombodan depende man sa iyang Bombodan. So gabi na details sir. Pwede lang. So Bombodan magagakwa lang no sa dugang pa nga information diri
kay subong nga bamudan bag-ulam man gini na tigayon. So ongoing pagid gani ang inventory sa diri. So matipon na isang dugang pa nga information ang bahin diri sa kapulisan. So ginapamangkot man ini ang ilang subject bamudan. Kaga aton nga chikaron, no, kung ini balak agi na dakop sa una o na drug surrendery man, kaga ini ang iya bamudan nga packing bala sa nga ginatawag nato ni nga illegal shabu daw ka dagko gid bamudan, hindi basta-basta, no, bato pa. Amo ni ang baling da bamudan nga kung bato pa kuno tido bagko pa lang ini kuno nga iga-release. Anti ang sa masamin naman nato nga magkita sa bamudan, no, sa kadamuon na nato nga pag-attend usini sa nga bypass operation ti dire bamudan makita naton nga madamo ini ang items nga nakuha sang kapulisan. So bamudan nga nanganon tala ni bamudan na kay sige. Balikan talaga na karon. Yes, sa Bombodan, live kita diri sa Bongal sa Barangay 5. Ini si Bombol, yan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo. Salamat gid Bombol yan ni Zil Minardo. Samtang nga nagasinambunot ang tagtaganay may araman sang drug by bust operation nga ginapatigayon. Tiklo gid. Ayo, tiklo gid. Oh, sigihan nyo pa. Kaya parang tanawon ta kung nasagid sa do ang inyong katiga nga hindi ka mo magpinahimuyong ka mapuhuway sang pagbaligya kang paggamit sang droga. Sige, balikan naton ang aton nga mga maukod nga tagpalamati nga tubtub subong wala ginatuyo. Ang iban ginatuyo man pero hindi matulugan kay nanugunan nga hindi mabatian ang aton din nga pagharana sa ila. Okay, sige. Mayong pagpamati mas kay Relix Sidon. Kagiliw ko tamyo sa akong pamilya sa barangay Tuyungan Kalinog, family, Karisma Kagalatumbo. Ang pagpanamyo lin sa kay Annabel Karisma. Okay. Rosario Alayon Perez. Wow, nice song. Okay, ang ano to nga kanta Rosario Alayon Perez ang daw nanamian mo. Greet ko lang Sidon family sa San Joaquin. Okay, halin sa kay Relix Sidon. Good evening Bumbudan from Juvan Molyenido. Din pagid. Good evening Bumbudan, request pispis nga bukaw, Waris family Purok Malipayon. Pispis nga bukaw, itanawon tala kumahingagaw taning pispis nga bukaw kay may iban pagid abi nga mga request nga way ko pa man makwan, way ko pa man ma-play, no? Ludovico Hanito Jr. Wow, amo na nami nga sonata, paborito ko na. Sige. Din pagid Juna Matios niya kinaraan yan. Ayos. Bumbudan, good evening, my favorite station, Bumburana Waris family. Edwin Ispindi Waris. Mayong gabi ilanda. Bumbudan, mayong gabi liog lang tamyaw sa ako nanay Nining Baron sang Happy Mother's Day. Request ko kubi palangga ni Nining ang iyang kuring. Palangga ni Nining ang iyang kuring. Na-play ko na to gina, no? Ang Bibot Cervantes, na-play ko na to ang kuring ni Nining. Okay. Huwag padala sa kwarta ang haw bakal na buto haw muna da okay. Bisan sa diin nga partisang Pilipinas, Relix Sidon, arahid ang baklanay. Abot nga hindi man madakpan, no? Kung isa madakpan man, kung isa hindi man. Ayo, banwa. Good evening, Bumbudan. Greet ko lang Happy Mother's Day, Mama Ibok Chavez. Thanks. Request ko, where do I begin? Alang-alang, where do I begin? Kay ginaka-stop kita sa Facebook. From Gigi Abidong Chavez. Okay. Ayo, kwarta-kwarta. Ang ginubaan, amuman Bumbudan. Hatagay kwarta, bisan diin gali ang mugida. Hindi na karon ang mayo nga tao pagbutuhon kung wala ka kwarta. Ayo,
Tiyan mo na gani, kwartahan na iti, karon kung magsagad kita piyait kay kurap ang leader ta o kung kawatan o ano man dira, ti sino nagtulod sa ila, no, mo nang pamangkot dira, no, ining mga nagasinggitan nga siya, tama na sa korupsyon, tama na damo reklamo sa panggobyerno, pero amo man tong una-una nga nagapila para magpangayo sang ayuda. Daw gikan sa mga politiko nga inang ayuda nga inaayuda kuno pero ti sa klaro nga pulong kuan gid yai baklon gid yang buto mo yai. Bumbudan, good evening diri sa amon sa Baguio. Dugay na ko di wala kami nakatilaw kwarta sang politiko. The best pa rin ang Baguio pag-eleksyon. Ti Mayo Antonio Marita Sait. Okay? Sige. Din pagid. Good evening Bumbudan. Greet ko lang ang tanan nga nanay sang Happy Mother's Day. Labi na sa ugangan ko nanay Alice Lombres. Watching here at Baguio City from Angeli Lombres. Siling disang isa siya ti kwarta wala man bulig sa banwa. Ang kwarta paghatag pagbaton mo subong pagkabuas ubos na. Kung hindi ta mapili ang insakto, base kon ngoy-ngoy kita sa pilang katuig. Yari yung panambalik report sang patrol Bumbulyan Izil Minardo, please come back. Lakad na kayo doon. Okay. Ari sa mga si Police Captain Paul Vincent Pindon na bamudano sa pahayag. So, kuha naton sang dugang nga detalye bamudan. Maas sir, pag-agugid inigin operation. Una sa na, no, mayong gagawin sa atong pagkalamati. I know this is a very long and tiring day kay last day na ni sang election, no, before mag-election, bisperas na siyang election. Pero ang aton nga operatiba, wala man Japon nagipahuway sa pagmonitor kag pag-itapna sa mga illegal nga bulaton. So subong nga gabi nakapatigayon kita sa isa ka bypass operation. Kaupod naton diri ang PNP Drug Enforcement Group kag Regional Intelligence Unit, no. So tatlo ni ka unit ang nag-operate kaupod ni ang aton ni stasyon. Sa sining nga gabi diri sa 17th Street, Barangay 5, Bacolod City, around 7:45 sang gabi nga ni, nakapatigayon kita sa isa ka bypass operation batok kay Lisa Lausa E. Merender, no, alias Inday, 54 anyos na siya, kag residente sa Barangay Fiesta Home, Barangay Sumag, Bacolod City. So sa almost 2 weeks nga ginulos-bulos na mo na yung pagmonitor sa aton subject person. Actually, may isa pa na yung transaction tani. Galing mo ni ang traffic nga nag-connect sa amon para mapatigayon ang aton nga operasyon, no. So sa pagdakop naton sa iya, may nakuha kitang suspected sabo. Polo ni siya kahit sealed nga suspected sa bukag ni isa ka not tied transparent plastic sachet. Kaga mo man ang aton nga bypass man ni nakuha man dira, no. So mayara kita more or less 155 grams nga droga nga nakuha sa iya. Kaga may estimated street value ni siya nga 1,054,000. So ang aton nga suspitsado magahunong dito sa aton istasyon kag hindi ni possible or hindi ni maging matigayon ang isa ka transaksyon ng isa ka operasyon nga ni kung di ni wala ni collaborative effort sa other PNP unit nato, no. So salamat ako sa bulig nila kay nagbuligay kami, hatag kami sang collaboration sa amuning obra. So bisan sako kita sa paglibot sa aton lugar sa mga issues da mga mayara ko, no, mga gapo makalboto de may amunin mo to. So inakwanta na, ginavalidate na, inapkantuan ta, respondihan ta para hindi matabo ang amunang insidente. Kasubong man ginap-implementar gid naton diri sa aton area ang liquor ban. So since kagabi
kagina 12 midnight until tomorrow wala kita sang pagbaligya nga limnon pag inom sa dalan. So muna gina-monitor pagyapon naton. Hopefully maging safe. Last day na ni sa aton nga para sa kampanya, para sa eleksyon, no? So gabay pa nga matigayon kag maging peaceful gyapon ang aton nga eleksyon subong 2022. Thank you, sir. Thank you. So, Bambodan, ato ang aton sining nabatian ang pahayag ni Police Captain Apollo Vincent Pendon regarding sinisakin patigayon nga buyback operation ng Bambodante. Mandako ginang estimated ka Bambodan mga sobra lang to nga sa milyon bawte. Sobra galaya isa ka milyon. Sobra isa ka milyon. No? Sobra isa ka milyon Bambodan katilo kadamo gid ato, no? So sa bahin gid amo gid Bambodan, no? Subong medyo masako gid ang kapulisan pero ti ang operation sa sige-sige nang masaghapon na Bambodan. Ati, oo, ti amo na nga, amo na gurong rason ko nga daw hindi man ka-responder dahil sa mga may mga nagatililipon kay nagabinayran na ito kay dahil nagaduhulay sang subre kay may operation pag islang ilain, no? Ay Bambodan ang diriyang sa bahin na checkyer namon. Sige ang roving man sang patrol kay ti duwa man ang patrol sang backup to. No, diraya sa may parte sang puro barangay to kaga barangay 6 sige da roving ang ilang ya Bambodan nga patrol, no? Ang Hilux nila madi ang nag-operate lang niya ang station drug enforcement team lang sang bahin sang police station to kag duwa ka mga law enforcement agencies pag naging joint nila Bambodan. Ti sige ang importante kung may aras ang validated na nga report bala kag nakita nga may aras ang pagbinaklanay tuod sang buto dakpon kay parang masampulan. Yes, amo gid gani Bambodan, no? So halong-halong na nani sila Bambodan, no? Kay subong nga kapulisan nga sige roving, no? Ang na-checkyan naman sa pagalibot man sa nga patrol Bambodan so do masako subong gani nga gabi Bambodan daw ang dalan sang Lacson do ka traffic you know do hindi lain niya sa nga nagliligad o kung nasa kinaandal na naton bala normal days lang gid Bambodan amo niya oras sa hindi gid siling nga amo ni ka traffic subong yan do kadamo sang tao sa sagwa, no? O kung diri makita naton sa may syudad sang Bacolod Bambodan. Kagaina do ka tawhay pa man sang temprano subong nga imbes nga nagabi na alas 9 na dito pa kay nagdamo sa lakyan kay daw nagdamo ang mga tao nga nagalinabay-labay. Correct. Biskan sa mga restaurants ni Bambodan, so kadamo gid, no? Sa akon diri nga pagsikara kaga pagpangligot man dinamo ni Bombo Marlon. Di daw medyo madamo-damo gid sila daw mayo subong ang pangwaon. Bombolyani. Do kanami lang man bala subong kay daw naga-cooperate man bala ang coronavirus. Kay kita mo kay election period, way panghalit si coronavirus kintagaan niya gid ligwa nga makagawa ang tanan kag kita mo kay nag-alert level 1 kundi way na dayon sang curfew. Tapos guro sa eleksyon kaya mo niya nga aton nga halong-halungan naman kay base kung magbalik naman bala ang alert level 3 status aw ano man hindi lang. Sige lang Oo. Kung siling pa sa kilala ko, fight baga. Fight sige. Bambodan, no? Amo na Bambodan subong ang aton ding observation sang patrol. So madamo pa gid Bambodan ang mga kauturan naton diri subong, no? Sa may syudad sang Bacolod makita naton kaga kabay pa buwas nga Bambodan, no? Aga pa sila para magabutar man para ma-exercise ang ila right of suffrage Bambodan. Sa Bambodan, amo ito ang balita nga gikan sa patrol ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Lianizil Minardo. Report gikan sa patrol. Nagdulon siya sa oras 1 minuto nakaligad sa tagna nga alas 9. Siling ni Tatski Sunugbuhan Tantiado. Siya, good evening Bambodan. Hulaton ko na lang mag 20 pesos per kilo sa bugas. Daog ila presidente Bambodan. Naluoy ko bala siling naluoy ko sining bala Tatski, no? Naluoy ko bala sa inang nagahulat nga mag 20 pesos ang kilo sa bugas. Okay nga
daw ka lang balasang nag-asa kita sa wala balayaw, no? Daw makita ko atong picture sa Facebook nga nagapungko siya sa isa ka pulungkuan nga nagahamboy pa sa bench blana na may salandigan. Nagahamboy. Kuan ining ginpaasa siya nga tabuon sa sang iya nga kagugma bla. Sus, sang ulihi ang picture niya kalabiran na lang. Kalabiran na lang nagapungko. Sa kuan pulungkuan, no? Sang sige kahulat kay nag-asa gid siya nga magbalik ang iya nga nubya mo. Igo katapusan kalabira na lang gid siya nga nagapungko iya sa pulungkuan mo. O buting ganun nga wala sang katapusan niya nga pagulat. Di ko magulat kita nga mag 20 pesos ang kilo sa bugas. Basi hindi lang ko magsugpo na, no? Banwa kay sa tutuod lang, no? Sa tutuod lang ma-equation kita sa insakto. Ang tanan nagasaka mo. Kay bisan magsaka ang balaklo, nagasaka man ang sweldo naton. Although nga medyo ang proportion sang sweldo kag sa mga balaklon, kung kaisa makasiling kita nga hindi proportion, no? Kay mas dasig ang pagsaka sa balaklon kaysa pagsaka sa sweldo. Kag may aragin man mga workers nga naganubo ang ilabaying capacity kay nubo gid man ang sweldo. Pero sa tong panahon nga tag 20 pesos ang kilo sang kuan, sang kilo sang bugas. Ang tanan to nga mga presyo sang tanan nga mga balaklon nubo man. Kay balo ka mo banwas ang tag 20 pesos ang kuan, ang kilo sang bugas sa tunga time. Kay balo ka mo kung tag pila pa lang ang bilis sang gasol lang 11 kilograms. Ang bilis ang gasol sadto sa tag 20 pesos ang kilo sang bugas, 150 pa lang mo ang gasol, no? Ti subong imaginable ang gasol ang isa ka tangke nga puno, ang bilis na 1,015. Sa mga sa mga kilid-kilid lang balaligyan, 1,015. Paano ko nahambal nga 1,015? Nambal ko nga 1,015 kaya nagbakal ko sa nagligan lang nga simana. Hindi niya siling fake news, hindi niya siling nga bati-bati lang nga maritisti kay ako ganya personal nga nagbakal sang kuan sang isa ka tangki sang gasol bumbukim 1,015 ang bili. Di paano na matabo nga mahimo na lang 20 pesos ang kilo sang bugas, ang iba niya nga balaklon hindi pa panubuon. Di imposible na matabo kay tanan-tanan gadungan na mo ti panubuon ta ang tanan. Panubuon taman ang presyo sang abono, panubuon taman ang ginabayad naton sa mga laborer nga nagatrabaho sa kahumayan. Kay sa tong tag 20 pesos ang kilo sang bugas, ang ginabayaran to sa labor bla sa talamnan, ang ginasweldo to sa mga laborer. Tagkuan pa lang to, tag 80 pesos ang kada adlaw. O, tag 80 pesos, di ko magsiling ka 80 pesos, di balik ta sa 80 pesos ang adlaw sa mga laborer para nga makaproduce ta sa mga barato nga bugas, barato nga humay. So, imposible na siya, no? nga magbalik sa 20 pesos ang kilo sang bugas. Do pariula na balayang do pariula na yang nagsiling ko ya makalakat ko sa tubig nga hindi ko malunod. Di mapati ka man hindi naglakat sa tubig. Sige, 6 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 9. Ginakulapos kita sang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuharana kag iban paahay. Ang iban nga mga nag-request nga way naton ma-play sa sunod na laning nga Domingo kay late nabi ang pagsugod naton subong sa sininga palatuntunan kay may gin-cater pa naton na madamo ang mga balita nationwide nga gidulong sa Bumunyo Center. No antes sita magtakop banwa, panumdum lang sa aton nga mga tagpalamati, no? Sa aton nga mga tagpalamati kay sa aton mga kauturan, gusto nato namon ipaybalo sa inyo nga ang Bombo Radio Philippines kag Star FM mag-cover blow by blow account sa sining eleksyon nga pati kayo nun buwas nga adlaw kag tubtub nga maproklamar kung sino ang nagdalaog sa national kag lokal